Heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan, amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed, of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus? Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnant o kon nagsupot nga tubig agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Makapila ka beses kung magpangapi sa isa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bakod may ara ini sa ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may bulan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin 4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands, bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni.
Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang sab-a nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga sab-a nga kinahanglan gid sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kung daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang sab-a nga luto. Ang kardaba, banana, naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalagip na ang magnesium, potassium kag magnesium-rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang sab-a nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang sab-a nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging. Makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaloon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw.
Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginahimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi bangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Luyag mo bala nga mabuligan ang imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum,
Kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw, dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Paradyo Bombo! Welcome sa palatuntunan Gitara sa Bumbo, pizza na kita sa Bumbo, pizza 3 sa bulan sang Hulyo, bao July na, 2022. Liwat kita mag-aagda sa inyo kay magapabati isang mga mataong nga mga lalantunon sang kapon kagkaron. Upod sa gyapon sa inyo anchorman, sa inyo alagad sa kanginan, ini si Bumbo Daniel Lecciones. Stop kita sa tagna nga alas 2 sa pag-relax kapag lingaw-lingaw sa inyo sa sininga palatuntunan. Kaya sa inyo mga request, pwede nyo lang ipadala diri sa aton nga comment section sa nga Facebook Live sa nga Bumbo Radio Bacolod. Sa liwat, kita ang magalingaw sa inyo sa sining mga inuras. Samtang nga nagapanyaga kamudra, samtang nga nagapiparar sa planyagahon, kag samtang
Ang iba nakatapos sa panyaga kay nagahilay-hilay. Kami ang lingaw sa inyo, no? Pagi sa pagpabati sa mga matahom nga mga lalantunon sang kahapon kag karon. Ang imbukada naton nga ipabati sa inyo nga ambanon, pang opening naton ang ambanon nga may tigulo La Paloma, no? La Paloma, no, permi ni gina-request ang La Paloma, pero unahan ta nga daan. Ipatukaron ta nga daan samtang wala pa nag-request diri. Okay? Sige, yari na ang ambanon banwa nga may tigulo La Paloma. Okay, pangimbukada to nga lalantunon nga gindulot naton sa inyo sa sining udto sa aton nga panglaga diri sa palatuntunan gitara sa bombo. Kag sa inyo dira nga may mga request kag gusto ya mag patuyo-tuyo or samtang nagahilay-hilay kamo dira. Arina, no? Kag kung basi may ara kamo nga i-shout out, basi may ara kamo sang gusto nga tamyawon. Hindi na maguya-uya kay Arya Mayo drio. Kaya wala labot yang mabasahan sa Facebook Live, mabatian sa Facebook Live, mabatian pagit sa inyo tagsa ka mga transistor radio sa mga wala sang internet o kung wala nagagamit sang
sang Facebook or YouTube channel, kag nagagamit lang sang radyo bla traditional nga ginagamit naton pagpamati sang radyo nga gagmay ni nga di battery subong di kuryente na sa mga kuman nga wala sang kuryente ti di battery ti mga kwan gid mabatian yung inyong ngalan nga ginatamyaw. Mayod to mo Daniel, gamonitor kami from Hisusa Heights, Estefania, Liog Tamyaw, Diana Villanueva, Julien Kagatuto Umi. Request lang kami Dandansoy. O ang request niya Dandansoy Bumbo Harold. Salamat and more power from Manjo Arnejo. Ari pagid. Hello Bumbodan, request anak. Salamat gid. Mike. Grabe ba? Michael pagid. Okay. Dali gid lang kay ang ang anak daw hindi na siguro ma-play naton diri kay gina may copyright na siya mo i-off na karon sa aton sa Facebook live ang aton nga pag pangalaga diri. Okay, this time mga kabayan, Dandansoy anay kita, no? Ang pinakadaan na gidyang ambanon ng Dandansoy, pero kanabi lang yapong pamatian. Kay nabi mag piyong-piyong samtang nagapamati sa ambanon nga Dandansoy. This time, no? Ipamati naton ang Dandansoy pinagi sa gitara. Okay, standby. Okay, ang bano ni Baytigulo Dandansoy. Do ka nasig lang galing, no? Tapos ang Dandansoy. Yung isa do makasiling ka nga daw. Do mabitin ka pa daw. Gusto mo pa mamati. Pero tapos na gali ang Dandansoy. Ang pinasay karon banwa sa paglantaw niyo sa Facebook Live. Kaya nga itong ginatukar, ginapapati sa inyo nga lalantunon. No, makakita nyo sa screen sa aton nga Facebook Live ang video. No? Gina-create naton. Gin-create sa nga Bumbo Radio para nga manami pag ang inyong paglantaw kag pagpamati diri sa palatuntunan gitara sa bumbo. I-try nyo nga lantawabla sa Facebook Live. Kaya may mga video na ang aton nga mga music nga ginapabati sa inyo. Kag ang ini nga video mga kwanini mga scenery gikan sa mga nagkalinlaing nga lugar diri sa probinsya sa Negros Occidental. No, may mga makita mo dala nga mga lugar sang basta nagkalinlain nga mga lugar diri sa aton nga probinsya. Sa mali nga pamagi at least na madugangan pag naton ang paglingaw sa inyo nga malingaw man kamo sa paglantaw sa mga nagkalinlain nga mga matahom nga mga lugar diri sa probinsya sang Negros Occidental. 20 minutos mga kabiyanan ang nakaligad sa tagnang alas 2.
siling ni mayo nga hapon man sakay Jobert Amargo, no, nagapamati man sumong si Jobert Amargo, no, maayo lang nga pagpamati dira. Sa aton nga pagbalik mga kabayanan, ipabati naton sa inyo ang lalantunon nga may tigulo Faithful Love, pagkaligid gilamang sa nga pila ka mga importante nga mga panumdom. Standby. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan, amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed, of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa ka balatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw, humalin sa kaagahon, tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium.
Sa karon nga uso naman ang dinggi kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon ukon pangulaon ang tanan nga mga suludlan ukon bisan ano lang dira nga may stagnant ukon nagsupot nga tubig agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Makapila ka beses kung magpangapi sa isa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bakod may ara ini sa ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buwan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may Sa ato na pagpangalaga diri sa palatuntunan gitara sa Bombo 35 minutos sa nakaligad sa tag na alas 12. This time makibanan antes kita magtamyaw dugang sa pagpanamyaw naton sa aton nga mga maukod nga tagpalamati. Yari anay ang dugang paginaton nga lalantunon nga igadulong sa inyo ang ambanon nga may tigulo Faithful Love. Okay. Sige Abi.
Okay. Faithful Love. Nagdulang siya sa oras 38 minutos sa kaligid sa tagna nga alas 12. Sa tanaw nato nabi ang aton nga mga mga viewers sa siniya nga mga inoras. May ara sang kwan, may ara ka na gitara nga There's a Fire, request ni Vifera Makilan, no? Ang request niya, There's a Fire in Your Life. Tanabi kung There's a Fire in Your Life. Nabago lang kung bati ang title sinang kakanta. Okay? Bumbudan, good noon. Monitor lang FB Live. Greet Pari Ray sa La Chica Arsim Kabatak from Ariel Kabatak of La Carluta City. Bumbudan na request lang ko Kampo ni Ladyo. Away galing instrumental sang Kampo ni Ladyo. Karoon na sa gabi siguro sa Bumbuharana, no? Ang Kampo ni Ladyo. Okay. Ari pagit maayong utulan sa kay Anisita Gamboa. Siya, I'm very proud of Charis Glory and Rolando Danyoso. Charis Glory and Rolando Danyoso who are listening to the guitar and bumbo. Thanks to Bumbo Dan from Anisita Gamboa. Okay. Nagpamati ko no si Charis Glory and si Rolando Danyoso. Okay. May nga po bumudan, patamyo lang na sa taga-barangay Tabo River, nag-paddle si Jolly Makitid from Jolly Makitid. Si Jolly Makitid gila nag-request. At may lang nga pagkuana, may lang nga pagpamati sa mga listeners natin dira sa barangay Tabo. Ang Tabo sa din ganini, Tabo Ilog, no? Barangay Tabo Ilog. Sige. Si Art Sari, ara naman siya, no? May lang nga pagpamati. Ano ni ang imo nga butsing ganon Art Sari man? Sige, basta may untulan da, no? This time mga kabanan, ang iban pa nga ma-request, dahil lang may ara patong ginasang request mo. Duka kusang aton nga mga ang aton nga internet mo tikinay, no? Ginapindot ko subong buwas ba yan pamisok. Nano tamo sa aton internet connection nga pinduton ko subong buwas pa siya makwa mamisok ko. 41 minutos banwa nakaligad sa tag ng alauna. Sige na lang karon lang dugay-dugay, no? Nato masahon ang iban nga ma-request kay ginapindot ko subong buwas pa mga mamisok. Yari anay ang dugang pangapag dulong naton sa inyo sa matawom nga ambanon nga mga musika. Ang ambanon nga may tigulo, You Are Always on My Mind, no? Ara ka pirmi ko sa Ilonggo paano i-translate abi ang You Are Always on My Mind. Sige ari lang diri. Sige abi pa bagsikanay ko mo sa translation sang You Are Always on My Mind. Sige be. Yari na ang ambanon nga may tigulo, You Are Always on My Mind.
Okay, you are always on my mind. Halad na to sa kay Gobernador Eugenio Bong Lacson. Naga-monitor siya subong. Laban-laban ni si Gob Lacson, nagabiyahe ni siya subong. It's either pabalik na ni siguro no, halin sa San Carlos, pabalik ni sa Bacolod. May nga pagpamati Gob, no? Dahil isa pala tuntunan, gitara sa bumbo. Ginakuan ko lang si Gob, kaya daw ginatuyo. Parang hindi sa pagtuyon, samtang nagabiyahe halin to San Carlos. Sige. Why ka Gob sang request Gob? Isin lang niya kay i-play ta. Basta hindi lang copyrighted ng mga music, why gid problema. Pero okay na to. You are always on my mind. May naghambal nga dati nga, you are always on my mind mo. 46 minutos ang nakaligad sa tag ng alas 12. Padayon ko mga nagapamati diri sa kay nagalantaw sa Facebook Live sa palatuntunan gitara sa bumbo. Pinasahi na subong kay ang aton nga music nga gina-play, may upod na nga video. Daw kag makita ninyo ang mga naglain-lain nga lugar diri sa probinsya sa Negros Occidental. Di sa mga kabanwanan da kasyudaran sa probinsya para ma-promote yo ang turismo. Pwede nyo gadya ipadala ding mga or may mga video kamo dira nga i-intra naton sa music samtang naga-play kita diri. Kundi daw ma-promote man ang turismo sa kabilugan nga probinsya sa nga Negros Occidental. Okay, sige. Diin pagitong iban nga mga ang iba naton nga mga talamyawon, no? Hindi na kamo maghuya-huya sa aton nga mga tagpalamati. No? Kaya padala lang kamo sa inyo nga mga mensahe diri pag isa comment sa section sa Facebook Live sa Bumbo Radio Bacolod, do kay ako na bahala magtamyaw sa inyo dira kay mag-play sa inyo nga mga matahom nga mga gina-request nga mga ambahanon, no? Diri sa palatuntunan gitara sa bumbo. This time mga kabyanan, ang ambahanon nga dugay-dugay na gidni do pirmila ni ganina batian naton sa aton nga mga katigulangan ang lumalabay bala nga daw aso, no? Pagita na bisang nagalabay nga daw aso. Basta hindi lang yung aso sang tambutso. Lumalabay nga daw aso. Aso pa lamang. Kay nga ang ginahambal ng lumalabay nga daw aso. Kay daw ang mga matamis ahay nagapaitman ahay mo. Ang mga matamis nagapaitman. No? Di ginasugpunan sang ahay. Sa kanta nga lumalabay nga daw aso. Si Gabi Bumbo Harold, patigayon na ang lumalabay nga daw aso.
tuya banwa ang ambanon nga lumalabay nga daw aso. Busilingon nga ang aton nga kabuhi diri sa kalibutan daw lumalabay lang nga daw aso. Kung kisa malipay ka, kung kisa may mga subo nga man, kung kisa busog, kung kisa gutuman, kung kisa may kalanon, kung kisa wala. Kung kisa may unod ang bulsa, kung kisa wala man. Galing may ara nga kalabanan way unod ang bulsa kaysa may unod. Laban wala unod ang bulsa. Pero lumalabay lang na siya. Okay, hindi pwede nga hindi maundan ang bulsa, maundan gid ang bulsa. Basta magpaninguha lang, magbakas. Bagay isang problema kay hindi gid magutman, no? Pero ati mo na ang mga matamis nagapait man, no? Ang mga matamis ahay, nagapait man ahay. No? Sige, ang tanan umalagi lamang. 9 minutos banwa ang nabilin. Kag magadangat kita sa tag ng alauna, di sa tunong pagpangalagad sa palatuntunan, gitara sa bumbo, kadasig lang gid kayo sang, kadasig lang gid sang aton nga ang mga inuras bla, pila pa lang ganin aton kapila pa lang kita kapatukar subong manog alauna na. So sa mga wala pa nakapanamyaw dira, hingagaw na kamo kay basi dugay-dugay tapos ng aton nga platuntunan. Nagapamati kami diri subong sa imo programa sa Bumbo Gitara. Greet ko lang da si Boy Paluma sa Element Road, Hermelinda Homes, kag si La Paluma Garganza sa Panaad, kag mga Team Bambo Vermi. Greet ko lang da si Edwin Napugot, kag si Franklin Rodriguez, kag si Iron Hirotse, kag subong man si Rigmar Abrasia, kag si Marlon Tagi taga Sagay, kag si Guapa Jaira Baluyo sa Raimundo Avenue, Hermelinda Homes. Request ko Santa Ana. Ano ganing Santa Ana ni gani na? Basi Santana? Ano? Santa Ana, may arag ideya Santa Ana nga tukar? Or Santana? Sige, tanong nato nabi karon. Ang iban pa nga mga request kadto nato nabi dugay-dugay. Aton nga si Bawon ang arena no, sa pila ka sa aton nga Facebook Live. Okay? Tanaw naton ang pila pa ka mga greetings no, sa aton nga mga kauturan, no? Sa aton nga mga maukod nga taga Palamati arena aton abi isa-isahon kag lantawon ang okay. Oy, do nadula ang aton to nga kwan, do nadula. Sige, karon lang dugay-dugay. This time mga kabanan, ari anay dugangan pa naton ang pagdulog sa inyo sang mga matahom nga lalantunon ang ambanon nga may tigulo love story. No, muning gina-request per ni Doc Paul Unyal, no, love story. Okay, sige abi. May love story kada bumbuaral dati sampat gid. Ari abi pabati naton ang ambanon nga may tigulo love story.
Okay, love story. Nagdulong si oras, 2 minutos sige lamang inabilin kamagadangan kita sa tagna nga launa. May nga pon puputan, kumusta long time no see? Nidlawgi ko si mo mag-request. Ginatamyo ko si Maninay Dandan Flores nga pinbay nagapamati si mo palatuntunan kag si Tita Eli Ana Bailon nga nagapuyo sa barangay Atipuluan kag bumpudan request ko gali Unchained Melody. Salamat kid, God bless from Nimiver Alcasarin. Ang kun igitarahon talang ang Unchained Melody i-stop tayan sa Facebook. Wala man disakon mo. Ipagitara ko lang sa kay Harold. Ari pa ginong request ni Peter June PJ Samson Lorena. Pwede ko ma-request bumbudan. Ipalista ta ng Lorena. Dedicated sa kusatanan nga taga San Enrique, more power. Bumudan, pwede ka request liwat Rosas Pandan. Kaya na ito ka nag-Faithful Love. Ang request ni Anisita Gambuwa, ang Rosas Pandan. Rosas Pandan do may araw na si kuan mo, si Bumbo Harold mo. Kag si Gloria Martizano, nagapamati man subong kag naga Facebook Live. May nga pun bumudan watching from Canlaon City. Ang YouTube channel sige, ang YouTube channel okay na nga ato yung YouTube channel. Sige, kung hindi ka mo kasulod sa Facebook Live sa YouTube channel, sikon ko karon do ginaga YouTube channel, no, kay may mga ibang tong nagsululod man sa YouTube channel kag may mga greetings ko kag request. Si Raymar Magdalera bumbudan liog tamyaw sang mayong hapon sa batch 82 sang Bacolod City National High School. Okay. Sige. Ano ganito? Unchained Melody. May ara ka na. Okay, sige, Abing. I-try ta. Okay, ayos gid, approve. Siling sangya kilala ko siya, approve without thinking. Okay, 2 minutos ang nakaligad sa tag ng alauna. Regali sa aton YouTube channel, may pila ka mga greetings diri. Good afternoon bubudan, request lang ko Alibangbang. Uhoy Alibangbang guro ni, no? Basi may uhoy Alibangbang ka na. From Julie Suyo 123. Okay. Aripagid, maayong hapon bumudan, watching from Canlaon City. GMR Martizano. Bumbudan request ko Tuburan. Salamat palihog tamyaw, Papa Mario Martizano. Salamat gid. Okay, Tuburan.
damo na sasang kwan, damo na sang request. Pali lang ko na Bumbo Harold no, sa mga request naton para mapasunod. Ari pagid, shout out kami diri sa Palawan sa Ginlugan Quezon. Sa J-Boy Villegas kag Malvas family. Madamog yung salamat from J. Naviza. Patamyaw mandayon sa kay Ate Jaira Villegas, Kuya King kag baby Duki. Okay. Sige. Ano to ganing sunod naton to? Uy, alibangbang. Okay. May Lorina patagali no, antes ang uhoy alibangbang kag tuburan. Ari anay ang ambanon nga may tigulo Lorena. Okay, Lorena. Ari anay ang aton nga mga talamyawon nga gawon ko ni, no? Balik kita sa Facebook Live, kag ginagitamiyo nato dito to sa YouTube channel. Subong balikan nato ng Facebook Live. LC Tupaz. Good PM Bumbudan, request ko Greenfield. No, Greenfield naman iya request. Okay, sige, dugay-dugay ang Greenfield.
Good PM sir, shout out lang sa family Yasa sa Talisay, Ilog, Negros Occidental from Erna Gatilago Yasa. Aripagid. Good PM Bumbo tan ari ko subong sa Manila hasta diri sigabong gyapon ang gitara sa bumbo pon kundi ang mga Tagalog ko maghambal pero ang tuno Ilonggo balanon gid ti sige lang bala lang magilunggo na sila kay hindi sila ko maintindihan kundi mambal sa Tagalog may lang nga pag pamati si ilan ni Sir Carlos Hawod kag mga ati si Sir Carlos Hawod kun music ang pagambalan na bugin sa pinakahawod gid si Sir Carlos Hawod may lang nga pagpamati na sira kay mga amigo ko nagapamati gid subong from Uloy ni Pangi. Okay, from Pari Uloy ni Pangi. Mayang hapon Bumbo Radio, shoutout lang ko sa Galieron family. Pa-request po sa kantang nga girl, you're every woman in the world. Girl. Okay may ara ka na sang request ini ni Hana Sanchez. You're every woman in the world. Ako naguro ano gani nga title naman ini namong title mo. Daw yan sa air supply ne. Hindi ya sa air supply. Every woman in the world to me. You're my fantasy. Daw na di ba? Ano gani title sinaman? Sige lang i-text you abidri ko ng title sina nalipat ko o basi may ara mang gitara sina tanong talang Hana Sanchez daw ko may gitara sang every woman you're every woman in the world basta daw mo na. Good afternoon Bumbudan, request please La Paloma, thank you and watching live with you Juby Sargi Amodente. Oy na-play ko na gina ang La Paloma. Na-play ko na gina. Bumbudan, good day sa tanan nga listeners ang Bumbu Radio watching here in Silicon Valley, California. Wilson Gilito. Sa Silicon Valley, California. Inadaya sigurado ga-English gid mga tao daw. Wilson Gilito. May lang ang pagpamati dira. Bumbudan, good PM, binatamyo ko gali si Maninay Angelina Mission sa Purok Pagidait, Barangay Busay, kag sa akon nga pinakapalangga nga magulang nga si Manang Eli Ana Bailon. Nga pirmi ka pamati kag sa Alcasarin family dira sa may Barangay Ilihan, ilabi na gid kay Tuto Julius Alcasarin. Nga pirmi na kapamati Bumbu Gitara kag request ko gali Endless Love. Mga bagsik request nila subong ha. Tanawon tanikon hindi tabagi ko sa Facebook ha. Basta kung magitara ka Harold, butang mo lang sala. Kaya kung may sala galing nga nuta, hindi pag i-kuhan sang Facebook, hindi pag i-cut. Kinalan butangan sang sala ang nuta. May duwa daw 3 kam nuta nga sala naglibag gamay. Kung maglibag gamay, way gina stop, no? Wala gina-mute sa nga Facebook live. Basta may bubutan mo lang libag. May mangilig kung isa kong libago, no? Din pagid. Good afternoon, Bumbudan. Pwede ka request tuburan. Ti tuburan ang idmandason ang i-play namon di nga music. Ang nag-request pagid sining sang tuburan si Henry Sonquaco Palma Jr. Okay, this time mga kabayanan, ang ambahanon nga may tigulo tuburan.
Okay, tuburan. Nagdulon siya sa oras 16 minutos na kaligad sa tagna nga una sa apon. Ang uhoy alibangbang, dalong may uhoy do may uhoy kada sa uhoy alibangbang, no? Pagitaan ta lang kana sa uhoy alibangbang. May request pag diri wala labot sang uhoy alibangbang, Greenfield. No, kaga tuburan. Tuburan bago lang tapos tuburan. Endless Love. Okay, 16 minutos ang nakaligad sa tagna nga launa. Daligid lang, good PM sir. Shout out sa MV Pegasus Ace bound to New Westminster, Canada from Sunny Diaz. Makuan lang, halong lang sa pagpanglugayawon sa kadagatan, no? MV Pegasus Ace, no? MV Pegasus Ace. Nagpanamyaw sa Sunny Diaz. Lang Joby Sargi Amodente. Siya, how about Boulevard? Is that okay? Sige lang, tanong-tanong ito ganing request ni Kuan Kagina ni Joby. Okay. Atong na play na nga Kuan nga La Paloma. Sige lang, tanong lang karon ang iban nga mga request naman Boulevard. Boulevard. Okay, sige tanawon Boulevard kung may ara karon. Magabalik kita banwa pagkaligad gilamang sa pila ka mga importante nga mga panumdum. Standby. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan, amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed, of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano
ang dengue hemorrhagic fever. Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnant o kon nagsupot nga tubig agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Makapila ka beses kung magpangapi sa isa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bakod may ara ini sa ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may bulan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan gid sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering
blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang sab-a nga saging nagalubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang sab-a nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging. Makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod ginastimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Mga kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaluon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Benan sa ato na pangalaga diri sa palatuntunan gitara sa bumbo 27 minutos ang nakaligad sa tag ng launa. Kag this time ipabati na naton sa inyo ang dugang pa nga mga gina-request nga mga lalantunon, no? Ano ganito Bumbo Harold ang yalas no, lipatan ko. Good afternoon Bumbudan, ginatamyo ko na sa Sindapula, Silay City ang akon amay nga si Rufino Haliki. Ang panamyo halin sa bata nga si Boyet Haliki sang Sumag, Bacolod City. Okay. Sige. Ang uhoy alibangbang lito, wala ka dahil isang uhoy alibangbang, no? Uhoy alibangbang, may ari ko di uhoy alibangbang. Andi sa ako nagugpa, bumbuarol ang alibangbang, ho? Uhoy alibangbang. Sige, abi, itry na natin ang uhoy alibangbang. Music maestro. Okay.
Alibangbang. 30 minutos na banwa nakaligad sa tagna nga launa diri sa itong pagpangalagad sa palatuntunan gitara sa bombo. Kag sa dugang paginaton nga mga talamyawon, okay, balikan naton karon dugay-dugay ang aton nga YouTube channel. No? Sa wala makasulod sa Facebook Live, ang aton nga YouTube channel, okay na kaysa nagligad abi nga mga Domingo, wala kita sa YouTube channel, pero subong ara na. Wala na sa nga problema. Pwede na kamo makapadala man sa inyong mensahe diri sa YouTube channel. Okay, may ara ka dira ang kwan glito, every woman in the world glito mo gina. Yaka air supply. Ang Rosas Pandan na-play na naton, no, ginang Rosas Pandan, no. Okay. Ang Greenfield, daway pa ni naton ma-play. Paliw ko dabi Bumbo Kim, ba si Kim na mangili subongo. Kim Bumbo, si Bumbo Kim. do gasala ko kay Bumbo Kim, kay Bumbo Stephen, eh. Okay. Kim, okay ka lang na, Kim? Okay. Pagitay ko na bisan kuan sa nga Greenfield dabi kay ipabati naton sa aton nga mga maukod kag suki sa kanginan ang ambanon nga may tigulo Greenfield kay amo ni ang isa man sa mga request kag ina. No, kag isunod man nato dayon ang kung may ara ka na gitara sa Endless Love kag Boulevard. Okay, sige. Samtang wala pa ang kwan, samtang okay, ginapangita. Okay na ang ano to gani Greenfield. Sige abi, pamatian tang Greenfield. Do hindi gali siya kuan abi gitara lang aton karon lang na sa harana kuan. Sige. Kuya bisang hindi ano pagsabay kanta ang Greenfield. Ari na lang anayo no, samtang wala pang Greenfield. Okay na siya. Gabi. Okay, amo na tong Greenfield. Lain to nga Greenfield Bumbo Kim, no, ang ato na play pero silang okay lang. Greenfield na gyapon, no. This time mga kabanan ang ambanon nga may tigulo sa libis ng nayon. Kung gisa ka nami man magbalik kita sa libis ng nayon, no. Kung ang hanap mo ay ligaya sa buhay, sa libis ng nayon kuno dira ka ma-star. Buti ka nun sa liblib lang lugar sa may medyo amo nang butsi ka doon sa libis ng nayon sa mga kaumhan. No, kadamo sa mga kultura natong subong ara na sa syudad pero gusto gid nga mag-attender niya sa uma. Kay naganami pamatyagan mo kung nara ka sa uma mo. May libis ng nayon tada, no, Bumbukim. Palig ko abisang sa libis ng nayon. Kahit nagabing madilim sa libis ng nayon. Sige.
Ari na ang ambanon nga may tigulo libis ng nayon. Kanami isang libis na nayon, kita nyo banwa sa video sa aton nga Facebook live, amo tong libis ng nayon, pero kay ang mga libis ng nayon sumong gina-develop na may mga natural na nga mga swimming pool, na mga suba nilang mga perti ka mga tinaw, sus ginimuan sa swimming pool buka taho mo, no? Tiyan mo na ang sa libis ng nayon sang una mag-start ka to, medyo madulom-dulom gin man kay may kuryente. Pero ang libis ng nayon subong, may mga kuryente na, kaya may mga may mga wifi na gani mo. Pero kung gusto mo gidya nga mag-experiencehan ang pagpangabuhi sa sa libis ng nayon, nga inabalang daw mabalik kag sang una, nga wala pa sa mga gadget, ikuan mo gid itistigan mo gid abi mga duwa ka adlaw abi nga wala kasi may ginakaptan nga cellphone. Wala gid, no? Ikuan mo gid ang imo ko galingon balang ara ka sa libis na nayon. Nabi bro, do makaangkon ka sang peace of mind. Sa libis ng nayon. 40 minutos ang nakaligad sa tagna nga launa.
ang Greenfield to ginanga nato ni Kim no, dito amo siya nga Greenfield abi tistingan tabi sa isa ni ka version sang Greenfield Bumbo Kim. Okay, tiyan mo na to ang Greenfield, Kim, no? Sige. Ayos man. Ayos gid good noon, Bumbudan, Leo Great Kanday, Marlo, Paning, Ati, kag Mary Ann, Teresa, Maylin, Princess Kirby, kag Antinora, kag request ko kapaligiran. Kapaligiran. Sige, ilista ko din kapaligiran. Basta gitarahon lang, may problema. No. Kag ang naga-request si Arturo Sari. 44 minutos sa kiligad sa taglang alauna. Din pagid, ari pagid sa piyak diri sa aton nga Facebook live. Si Michael Enrique sinya, good afternoon from Hamtik, Antique. Okay, halin to sa Hamtik, Antique. Ang nagapanamyaw. Bumbo Kim, basi masunod mo na dira ang Endless Love nga instrumental yapon. Kado ka tahong pamatian sa mga amoni nga mga sunata, no? Endless Love. Kung may ara ka na sa Endless Love, mayugid. Ari pagid, alin sa kay Melody Taguan. Mayong nga pagpamati lang sa kay Melody Taguan. Mayong hapon. Mayong hapon sa tanan nga nagapamati kag sumuman sa family Pilinggon kag Taguan family kag Karyaga, mayong hapon sa tanan. Okay, sige. Kag sumuman
may ari pagidigali request nga you mean everything to me. Okay. Karon dugay-dugay no. Din pagito. Okay, si nakuan ko na nag-greet ko na ning ibandre. Okay, sige, so wala pa magkapanamyaw. Ipadala nyo lang yung mga greetings sa Facebook Live. Kaya subuman sa YouTube channel. No? Kaya basahon natin ilang inyong mga panamyaw. Kaya inyong mga request. Tingnan natin nga ma-play. Bumbodan request lang ko liwat lawiswis kawayan. I-try lang natin na Gmar Martizano. Kung may lawiswis kawayan. No? Kaya i-play natin ina siya. Bumbukim okay na. Ang aton nga Endless Love. Kung okay na, sige. Ari na ang gin-request nga Endless Love. Okay, salamat gid Bumbukim sa Endless Love nga music. Pero Chinese siya nga kan nga Endless Love, pero Chinese na siya nga music, no? Pero ang sa ayang nga kwan English nga title is Endless Love gid man, no? Okay, 10 minutos ang nabilin. Kaya magadangan kita sa tag ng alas 2 diri sa aton nga pagpangalagad sa platuntunan gitara sa Bumbo.
Din pagid ang iba naton nga mga talamyawon, no? Dugay-dugay ato din pang balikan ang aton nga mga taga Palamati, no? Ang ilang nga mga greetings, ang ilang nga mga request. May boulevard pa kita, no? Sige, may mga ganyan, no? Ang lenya nga English love, no? Sige, this time, i-try nato na bilawan sa kay Bumbukim ang English love nga English love. 9 minutos na nabilin nga mga dagat itastag na nga alas 2. May lang pagpamati na sa kay Father Rimbert Rivera kag sa iban pagid nga mga kapdanan niya nga mga kaparian dira sa southern part sa nga Negros Occidental. May lang pagpamati. Subuman sa kay Sister Fe de Jesus. No? May lang pagpamati dira kay Sister Fe. Kag sa pilapigin naton ka mga maukod nga taga Palamati diri sa palibot sa nga syudad sa nga Bacolod. May lang nga pagpamati. Okay. Sige, ang iba nga mga request ginatry ginaton nga ma-play, no? Although nga may mga aragid mga music nga copyrighted nga hindi magpasugot ang Facebook live nga i-play naton diri. Pero okay na Bumbukim ang English Love. Kuno lang alang sige lang okay lang amo na lang to, no? Kuno lang itsang kuno lang alang. Ari anay na lang ang aton nga i-play, no? Para sa aton nga mga tagpalamati ang ambahanon nga sa ugoy ng duyan Bumbukim. I am sure may aranasang sa ugoy ng duyan, no? Ang ambahanon nga ginagamit ini sa pagpatulog sa mga lapsag kaangay sandandansoy ang ining ambanon nga sa ugoy ng duyan. Okay, sige abi, pamatian ta.
Okay, sa ugoy ng duyan. Samtang na. Oh, may ara pagaling. Ayos, sa ugoy ng duyan. Samtang ginalantaw ko di mga kabyanan ang video sa YouTube channel sa YouTube channel kag Facebook Live sa Bumbo Radio Bacolod do gusto ko magsakay sa duyan. May duyan sa tun nga naga duyan no. Karami siguro sakay sa duyan no samtang amo tong lugar bla. Nakita nyo sa Facebook Live no ang itsura sang lugar bawo sa pagkabugdaw siguro no samtang naga dupoy-dupoy ang hangin ga hindi mo guro mapunggan ang imong katuyo mapiyungan kagid pro 4 minutos banwa na bilin kag magadangat kita sa tag ng alas 2 te okay na may alang-alang yapo no ang Boulevard na basi may arata na ning gitara kuno ay isang Boulevard Endless Love sige abi Endless Love. Amo na siya.
Okay, mga kabiyanan, amo itong aton nga pang katapusan nga gindulot sa inyo nga lalantunon sa siling palatuntunan gitara sa bumbo. Kay ginakulapos kita sa oras diri sa ato na pagpakalagad. Updanay kita karon dugay-dugay sa palatuntunan Bumbo Reports Sunday edition. Upod sa inyo anchorman, ini si Bumbo Daniel Lecciones para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta radyo, Bumbo! Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sa Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan, amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed, of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa ka balatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, syaka, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium.
Sa karon nga uso naman ang dinggi kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnant o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bakod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may bulan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands, bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang cortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Masami naton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto. Ang Cardava banana naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy
healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaloon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Luyag mo bala mga kabombo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginahimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini.
Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourishment sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Luyag mo bala nga mabuligan ang imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw, dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga naging paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw!
ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid, makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kung sunog nga pagkaon. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaangay sang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content. Kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ng mga skin issue tugas sang balhas kag bacteria. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content. Kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw.
Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaloon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands, bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni.
Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang sab-a nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga sab-a nga kinahanglan gid sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang sab-a nga luto. Ang kardaba, banana, naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang sab-a nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang sab-a nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging. Makapa-kickstart ini sang aton nga immune system kag makaamlig sang aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Makapila ka beses kung magpangapi sa isa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bakod may ara ini sa hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may bulan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatsyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga naging paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o konsunog nga pagkaon. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content. Kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol,
coffee kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agud mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories nga gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Kabumbo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaloon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalulod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum!
Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands, bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto. Ang Cardava banana naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sang aton nga immune system kag makaamlig sang aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Makapila ka beses kung magpangapi sa isa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sa ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatsyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide. 4 minutos na ang nakaligad sa oras nga alas 2 sa hapon. Welcome na mga kabiyanan sa pagpangalagad sang Duralex Edtex. The law may be harsh but it is the law. So maayong hapon gid ha sa aton iya nga mga kabombo sa liwat subong. Adlaw kita iya mga kabiyanan sang Domingo. Pet sa 3 kita sa bulan sang Hulyo. Tuig 2022 kag sa gihapon ako ang inyo alagad Bombo and Sindol Sorilia. So sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo, of course upod ninyo sa subong iya nga hapon sa liwat Bombo and Sindol Sorilia, no? Sa subong iya nga hapon mangin kaupod naton iya mga kabinan, no? Ang aton iya nga abogado sa kahanginan si Attorney Marvin Taniada. Mga palamang
tanon legal, kamo dira problema legal nga somehow madugay na nga nagatublag sa inyo ha. Feel free nga ipalabot ina sa aton. Pwede gi kamo maka-comment sa comment section naton subong while live chat, no? While ongoing ang aton iya nga para tuntunan sa Bombo Radyo Bacolod, no? Sa aton nga Facebook live kita. Of course, magluwas na sa 630 kHz sa inyo sinatag sa mga radio dial, or kaupod nyo man kami sa YouTube, no? Kay we have a YouTube channel sang Bombo Radyo Bacolod. Okay? Sige, so subong yang hapon i-welcome ta na ang aton nga abogado sa kahanginan, si Attorney Marvin Taniada. Attorney, maayong hapon. May hapon man sa imo bumbuan kag sa tagpalamati sang imo nga platuntunan Doralex Sedlex sang Radyo Bombo kag sa iba naton nga mga tagpalamati sa nagkalain-lain nga nasyon kag lugar sa Pilipinas kag sa sagwa. Ang inyong abogado sa kahanginan, Attorney Marvin Taniada, anda na mag-alagad sa inyo bumbuan. Okay, sige, no? So sa aton iyang mga kauturan kag sa aton iyang mga kabombo subong iyang hapon, Attorney Taniada, no? Sa tunga sining tamaan bilgid balaya attorney ka pagsaka sang presyo sang gatong. Actually may nagkadto diriya sa aton sa studio, no, sang Bombo Radyo kay naga-drive ni sila, nagamaneho balas la attorney sang di pampasahero nga salakyan ining ano bala ining PUJs bala, and ina nga sa PUJs nga na attorney gulpi lang sa subong, no, ginpahalin sila kay mando ibaligya na ang lines nga ina attorney, no, kay damo na mo. So nagareklamo sila diriya sa aton attorney sa Bombo kung allowed lang bala ina siya nga gulpi ka lang niya pahalinon, Attorney Taniada. Ang tag-iya sa negosyo maiiyagid siya nga kinamatarong sa pagbaligya sang iya nga kung ano ang interest niya sa isa ka negosyo bumbuan. Pero ang lahi nagamando nga ang imo nga empleyado imo man dapat hatagan sa sang nagakaigo nga benepisyo suno sa mando sang lahi bumbuan. Oo. So kung ginhimo mo na siya attorney nga driver for how many years, ano na siya, may separation pay gid na iya, Attorney Taniada? Yes, bumbuan depende, no? Kung ano ang rason. Say for example, baligya mong interest mo sa isa ka negosyo tungod kay nakapamerdihan ikaw. Oo. Ang imong mga empleyado pagatagan sila sang 15 dias nga sweldo sa kada tuig nila nga serbisyo bumbuan. So pero kung baligya mo ang among nga negosyo tungod kay gusto mo nga magdako pagid ang imo iya nga ginansya, depende na sa imo katuyuan. Kag kung nag-aligar ikaw nga ibaligya mo tungod kay pamerdihan ikaw, ipakita mo sa Department of Labor nga nagapamerdihan ka paagi sa imo nga financial statements bumbuan. Kay pareho na subong nga daan attorney duga pang hakoroy gid hindi lang mga drivers kundi pating tag-iyasang ano no kay isang mga salakyan kay nga ate kukis ay hindi makalabuot sa boundary bla ang ginarimet man sila kay pamirdihan man ang mga drivers. So if you opted nga baligya mo na siya kay nagapamirdihan ka, allowed gid ina siya, pero dapat hatagan mo attorney in short sang just compensation man ang driver nga maapektuhan. That's correct, Bombuan. Nga kinanglan sa siling ko nakaina ang lahi nagamando nga 15 dias nga equivalent ka sweldo sa kada tuig nga serbisyo. Say for example, kung naka-serbisyo ikaw 2 ka tuig, so bali 1 ka bulan. Kay kada tuig balik 15 dias ang imo nga severance pay nga ginatawag bumbuan. Yes. Pero attorney, ang ining mga empleyado, di ini sila pwede kareklamo, attorney? Kung gusto nila magreklamo. Yes, dole. O kung sa NLRC, no? Ang siling naton kung ang employment naga-exister pa, dindera sa dole.
Pero kung na-terminate na sila sa ilang trabaho, makadto sila sa NLRC buwan. Oo. Ang isa pagidra, attorney, mangin sa SSS, wala sinagi na hulugan, bla attorney, wala remetasyon, wala remet ang employer? Otro kaso naman na. Makadto naman sila sa SSS, kagareklamo nila nga kung pila katuig sila nga naging driver, nga naging empleyado sa sinaiya nga employer or operator nga wala sila again parehistro sa SSS sa umuguan. Kaya ang SSS yung masyado ka-stricto insofar as pagparehistro nimo sang imo nga empleyado sa ilang ahensya bumbuan. Oo. So which means, attorney, kung ikaw employer, subong apisal nga pamiyerdihan ka, hindi lang niya basta-basta madeklarar ka lang pahalinon mong imo ni nga mga empleyado nga ini, attorney? Yes, i-notify nimo ang imo mga empleyado kag ang Department of Labor ipakita nimo nga ang imo nga negosyo nagapamerdihan kag willing ikaw maghatag sang equivalent sa 15 days of every year of service nga ilang again servisyohan sa imo mga driver bubuan. Okay. At least klaro, attorney, no? Kag sining mga apektado nga mga empleyado kung ano ila himuon, pwede gid sila kakadto sa NLRC para mag-file sang complaint. Kag kung may problem man sa SSS, separate pagid nga complaint ang ila nga i-file sa Social Security System, attorney Tanyada. Correct. Kaya ang Department of Labor wala na pakialam niya sa SSS nga mga problema. Dapat makadto gina sila mismo sa SSS kag dito sila magpasaka sing ila nga problema or panumbungon batok sa ilang employer buwan. Okay. Attorney Tanyada, ari pagid isa ka reklamo no ginpalabot sa inbox sang naton dris Bombo Radyo Bacolod. Attorney, maayong hapon sa inyo ni Bomboan. Gusto ko magpangayo kuntani sang imo nga legal advice kung ano ang pwede namon himuon nga mga eredero kay man ang wala pa sang title isa-isa kay wala pa na subdivide ang propiedad nga ginbilin sang amon ginikanan. Ano ang pwede namon nga himuon diri, Attorney Tanyada? Kung nagaintindihan man lang sila tanan, wala siyang may binagig-bangig, sila nagkaintindihan nga magano sila nga ipartidahon nila, makatulong sila sa abogado kag ilan na nga ipaabot ang ilang problema sa abogado kay buligan sila kung paano nila ina nga dividiron. Pero kung may nagakonflikto sila nga iban gusto, ang iban hindi gusto, makadto sila sa korte. Para nga ang korte na ang magdividir sa mga propriedad bumbuan. So wala problema kung wala nagakonflikto ang mga magutod kahapos man lang na bumbuan. Kung may nagakonflikto, gali attorney, let's say abi may isa ka eredero nga hindi na siya gusto nga mag-subdivide pa balang duta nga mahatagan sila title sa isa kag isa, hindi gid na iya ma-subdivide ang duta, hindi na pwede nga ibilin na lang ng iya nga ina. Tira siya makadto sa korte para korte na madesider kagamo ang magpartida sa ila nga magululutod bubuan. Court gid gali, no? So kinanglan gid nila help sa abogado, attorney. Yes, kung may gakaintindihan sila sa abogado, man sila gyapon makadto, hindi man sila kabalo maghimo sa mga dokumento. Correct. Kinanglanon para madividir ang mga propriedad bubuan. Kabudlay gali attorney no sa mga propiedad nga ni kay kuisa ako may nagapaganot bla kung why may nagakooperar attorney Tanyada do kagarot no. Do amo gini perming mga konflikto nga ginapalabot sa aton dris Bombo, attorney. Ayos sa bumbuan na mo ginman na bisan gani nga ginikanan nagabili niya sang sang last will and testament, pero ang mga kabataan nagakinagamo man gyapon, kina-question gyapon nila ang wisdom sang ilang ginikanan sa paghimo sa mga last will and testament bumbuan. Okay. That's why bumbuan, that's why kung may ang ginikanan ang may last will and testament gina-require gina sang lahi nga dalon gid kag idagop sa korte. Kinatawag naton nga ipaprobate naton
ang amo iya nga last will and testament Bombo. Oo, very important, no? Nagdugang siya dali, attorney, nag-seek kami legal advice. Okay, maging kuwas lang ko ng abogado, attorney, pero ang ginhambal man dali, attorney, is atong iwaay na hindi mag-cooperate, ibilin na lang tong iya, kay pwede lang sila yung matutuluhan, attorney, pwede na? Pero ang mabudlay sinaya kay mahimo sila na sang subdivision agreement. So kinahanglan gid tanan kay kung hindi iya mag-isa, kung isa hindi mag-cooperar mabudlay ina bumbuan. No, ang mabudlay ina kung nag-isa hindi magsugot. Kay may mga requisitos pa na iya bumbuan ang aton nga nga lahi para nga ina nga duta matibidir sa mga eredero bumbuan. Oo. So, kinanglan maghisugot gid ang tanan, attorney? Yes, kundi sila maghisugot, sana siling ko na, kadto sila sa korte, kaya korte na naya ang magbahala. Magpartida. Kung magsila ang kortuda, okay, bilin lang siya, wala problema. No? Pero ipartidahon din na sa korte. Ang iyato yung hindi siya magsugot sa partida, ipartidahon matugapon sa korte, kag ibilin niya sa korte. Kung hindi siya magsugot, nga patituluhan ang duta nga naparte ni sir sa iya bubuan. Okay, medyo masibod-sibod lang, no? Anyway, konsulta na lang gidila kahit mga amuni nga mga bagay, attorney, mga propiedad niya dapat may private man ni sila nga lawyer, attorney Tanyada. Yes, kay pati ang usually ang abogado man lang na makahimo sa among nga dokumento kag kinahanglan gid niya nga may kuan nga abogado maka-assist kina abogado sila bubuan. Oo, okay. Sige. Anyway, attorney Tanyada, una sa mga ginpapahalin subong sang ila nga mga employer, attorney Tanyada, anong imo nga lastly, anong mensahe nimo sa ila, attorney? Ako lang basiling sila nga ang aton nga gin-diskusyonan sa karon nga hapon ila na nga himuon. Kung amo kung nagrabyado sila sa ginhimo sila nga amo, kadto sila sa NLRC kag dito nila na i-ventilate ang ila nga reklamo kay pagataga na sang nagakaigo nga hustisya sang NLRC bubuan. And attorney, sa mga problema sa mga property subong especially sa tinungaay, ano man ang imo especially sa concerning palabot sa aton, attorney, anong mensahe mo? So na-discuss na naton nga magilusugot na lang kamo. Kay kung di ka mo magilusugot, magasto balo ka kung dalon ninyo ang inyo nga kaso sa korte nga hindi ka mo magilusugot, nagadako ang inyo nga gasto tapos nagadugay pagit ang inyo pag enjoy sang inyong respective nga palanoblion bumbuan. Okay, sige. So with this, Attorney Marvin Tanyada, Attorney, thank you so much, Gid, for your time nga ginhatag sa amon diri sa Bombo Radyo Bacolod. Salamat, Attorney. Thank you man bumbuan kag sa aton tagpalamati. Madamo nga kasalamat ang inyong abogado sa kanginan, Attorney Marvin Tanyada nagasiling. Good afternoon and God bless. Basta Radyo Bombo. Salamat gid sa aton yang abogado sa kahanginan si Attorney Marvin Tanyada. Wa naman kita iya mga kabinan may nabilin nga tiyempo sa subong yang hapon diri sa aton nga pagpangalagad sa Dulalex Sedlex. Standby na sa pagpangalagad man sang Dr. Bombo mangin kaupod ninyo si Bombo Carla May Defensor. Sa gihapon, ako ang inyo alagad, Bombo Ansindol Sorilia, para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall. Number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Ano ang masaming rason sa pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor.
Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinakaimportante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories nga gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Kabumbo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaluon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kon turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands, bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni.
Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang sab-a nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga sab-a nga kinahanglan gid sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, magud nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang sab-a nga luto. Ang kardaba, banana, naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang sab-a nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang sab-a nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging. Makapa-kickstart ini sang aton nga immune system kag makaamlig sang aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Makapila ka beses kung magpangapis sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bakod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kon sunog nga pagkaon. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus.
Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tub-tub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan, amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed, of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa ka balatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtub sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtub 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnan o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bakod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may bulan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults.
Apang dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbyo. Time, 13 minutos ang nakaligad sa takna, alas 3 ng hapon. Mayong hapon Pilipinas, mayong hapon Western Visayas, syudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Welcome sa atong programa sininga hapon, ang Dr. Bombo. Diri sa DYWB Bombo Radyo Bacolod, 630 kHz sa frequency sang inyong mga radyo. Subong nga adlaw, petsa 3 sa bulan sang Hulyo, sininga tuig 2022. Kag sininga hapon ang inyong maging kaupod si Bombo Carlomay Defensor. So mayong hapon mga kabombo, and welcome sa aton sinisubong nga palatuntunan na mo ang Dr. Bombo mga kabombo. So happy Sunday mga kabombo. So kamusta ang inyo sininga mga banding upod sa inyo sininga pamilya? Kamusta ang inyo sini pagsimba aga pa kagaina? So ang iban diri karon pa inislay no maga simba karon sa hapon o kung mga alas 6 no, last mass sa mga kabombo. So kamusta ang inyo sininga mga banding? Kamusta inyo sininga pagpadulong sa mga beach no? Ang iban diri nagaplano niya wala pa Domingo, nagaplano na nga maga padulong sa mga tagsa-tagsa ka mga beach resorts diri sa syudad sang Bacolod. Kamusta no? So at least no, susubong matulutaw kay nga aton sininga mga dalanon bangod nga Sunday subong ti bisan pa nga tulutaw ting iban diri naton nga mga parks diri sa Negros Occidental and then Bacolod City ti medyo busy o kun madamo ini sa mga kauturan naton nga naga padulong magkapamilya diri no ang naga padulong mga kabombo. So subong ti ang aton sini nga padulungan na naton ang aton sini nga magina tupiko subong nga adlaw mga kabombo sa amo ang acne and basics skin care mga kabombo. So muning aton subong nga tupiko subong nga hapon na mga kabombo. So ibaloon diri naton kung ano bala ang acne kag ano ang aton sini nga mga paghimuon mga kabombo, ang aton sini mga basic skin care nga paghimuon. So muning aton sini nga hibaloon kung ano pagid ang mga dapat naton nga paggagamiton kag hindi mairitar ang aton sini nga mga panit mga kabombo. So muning aton subong no nga mangin na topeko subong nga hapon mga kabombo. Karon subong nga hapon mga kabombo ang aton sini nga makaupod si Dr. Janina Grace Gray, MD DPDS, a board certified dermatologist. Ini siya miyembro sa Philippine Dermatologist Society, Internal Society of Dermatology kag mayari man sa association amo ang Philippine Medical Association. So Bombo Kim, okay na dira si Dr. Gray. So mga kabombo, welcome na naton ang aton sining doktor sa subong nga hapon amo si Dr. Janina Grace Gray. So Doc, mayong hapon. Mayong hapon, Bombo Carla. Salamat sa pag-imbitar sa akon sa inyong programa subong nga hapon. Yes, Doc. So yes, subong hapon ang aton topic is acne or ang punggod kag ang basic skincare. Yes. Bation ko mayo, Bombo Carla. Yes, yes Doc, clear good Doc. Okay na Doc. Okay, sige. So ang ginpakita to nga isa nga photo kagina. So, ang pinaka-common gid na concern sa damo ng edad, halin sa teenager hasta sa tigulang, ang acne or pimples. Yes. So, ang importante or una sa tanan, insyundihon naton nga gakatabo ang pimples. So, ang upod sa acne, amo ni siya ang whitehead, blackhead, ang pimples mismo, ang mga may ara do na sa sulod, kag mga cyst. So, ipakita naton ang picture atong ginsend po about sa acne or pimples, Bombo Carla. Yes, so Bombo Kim, so i-flash nato no ang aton sining mga sample photos para at least nga mapakita naton sa aton sining mga kauturan kung ano ginibala ang ginghalinan sini sa mga acne no. So Doc, ano ini masugod kita no? Ano ini ang acne gid Doc? So, ang ini naginpakita subong sa photo, amo ning ginatawag na mga whitehead. So, may ara na two types. Amo ng whitehead, amo ng blackhead. Yes, kung may irritate or daman, bala ka ang inflammation, amo ni nga aga pula,
kag amo ni siya nga ganana. So very common gid ni siya sa aton mga children, teenagers, even adults, especially sa females. Okay. So ang acne or pimples or ang punggod sa aton nga dialect, ang influence gid ni is amo ni ang genetics, or if ever may family history sang acne or punggod sa pamilya, dako gid ang factor ko nga ka-pimples ni. Next is hormones, which is common sa mga teenagers naton or adolescents. So taas ng hormones nagaproduce ang oil. Next is lifestyle or stress, maka-trigger ni siya sa mga breakouts naton. Yes. And also diet, which I will be discussing further sa next naton na slide. So atong photo na ang kakatabo sa pimples or acne, ang cause niya gid ni is a bacteria na ara sa aton skin nga ginatawag na Cutibacterium acnes. So aside from that, may ara sang blockage of pores or gabara. So amo nang ga-cause sang mga blackheads and whiteheads and ato na pimples. Because of the hormones, amo ni nga gatdamo or gataas ang oil production sa aton nga guya or sa mga oily areas of the body na amo nakis aga kapunggod man sa aton nga dughan kag likod. Tapos for example, kung combine na sila sa bacteria, sa higko, sa sweat, amo na nga aga kapunggod ta, amo na nga aga kanana. So ang treatment for acne, amo nang gina-target ta ang inflammation, ang bacteria, ang block pores, kag importante gid sa acne treatment, kag amo ning gina-explain ko gid ni sa tanan ko nga pasyente nga hindi ni siya nga overnight wala na. Importante also syempre nga we start acne treatment early, kay ang pinaka-common nga komplikasyon is the scarring. So kisa ang mga pasyente ko magabot sa akon scars na lang, wala na pimple. So mas budlay gid na siya i-treat kag hindi siya nga dasig-dasig na madula ang scars. So ang importante gid is that na a basic or a good skincare routine, kag sakto nga bulong, kag of course pagpakonsulta gid sa board certified dermatologist para mabuligan kag ma-treat ang ang acne or ang punggod. Okay. So amo ginagali Doc ang cause gid sa acne o kan pimples, amo ini ang bacteria o kun dirt nga naga-tiner sa imo sining guya. So Doc, ano ang pwede nga safe ka paggagamiton para sa skincare routine, Doc? So, ang pinaka-epektibo kag tiwasay nga pamaagi sa pagsugod or gamit sang insakto na skincare routine is of course pagpakonsulta gid sa board certified dermatologist. Yes. Kay importante na ma-check kag mabalaan una ang skin type, antisuguran ang skincare. Kay ang mga common ni na mga skin type amo ni siya ang normal, oily, dry, and combination skin types, kag depende ang mga produkto na gamiton sa skin type sang isa ka tawo. So for example, kung oily skin ka, mas mayo na gamiton ang foaming cleanser kag gel type na moisturizer para mas dasig bala ma-absorb kag dumag-an lang siya sa guya. Okay? Sa mga acne prone or pungguron, best gid magamit sang oil-free or non-comedogenic or non-pimple forming na mga produkto para hindi mag-block or hindi mag-clog ang pores. Para sa dry skin, either cream-based na cleanser or moisturizer ang gamiton. Kag para sa mga may normal skin, pwede gamiton ang soap-free cleanser or very gentle cleanser. Tapos, ang moisturizer, either daw cream-based or lotion. Sa ato na skincare routine, gapatigid ko na less is more. Meaning, hindi kailanlan nga damo or mahal-mahal ang mga produkto na gamiton para maging epektibo. So, ang simple kag safe na skincare routine, 3 steps lang na siya. So, makita sa gina-flash ni Bombo Carla na una, ang pagtinlo or paglimpyo sang ato na face or cleansing. Ang sunod is pag-hydrate or moisturize para mapatinir ang moisture sa aton panit. Kag ang ulihi is pag-protect or protection. So actually, Bombo Carla, kabalo ka nga subo nga bulan ang ginatawag na
UV awareness or sun exposure awareness month. Kaya ang pinaka-importante kag pinakamayo nga parte sang skincare para sa bata hasta magtigulang is sun protection. So ang kinahanglan is at least SPF 30. Kag ang best time na magpahid sini is 30 minutes antes magwa sa balay or antes sang sun exposure, amo ni ang pagpahid sang sunblock. Kag importante man nga bisan gaulan, gagalom, wala sang init, mabutang tagyapon or mapahid tagyapon sunblock. Kag for example, kung ara ka mo sa beach or nagwa ka mo, nabalhasan, kilanlan gid mag-reapply or magpahid liwat. Importante man nabutangan sang sunblock. Ang common na sun-exposed areas like the lips, ang sa dalungga naton, kag ang sa may dire, sa may neck area. Kay kung dire lang ta, syempre makita nga lain ang aton panit dire sa neck kag sa face, kay syempre exposed na siya. So, ang akon tip sa mga akon patients is that ang dapat enough amount sang aton sunblock ang aton ginapahid. So, akon rule is 2 fingers. So, kung mabakal ka sunblock, dumalayan ka di, tuwa ka layan, tapos amo ni kadamo nga sunblock ang ipahid sa face hasta sa liog. Tapos amo na spread lang gid siya evenly. Ang importante gid sa skincare is that kilanlan ta maging patient kag consistent sa aton skincare routine. Yes, Doc. So, muna ang tips, no? Ako ng mga safe nga paggagamiton ng mga skincare routine. So, Doc, kinahanglan nga nagkalain-lain yung mga products para sa morning kag evening, Doc? So, sa morning kag evening na skincare routine, amo tong ginhabal ko nga 3 steps nga cleansing, moisturization, kag protection. Depende man dayon sa skin concern ang mga produkto na ginagamit sa aga kag sa gabi. For example, syempre kung sa gabi, do hindi na kinahanglan mag sunblock or sunscreen. Tapos ang may mga anti-aging products or for example, mga bulong for pimples or acne na mas effective kung sa gabi gamiton. So mayugid na may guidance ang dermatologist para mabalaan ang tsakto gid nga routine para sa inyo nga morning and evening skincare. Yes, Doc. So, Doc, kanina naman yung mga nagagamit sang exfoliants, Doc. Ano ang recommended nga paggagamiton nga exfoliants, Doc? O kung recommended, ini bala ang ini nga mga exfoliants? Okay. So, ang exfoliation ay proseso sa pagkuha or pagkaka sa mga dead skin cells sa pinakababaw na layers ang aton nga panit. Ang paggamit sa mga exfoliants depende gid ni sa skin type. Kag kung hindi ni mahimo sang insakto or masobrahan, basi madugangan pag ang skin concern imbis na manami mas malala. So may duha ka types of exfoliation. Ang isa mechanical, so gagamit sponge, brush or mga equipment nga handheld. Tapos ang isa ka type of exfoliation is the chemical type na may mga solution or wash or toner na may active ingredients, mga acids to help exfoliate. So depende gid ni siya sa skin type, pwede ni siya mahimo once or twice a week, do amo nang safe kay para hindi masubrahan, kay makita gid na kung adlaw-adlaw or tamaan na bala ka sensitive ang guya sa exfoliation gapula. So hindi na siya that is too much. So ang iban nga type of exfoliation pwede siya mga once a month, pwede man na siya. So kung gagamit mga scrub or brush, dapat hinay-hinay lang ang pagkuskus gently in circular motions. Kag hindi kilanlan pagdamuon ang exfoliant na gamiton, kag after exfoliating kilanlan gid mag-moisturize right after. Okay, so mo na Doc no ang proper nga paggamit sa mga exfoliants, Doc. So Doc, paano man yung factor ang pagkaon nga kung nga aga ka acne kaga pimples, Doc, ang skin? Okay. Ano? So, amuning isa ka damo na mga question kay diet o part gid na siya na maka-trigger sang acne. So, ang aton nga diet may ara gid connection sa aton breakouts or pagdamo sang aton punggod. Hindi ni siya nga amo gining cause, pero do lang siya do risk amo na siya. So, ang diet na puro is desserts or processed food na maka-trigger sang hormones sang aton lawas na makaproduce more oil sa aton skin, amo na nga agadamo aton na mga punggod.
Yes, Ang importante sa diet para maibanan or lessen ang pagpunggod or breakout is the low glycemic index. Ang glycemic index, amo ni siya ang grading sa mga pagkaon kung ano kadasig ang pagpataas sang aton nga blood sugar sa aton lawas pagtapos gid kaon. So, ang mga low glycemic index food, ang mga example sini mga fresh fruits, vegetables, high fiber na mga food, oats kag beans. So, amo nang kinahanglan talikawan ang mga high glycemic foods like white bread, cornflakes, potato chips, fries, fast food, iba na mga pastries, sugary drinks, kag white rice. Kay kung matamaan or sobra gid kadamo, so makapadamo man ni siya sang punggod. So, importante gid ang husto nga bulong, diet, kag skincare na para mas makontrol gid ang acne. Yes, Doc. Ay, ning mga peanuts, Doc, na ito meron, may nagambal, no? Kung magkaon ka peanuts, magka-adamo ang imo sini nga mga pimples o kung acne, Doc. Ang peanuts, especially, for example, kung mga deep fried na bala nga, that would, kung damo-damo gid, pwede na siya na-cause. Pero may iba nga do, safer nuts, like the almonds na not so much. Pero important gid for diet is in moderation. So, hindi ka gid magkaon sweets, hindi ka gid magkaon sang mga desserts. Kaya siyempre, sa Bacolod, damo gid tamis, hindi lang pagpasobraan. Yes, Doc. So, mga mantikaon, gidok nga mga pagkaon like chicken, mga fried chicken, so, Doc, no, nga ginapang prito, bala nga mga pagkaon? More on siguro mga fast food nga super processed gid nga food amo na siya ang mas maka-trigger gid sang aton nga pimples or breakout. Okay. So, Doc, ini pagidok, no, ining tulog o kung kulang sa tubig ang aton siningalawas, makakos man sang pimples, Doc? Actually, ang tubig, do wala na siya medical evidence nga kung kulang, hindi makakos siya. It's more of kinahanglan naton sang enough water, kay kinahanglan sang skin naton bala ma-hydrate. Yes. Kay kung tamaan man ka-dry ang skin naton, pwede na siya cause ang irritation. As for the lack of sleep or enough sleep, it can trigger hormones nga, ang stress hormones na makatrigger sang hormones na makatrigger sang oil glands naton. So, mayugid or advisable gid to have enough rest. Kaya di ba, kung wala tulog, do gusto mo, tanan-tanan na lang kanon mo. So, amo na nga, need man naton sang enough sleep, kag good diet. Yes, Doc. So, ginigali, Doc, no? So, mas maayong makumpleto nato ng 8 hours naton nga tulog, then 8 glasses a day sang water. So, mas inipaya, Doc, ang malikawan naton ang dryness ang aton sining mga skin. Hagang stress. Yes, Bombo Carla. Yes, Doc. So, muna, no, kinanglangin nga kompletong tulog, kag may 8 glasses a day gin nga water. So, Doc, san ugid na makikita sa aton sining mga dermatologist, Doc? So, the best time to see a dermatologist is actually kung manugsugod pa lang or wala pagid any pimples or acne. So, di ba, syempre sa atong mga kabataan or mga preteens, gasugod na. Kay ang acne actually pwede na siya nga makita sa mga bata, pero gadula lang na, tapos ga-return sa kung mas tigulang na, pwede at 9 or 10 years old because of the influence of our hormones. So, amo gini siya ang pinaka-important nga timing to see a dermatologist kay tungod nga damo bala komplikasyon, especially atong scarring na ginhambal ko earlier. So, amo nang best time kay to avoid the scars, the complication, to avoid further breakouts and worsening of the pimples. So, also, since, for example, may iban nga hindi gid pungguron, tapos syempre sa ini nga pandemic, ka-common gid sang ginatawag nga masking kay tungod sa prolonged mask wearing naton. So, ang iban go off na lang nga, mabakal na lang ko kung anong arad sa mga pharmacy or mga drugstore, mga over-the-counter products. If wala ga work or mas galala ang inyo nga punggod or do mas na-irritate kamo sa inyo ginagamit na products, kag for example, may ang inyo nga pimples do ari gitanan sa mga adult females,
then it would be best to see a dermatologist right away. Kay amo na siya nga hindi na bala pagpadugayon kay syempre gagasto ka lang sa product na wala naga-work imbes nga ang money ni ano mo na lang sa mga expert or dermatologist. Yes, Doc. So, dapat, Doc, samtang wala pa nakasugod, ano gid, Doc, ang exact gid nga gakatubuan? Ano nga edad ang gakatubuan gid sa nga pimples, Doc? Ano nga edad gasugod, Doc? Ang pimples can start as early as 12 to mga preteens. And then there is also another, ang common gid is tawag na adult female acne nga abi mo, hindi ka na pagtubuan sang pimples. Kaya tungod nga do, hindi ka na teenager, ang hormones mo, pero mga adults, mga 30s, late 30s to 40s, niyara man siya amo na nga time for acne na gakatubuan man. But common gid is really teenager gid na tanan. So, Doc, amo ning ginahambal nila nga hinupang, Doc, sa mga teenagers? Yes, do part gid na siya kay ka-hyperactive sang hormones naga-trigger sang oil glands pala. So amo na nga may ara pimples hindi lang sa face, sa chest, kag sa back. So amo na nga kung severe types of acne or hindi lang bala nga sa face lang gid or may ara kana pimples sa face, chest kag sa back. Kaya amo ginang best time nga dapat mapa-check up na gid sa doctor or dermatologist. Okay. So, Doc, iti mo na usually, no, ang 12 years old sa mga babayi, diri man na iya, Doc, sugod ng ila sini nga menstruation, Doc. So, kinahanglan man ni nila, kay ti ko usually, Doc, do amo ni ang mga signs sa ngaton sini nga iban pa nga kakaturan nga kung magsugod ng ila sini nga menstruation, nagagwa nga, Doc, amo na usually nagagwa ang acne o kon pimples. So, it is really ang hormonal influence nga do timing bala nga gadamo ang pimples because of the hormones na antes magwa ang period. So, mas do taas ang surge sa hormones naton. That's why gagwa ang pimples. Pero also common man na condition nga kilanlan mapacheck. If ever, for example, may family history sang PCOS or polycystic. So, taso mo ng mga hindi bala regular ila period, kag grabe man ila nga pimples. So, mayo na sila i-refer sa certified na OBGYN kay para ma-check gid kag amo na makabulig man sa ila treatment sang ila pimples. Yes, Doc. So, Doc, ini naman yung, Doc, ang mga nagagamit sini sa mga rejuvenating, mera iba niya teenager, ano pa lang, bago pa lang ginagsugod yung, Doc, no? 12 years old pa lang sila. Ang iba nagagamit na sa mga products ng rejuvenating, Doc. Advisable ini sa magagamit 12 years old, Doc? At actually, since kabata pa, mayo gid na papacheck gid anay kay ang rejuvenating products hindi siya bala nga precise or one treatment fits all. For acne patients, though lain gid bala ang each treatment for different types of acne kay if ever mayo tani kung hiyang sila, pero kadamo gid sa akon mga pasyente nga pila na kabulan or tinuig na gagamit sang rejuvenating tapos wala sila may nakita na effect. So amo nagapa-check up sila sa dermatologist. So mayo gid na ma-assess, ma-check, maano ang skin type, especially sa mga bata nga manug start pa lang sang skincare, para hindi man sila magastuhan, hindi na paghulaton na ma-react pa sila or basi ma-allergy sa ila na mga ginpanggamit. Kay tungod nga hindi man tanan na rejuvenating set para sa tanan na skin type. Yes. So dapat gid no ay hindi gid magpasagasagagin nga gamit kapin pa, Doc, nga dasig ikaw ma-allergy. Yes. So, Doc, ano did ang sa di nga parte sang lawas ang dapat gid tagaan sang atensyon, Doc? So, ang aton panit or skin, ga-compose ni siya do 15% sang aton nga body weight. Kagamo ni siya ang pinakadako nga body organ naton kag aton first line defense sa infection. So, aton skin appearance, kundi man nga parte sang lawas, nagarepresentar ni siya sang aton overall health status or kaayong lawas. So, wala labot sa panit sa aton guyama, yugid na i-take care taman ang skin naton sa other parts of the body. So, like for example, it's good to use a mild and moisturizing soap and lotion
sa aton lawas para ma-maintain lang ang protection kag ang moisture na ginahatag sa aton panit. And for example, may ara skin problems, skin infection, na paghulaton na maglala or mag-self-medicate sa mga bulong na hindi man para dira kag magpakonsulta gid dayon sa isa ka board certified dermatologist samtang bag-o pa lang. Yes, Doc. So, dapat ang skin gid dapat ang aton sini nga pagkatutukan kiti amo niyang makita iya nato niya sa gwa iya nato niya, Doc, no? Kung baga amo niyang outlook nato no mo gini ang una nga pag makit-an gid sang tanan. So, Doc, magabuya kita na isang dutay gid nga mapahanumdom, Doc, no? Mag-send kami liwat sang another link, Doc Gray. Okay. For a minute lang gid, Doc, mag-send kami liwat sang another link, Dr. Gray. So mga kabangbo mo to, no, pagadugangan naton liwat, no, ang discussion naton na regarding sa acne and basic skin care, mga kabangbo. So ano kana danay, no, maghaboy kita na isang mga pahanumdom. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content. Kaangay sang citrus fruits, kaglabaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories nga gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Mga kabombo, paborito mo man bala Tuntunan ang Dr. Bombo. So sa liwat, welcome nato liwat, no, si Dr. Gray. Okay, yes, Dr. Gray, welcome liwat, no, ari na nagabalik na kita. So Doc, magabalik kita liwat sa aton sining topiko, amo ang acne and basic skin care, Doc. So Doc, ati paano gid ini malikawan, no, sa ara na sa age 12 years old, paano ini malikawan sa aton sining mga papatanon, di lang babayi, kundi pati man lalaki, Doc? Very important gid to use and start a good skincare routine para sa imo na skin type. Biskan wala ka punggod or acne or oily lang ang skin mo, biskan lalaki ka pa or bata pa, important gid ni ara ka good skincare routine. Yes, Doc. So Doc, kung kaisa bala, Doc, hindi bala ma-identify sa aton sining mga kauturan, hindi siya gali oily na. So ano gid, Doc, ang pinaka the best gid, Doc, nga mambal nga oily na gid ang face, Doc?
kung oily ang skin, usually ang itsura do kakinang bala or shiny ang forehead. Ang pinaka-oily nga areas of the face is the T-zone, which is here hasta sa may ilong. If do, for example, bago ka lang hugas ang face mo, tapos wala ka may ginbuta nga product after 30 minutes, tapos after 30 minutes, mapahid ka dabi, or itry mo i-touch ang area, tapos do ka greasy, or oily, or shiny, gid siya, then more on oily ang iyang skin type. Also, kung sa dry man na skin type, do ka rough, do ka garas ang ang feeling sa face, so that's a dry skin type. Kung normal, do wala man irritation, wala mga blemishes, so normal skin type. But we also have combination nga pwede oily lang diri, dry di. So amo na nga akilanlan gid mapacheck para to make sure that your products are right or correct para sa imo. Yes, Doc. So, Doc, ang pinaka-prone gid, Doc, amo ang oily kag ang dry, Doc, nga skin? Ang pinaka-common gid is the oily skin, I guess, kay tungod nga kadamo sang mga oily skin or acne-prone nga mga patients ko diri. Yes. So ang pinaka-oily gid, Doc, no, amo gid ini kay tungod nga kung kaisa ti magamit nato ng aton sini nga kamot sa pagpahid ya, Doc, ti amo ni kung kaisa nga ang dirt man nagatiner, Doc. Correct. So that's why imo na sa skincare important gid ang pagtinlo or paglimpyo, which is the first part of the very basic skincare in the morning kag sa gabi. Yes, Doc. So, Doc, ining acne kag ang pimples, Doc, makuha mo man ini sa imo sini nga mga ginikanan kung ini sila pungguron man o kung may mga pimples man before? Yes, ang lahi or genetics is a very big factor for the children to have pimples also. So, kung amo na or may lahi gid, mayo gid na startan gid ang mga kabataan na sang mayo kag insakto nga basic skincare. Yes, Doc. So, Doc, ano nga edad ang pwede makagamit anti-aging products, Doc? So, anti-aging products, pwede do ang family sini is actually do tawag nga retinoid. So, ang pinakamayo na anti-aging products na pwede natin masuguran as early as 6 months old is actually sunblock or sunscreen. Ang iba na mas kusog na anti-aging products pareho sa retinoid, pwede na siya ma-startan around mga late 20s or early 30s kaya do ang collagen sa aton skin do hindi na siya amo na kadasig magbalik or regenerate. So, para magayad sa insakto nga anti-aging routine, amo na mayo gid magpa-check up sa isa ka board-certified dermatologist. Yes, so mo gina ang pinaka-the best gid, Doc, nga ma-recommend, no, magpa-check sa mga dermatologist. So, Doc, ano pa gid ang madugang mo nga mga tips sa aton sini nga mga kauturan o kung mga information sa aton sini nga mga kauturan regarding ni sa acne ka mga basic skincare, Doc? So, sa acne, hindi ilan ni siya dalion, hindi ni siya ngaya do race, it's actually do ka marathon nga amat-amat, hinay-hinay. Kag for example, hindi gid maghulat nga maglala kag magpa-check dapat sa dermatologist. Ang acne hindi lang siya nga ginapahid, dapat may ara insakto nga bulong, insakto nga diet, insakto nga pagtulog, kay para mas makontrol ni kag eventually ite mas clear na ang skin. So amo na, it is very important nga hindi nga kilanan damo-damo nga mga produkto, hindi kilanan mahal-mahal gid, kag amo ni siya ang less is more sa skincare, kag also na ang consistency or adlaw. Yes, Doc. Daw nga paggamit kag patience is very important sa aton na skincare kag sa acne treatment. Yes, Doc. So, Doc, ang dugang na ini naton ang pag-prick gid, Doc, is hindi gid iniya pwede, Doc. Pag-prick hindi siya advisable nga do ikaw lang either a doctor or a dermatologist or trained gid dira na ang mahimo sila. Base kung ikaw lang ang matabo is it will lead to more scarring because like if you pop your pimples by yourself, that is the most common form of or easiest way to start the scarring process. So there is a way to prick, to properly prick para lang mapagwa bala ang nana para it's helpful para sa patients man kay tungod nga kung ara
syempre sakit man, pwede siya do magdako pagid. Kag damo na siya, actually pwede na siya may combination treatment sa mas madako na mga punggod na gini-injectionan to control ang iya paghubag. Kag also like laser treatment, and mga peeling. So amo na siya, need gid siya nga ma-assess gid mayo, hindi nga kamo lang mapa-treat or hindi hindi manggid amo na ka experience ang take care sa inyo nga face. Yes, Doc. So, Doc, ini ang pilas ni Doc, no? Kung di na prick na, o for example, ikaw lang din nag-prick na pilas, so mga cause gid ini dako gid nga sakit, Doc. May kuha sakit. Sorry, pwede paliwat sang pamangkot, Bobo Carla. Yes, Doc, kung mag-alala, nagid bala, Doc, mapilas, nagid siya, no? Hindi, nagid siya normal, makakos ini sang dako gid nga sakit, o kung ano nga sakit ang makuha dira, Doc. Yes, may ara gid time nga kung for example natamaan prick na mag-infect gid na grabe ang pimple. So pwede na siya malapta sa face, tapos pwede na do amo nang mga very hindi ta gusto na komplikasyon sang pag-prick sang pimple nga kinahanglan na siya i-admit dalon sa emergency room. Kay especially if ara na bala sa face, mas dasig na mag-spread. So amo na nga hindi gid siya advisable to prick the pimples. Yes, Doc. So, mas malala kag ini, Doc, pwede gid ini, Doc, maglapta, then makakos gini sa paglaway pagid sa imo skin, sa imo sini nga guyalya, Doc. Yes. Yes, Doc. So, Doc, ati amo ning usually nga ginahimo sa aton sini nga makauturan, ano ka advisable gid, Doc, nga paggagamiton ang ice? Ice as in ang yellow? Yes, Doc. Yes, Doc. Okay. Well, pwede siya for siguro circulation or para lang for cooling effect. But for acne, though wala ko kakita any studies about this, pero for example, after you wash your face at night, mabutang ka daw ice all over the face just for cooling and for circulation, that's fine. Basta importante na limpyo mo kamot, kag water na ginagamit sa ice to put on your face. Yes, Doc. So, ini okay gid siya paggagamiton para ma-cool o kung ini, Doc, makapa-close man ini sa mga pores? Temporarily, because ang pores naton actually more on genetics, so sa lahi nga do ka obvious gid sa pores, kag also sa aton nga weather or climate diri kay since do ka init kapaang, so mas gina siya do mas prominent bala ang pore size naton, hindi na siya nga madula gid ang appearance of our pores. So ang important to really minimize aton pore size or pore visibility is a good skincare routine which involves mga retinols, retinoid, and sunblock, and others would do mga treatment or with machines to really improve the texture of the face. Okay, so ini okay malan ini siya, Doc, nga paggagamiton na kung gabi para tis nga makul, no, ma-relax man imo sini nga guya sa bilog nga hapon nga ayara kami for example sa gwa tanan nga yabok ti mahaklo o kun mahaklo gid sang imo sini nga skin, Doc. So, Doc, temporarily paano mo for example, Doc, kung ikaw allergy sa mask, Doc, ano ni ang himuon, Doc? For mask allergies, usually, siyempre, ang cloth mask is not enough na protection. What you can do, pwede ka use white cotton mask underneath and then a surgical mask on top of yung amo ng pinaka-outer layer para to serve as real or enough protection sa environment. So, ako na siyang usually gina-advise sa mga patients ko. A white cotton mask inside and then a surgical or a medical grade mask outside. Okay. So, amo na Doc, ang pinaka-advisable para at least ang yabok hindi sulod. So, Doc, initi medyo na Doc, no? Damol-damol na inagamay. So, ang imo siniyang balhas Doc. O na siya? Or kinanglan mo gid sa gyapon maghilamos Doc after mo suksok sang mask. So, ina-advisable na gid Doc, no? Yes, very important yun na mag-clean or wash the face after mask wearing. Also important to take mask breaks kung ara ka man lang sa area nga do wala tao or hindi man enclosed space, kag may ara chance to take a quick mask break, okay gid na. Tapos for air, so mga tao gid bala nga prone gid sa mask ni amo na ma-apply moisturizer before mag-apply sang mask or magsuksok sang mask.
Yes, Doc. So, muna ang pinaka-advisable. So, may cloth na cotton and then surgical mask sagwa para at least ang yabok kung kaisa kung may open space lang man kag kung ikaw naman isa so pwede gid nga makakas ang mask kag at least makaginhawa man gamay ang imo sini nga skin sa imo sini nga guyado. Yes, that's correct, Bombo Carla. Yes, Doc. So, Doc, ati ini, no, sa aton sini nga makauturan, di inisla pwede, Doc, no? Kaya ti madamo gid ini sa aton sini nga makauturan nga nagaka-question nga kung di inisla pwede makakagto nga mga dermatologist diri sa syudad sa Bacolod. So, Doc, kami ara ikaw nga ma-recommend nga clinic o kung imo sini nga clinic, Doc? Okay, so I think may ari ko di ginhatag na clinic details. Yes. So okay lang ma-flash. So ang akong clinic ara ko sa una konsulta sa Corazon Locsin sa Himaya Clinic. Kag I do almost daily na online consultation. So RD na flash kundi ang schedule ko for face-to-face and online consultation. So amo nita ang mga details. So hopefully na if ever may mga concerns sa skin or biskan mag-start lang gid sang very basic and proper skincare. So amo ni ang ways paano ako ma-reach kag magpakonsulta. Yes, Doc. So, Doc, so may ara ikaw clinic sa area sang SM sa Corazon Locsin and then ara ang idea permiya, Doc, no, from Tuesday to Saturday. So amo ginang imo siniyang clinic. So babokim pwede naton mapa-flash, no? So para at least no makita man sa aton sini nga mga kauturan kung diin inisla pwede no makapadulong kay Dr. Gray. So niya, Doc, kay dako gini niya nga bulig iti madamo-damo gid sa aton sini nga mga kauturan nga nagasakto kag ginahambal mo nga nagabaka lang no kung anong masawan sang iban. For example nga makit-an may pimples ka, may acne ka, kung ano dira ang ihambal ti amo ni i-try mo no kung gusto mo. Yes. Kaya mo ginakalabanan gid, Doc, nga nagakatabo. So mas maayo no para hindi gid maggastos ang dako. So mas maayo na lang nga magpadulong sa mga dermatologist mga kabangpa para at least nga mahibaluan naton. So, Doc, imo sini nga mga mangin mensahe sa aton sini nga mga kauturan, Doc. So, important yun ang consistency and patience sa skincare. Also, please trust the experts and see a board-certified dermatologist for your skin concerns. Hindi lang skin, hasta kuko, hasta buhok. Yes, so hindi na to skin, no? Kaya kung ano gid ang pang-outlook nga makita nato no kung na makita gid yan naton sa isa ka tawo, so mas maayo gid nga sa mga eksperto kita magapadulong. So Dr. Gray, so thank you so much gid, Doc, no, sa mga informations, mga tips, mga pagahimuon sa aton sini nga mga kauturan. So sa aton sini mga kauturan ti miari kita diri no mga dermatologist diri sa syudad sa Bacolod, especially si Dr. Gray, pwede gyud mo makapadulong kag makapacheck kung anong inyo sini nga pagahimuon. So Dr. Gray, thank you so much sa pag... Thank you very much. Yes, Doc. So thank you so much sa pag hatag mo sang imo nga oras diri sa amo, no, maghahatag sang imo sini nga mga information sa pang mga tips sa aton sini nga mga kauturan. So lastly, Dr. Grace, thank you ged sa madaso naman no liwat no sa masunod naton nga mga topiko regarding sa aton sini nga skin. Thank you so much, Dr. Gray. Yes. Thank you. So, mga kabombo, mo to, no, ang informations naton nga nakuha kay Dr. Gray, mga kabombo. So, dapat, no, gid kita sa nga mga masustansya gid nga mga pagkaon, especially ngini mga fruits ni mga fresh fruits, mga fresh nga mga vegetables. Magini dapat ang aton sini nga usually gid nga pagkakanon para at least nga manami man ang aton sini nga mga panit, no. Naga-depends man dahil kung kaisa kung ano ning aton sini nga ginakaon. So dapat hindi man too much, no, hindi man na hindi mo man pagsagadon gid nga makaon. No? For example, bimera de sa cake ubuson mo gid, no. So hindi man ina-advisable gid kay dapat hindi gid kada magkaon damo nga sweets gid, mga kabombo. So okay lang na nga magtilaw o magkaon pero hindi gid pagpatamaan kay ini makakos man ini sa nga acne sa aton no kon pimples. So hindi man magpa-stress, no. So dapat i-relax gid naton sini nga man mga kaugalingon para at least nga hindi kita makabatsyag sa nga stress mga kabombo kag dapat no
tagaan gid naton importansya ang aton sini nga mga panit, no, kay ti amo gid niya makit-an outlook, amo gid niya nga makita sa nga tanan. So mas maayo gid jay ako nga kung lantaw kita mas kung tino mas manami gid, no, o kung wala kita sa mga acne o kon pimples mga kabombo. So madamo kita diri sa mga malapit nga mga dermatologist diri sa syudad sa Bacolod mga kabombo. So dapat, no, tagaan kita ton importansya ang akon atensyon ang aton sini nga mga skin mga kabombo kag ang mga 12 years old gasugod gid, no, ang pimples. So amo may ni kumbaga nagadinalaga kag nagasinultiro na. So dapat nga magpadulog sa mga dermatologist bisan pa nga wala pa sang may nagtubo nga mga pimples, no, kay para mabalaan naton kung ano ang pinakanami nga paggagamiton sa aton sini nga panit, especially diri sa face naton, no, kayo usually do ang gini niya ang gina kagtuan o kung ini ang amo gini ang tubuan sang mga punggod mga kabombate. Kung sa inyo pa lang nga mga nanay kag tatay mga mayara na ini sila sang punggod, so na ginapunggod na ginini sila, mas maayo nga kita nga mga kabataan magpadulo sa mga derma para at least nga mabalaan naton kung anong pwede naton nga paggagamiton nga mga habon be sa aton sini nga lawas mga kabombo, kung sa aton sini nga skin mga kabombo. So muna, no, ang acne kaga nga mga basic skincare nga na tackle nato sa subong kon ang nangin tupiko naton sa subong nga hapon mga kabombo. So puli nga madamo kamo sa nga mga nahibaluan nga pagahimuon pagid, no, importante gid nga tinlo gid ya, no, ang aton sini nga panit kiti amo gini kung kaisa makahatag manini sa aton sang self confidence, no, kung maayo ang aton sini mga panit na kanami sa aton lantawon, no, makahatag gid iniya sang self confidence mga kabombo. So mga kabombo, tiyan mo tuyo ang aton sini nga mga impormasyon nga madulong namon subong nga hapon kung subong nga Domingo mga kabombo. So madamo gid nga salamat kay tungod nga ayari gid kamo nagaupod sa amon kag nagapamati ko ano ang pwede nyo nga pagahimuon mga kabombo. So nagakulabos na ang aton sini nga oras. Magakit-anay naman kita sa masunod nga Domingo diri sa palatutunan ang Dr. Bombo. So standby kita sa masunod nga programa ang Bombo Reports Sunday edition upod sa kay Bombo Daniel Lecciones. Sa katapusan, ini ang inyo alagad si Bombo Carla May Defensor para sa Pambasang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo! Ano ang masami nga rason sa pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agud mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod.
Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Kabumbo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaluon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kon turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Iyari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, magud nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante
pagpabilite sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Magaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium-rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging makapa-kickstart ini sang aton nga immune system kag makaamlig sang aton nga lawas batok sa mga infections dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas gani wala labot sang apple mahimo man mahambal a banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Makapila ka beses kung magpangapis sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bakod may ara ini sa hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatsyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos 11 minutos sa nakaligad sa tagnay alas 4. Welcome sa palatuntunan Bombo Reports Sunday edition. Pizza 3 sa bulan sang Hulyo 2022. Liwat kita magapangalagad sa pagdulong sa mga nagapanguna nga mga balita lokal, national kag international. Upod sa gyapon sa inyo anchorman ini si Bombo Daniel Ixones. Tubtub kita sa tagna nga las 5:30 sa hapon. Sa aton pagpangalagad subong hapon pag-updan kita sa aton mga Bombo reporters, subong man sa aton mga Bombo correspondents nga nasayn sa ilatag sa mga areas of responsibility. Welcome na nato matag palamati sa bilog nga Western Visayas. Subong man sa aton matag palamati sa bilog nga kalibutan pinagi sa aton website sa www.bomboradio.com. Kag subong man pinagi sa aton Bombo mobile app. Sa karon banwa makita ka mabatihan kita pagi sa Facebook Live kag YouTube channel sa Bombo Radio Bacolod. Sa pila naton karon ka mga nagapanguna nga mga balita sa balita lokal. Isa naman ka shooting incident ang nagluntad diri sa Bacolod kagabi ang suspitang biktima patay kag ginalantaw karon sa aton mga kapulisan nga ang
ini may kantanan sa illegal drugs. Kaga posible man ini may kantanan sa madugay ng personal nga pagdinomtanay. Daw may nakabati pa to nga testigo kabisang ginlutangin ni siya naling-an nagigusimo mo na mo katapusan. Dayon ka tiro ang biktima wala gid makasalbar. Kag subong man si Colonel Joseph Martyr o si Colonel Thomas Joseph Martyr ang City Director sa Bacolod City Police Office ang nagpayag nga tinguhan nila nga masulbar ang series of killings diri sa siyudad sa Bacolod. Kadungan sa siding mando karon ni Mayor Albi Benitez sa aton BCPO nga dapat sulbaron ang mga krimen nga nagaluntad diri sa palibot sang siyudad sa Bacolod. Kag subungan sa pilapig ka mga balita lokal, may report kita na baton nga may isa ka drowning incident nga nagaluntad. Daw giningagaw to dala sa hospital ang ining biktima sa nga pagkalumos. Pero tanaw nato karon kung anong latest medical bulletin sini sa biktima sa nga pagkalumos. Kag sa ato naman karon nagapanguna nga mga balita nasyonal sa aton nga mga top stories of the day. Ang registration mga kabiyanan para sa palabuton nga SK kag barangay election ang pagsugura na. Kag sa ato naman nagapanguna nga mga balita international, Pope Francis ang dismayado subong matapos nga ini siya ang kung nga matapos nga wala madayon ang iya sini nga pagbisita sa Africa, bangod man siya sini nga health condition. Muna ito mga top stories of the day sa balita lokal, national kay international. Ato nga pangalagad karon sa o kung sa sining palatuntunan, Bumbo Reports Sunday edition. Dugay-dugay ko naton ang report di Bumbo Carla May Defensor. Una-una naton ining sabayin sa kaso nga pagkalumos. Tanong ta kung nalumos gid man ini nga ginabawian sa kabuhi o kung nakasalvar man. Ang ining biktima mga kaibigan sa drowning. Nga report bag-ulang gid diri sa aton nga istasyon ining kaso sa pagkalumos. Kag ginangan nga naton ang follow-up report sini upod sa kay Bumbo Carla May Defensor. 16 minutos ang nakaligad sa tagnang alas 4. Diri sa ito na pagpangalagad sa palatuntunan Bumbo Report Sunday edition. Manginkaw po natin karon dugay-dugay pagi sa isa ka Zoom interview si Councilor Al Victor Espino, ang committee chairman sa Committee on Police Matters and Peace and Order. Tanaw naton abi kung ano ang posible pagid nga mahimo sa aton nga siyudad sa Bacolod. Para nga masulbar ang mga krimen nga nagakatabo diri sa aton nga syudad. Kag kung di masulbar at least may aram ang kadlukan ang mga kriminal sa paghimo nila diri kay ko sa nga krimen, kay kung makita nila nga daw siya dumalang kahalog ang syudad sa Bacolod di hindi nila makakulbaan. That's why nga dapat may mga mabakod nga mga ordinansa nga o kung i-review nato ni mga ordinansa banwa nga sa pagpatuman sini makaangkon man sa kadlok ang pila naton ka mga kulturan nga magahimo sa nga krimen. Kag subong man samtang sa piyag kabahin, grabe naman subong ang pagsaka naman sang kaso sang kaso sang COVID-19 sa pinaka-latest nga report sang DOH. Nagsobra naman 1,000 ang panibag-o nga kaso.
ti dugangan pag isang pagsaka man sang kaso sang dinggi daw tanan sinaka plus mga daan ko lang makatapusan ang pagsinaka isang gatong may na lang hilining nagasaka ang gatong kaysa magsaka naman ang kaso sang COVID-19 kaga kaso mga kabiyanan sang dinggi. Ay ti amo ding siling naton bala nga daw ara na gid nga matapos na daw hindi pagid matapos na hindi pagid maka-move on nagauyat pagid nagatingwag yapon nga makauyat nga imbis nga na humana ang pag-away naton sa COVID-19 daw ara naman may pabilin pagyapon no nakatigayon pagyapon nga makapanghawid ti sobra naman 1,000 ang gina-record nga nagka positibo sa COVID-19 sa isa ka adlaw. Plus ang ining aton nga maugsaran kung hindi man ini safe kag wala nato pang-ula ang mga tubig sa mga suludlan kaya lang sagwa na itlugan sa mga lamok amo pagini ang problema kay hinali nga magsaka ang numero sa nga kadamuon sang nagbabalatian sang dinggi amo naman yung dubli nga plaza ano naton padayon pa kita nga nagapasaan sang problema sa tungod mga kabiyanan sang COVID-19 ti panibago naman nga lukduhon naton ini ang dinggi ayo ti sige lang kay makasurvive kita sa Japon. Okay sige ginangan naton si Bumbo Carla May Defensor now sa pag-report may kantanan sa sining mga kabiyanan sa isa ka kaso sa pagkalumos diri sa isa ka barangay diri sa siyudad sang Bacolod sa may kuan sa barangay ni nga malapit sa Baybay way pa may baluan kon ano ang kausadong motibo nga ang jutela ni o kon nalumos ang ining isa ka biktima nga ginhingagaw dala sa hospital sa Balay Bululngan diri sa siyudad sang Bacolod. 20 minutos banwa ang nakaligad sa tagna nga alas 4 diri sa ato na pagpangalagad sa palatuntunan na Bumbo Report Sunday edition ang detalye karon dugay-dugay kay ang ginapadulungan tungkol sa patrol ang area kung sa din report nga may ari diri may ari isa ka lalaki nga nagkapakapa mga kabyanan sa tubig kag do unconscious na itong gindala ni sa latest information nga ito nabaton daw unconscious ni sa nga gindala sa isa ka balay bululngan ang ining nasamit niya nga biktima tibalo naton karon ang latest medical bulletin kung bala naka-recover o kung wala ang ining biktima mga kabyanan nga nasapwa na gilamang o kung nakakita nga nagkakapakapa sa samtang nagapangayo sa nga bulig. Okay, sige 21 minutos ang nakaligad sa tagna nga alas 12 o kung na alas 12, alas 4 do pinsar naton kung bumanay sunto pagyapon. This time mga kabayan nantis naton ko ang report ni Bumbo Carla May Defensor ang aton nga bago lang tapos aton nga local national elections pero subong nagapamaypay na ang para sa barangay kag SK elections gani ang voters registration para sa barangay kag SK election pag patigyon na buwas nga adlaw pagasuguran buwas nga adlaw ang registration para sa SK kag barangay elections. Suno kay Comelec spokesperson Attorney John Rex Lodianco mangin ang online filing sang application para sa reactivation sa mga botante ang nagsugod naman subong adlaw tubtob ni sa Hulyo 19. This time ko na to report sa Pia Kalinya Bumbo Carla May Defensor. Please come in.
Yes, Bombodan, live kita diri subong sa area sa nga Barangay 1 kung sa di nakabaton kita sa isa ka information na Bombodan nga mayara sa isa ka lalaki nga nalumos diri sa may area sa nga Barangay 1 Bombodan. So natabo gid ni sa may area sa nga Purok Bulinaw, Barangay 1 Bombodan. So medyo malayo-layo pa diri no nga gikan diri sa may highway Bombodan dan suludlon pa no ang naluntaran sa nga insidente Bombodan. Yes, Bali, Bombodan. dagat ang nalumsan o suba? Yes, dagat. Dagat. Okay. Yes. So, Bombodan, sa initial naton diri nga impormasyon, may gipamakot kita diri nga ginagaling kay hindi siya magpa-interview Bombodan, no? Nagtatag na ini siya initial kay tungod nga nabalaan na lang nila nga sang ginpagwa na bala ang biktima Bombodan nga gindala sa ospital. Initial naton nga impormasyon ang nalumos sa mga kalalakay Nene Timoy de los Santos. Hayo pa lang ini Bombodan no, sa amo ni karon nga ato siya kumpirmahon ko ano giniiya sining matud nga pangalan si Nene Timoy de los Santos Bombodan. So nakainom ini siya, nagapaligo ini sila sa may dagat Bombodan sang ini siya nalumos Bombodan. So ginhingagaw pa ini siya dala sa subong sa ospital. So amo ni karon nga aton sini nga hibaloon kung ano gini ang iya sini nga status Bombodan. Oh, sige, oo. So, kabay pa nga makasurvive lang ini? Yes, amo gani Bombodan. Amo nang budlay kung hubugan na nga nag-atras sa banti ng imong agi. Kag maka paglapaw ka blas dagat la? Amo gani Bombodan, no? So, amo lang initial naton diri nga nakuha nga information. So, kung man ni karon sa aton sining kapulisan ang status sang biktima kag kung paano gid ini siya nalumos sa Bombodan. Okay, sige. Yes, Bombodan. So, diri kita sa nakuha naton nga mga updates regarding sa nagaluntad nga shooting incident kagabi sa may area sa 18th Street, Barangay 5, Bombodan. Kung sa diin ang isa ka negosyo sa baboy o kung patining Bombodan ang gintiro patay. Amo ini siya ang ginkilala kay Jory Adeva nga taga Purok Tutong, Barangay Handumanan, Bombodan. So kagabi nga impormasyon naton nga gikan ang ini sila no gikan sa area sang Lacson nagalagsanay ini sila pasulod sa area sang 18th Street sa inali na lang singgit ang suspetsado Bombodan sa biktima nga katapusan muna subong naling-an ako sa imo. So muna ang isa sa mga nabatian sa mga witness sa Bombodan sa palibot sa diin nagaluntad ang insidente. So after sang insidente Bombodan nagbalik iniya ang suspetsado kung diin ini sila nagikan sa biktima Bombodan. So suno kay Police Captain Paul Vincent Apendon Bombodan tinagagather ini sila sa mga CCTV footage nga posible na labyan sa suspetsado. So ginabuas nga daw Bombodan makakuha ini sila sang CCTV footage sa may isa ka eskwelahan sa nasakupan man sa police station to. So amo ni ila sini nga pagatingwaan nga makuha man ng CCTV footage para at least nga ma-identify Bombodan, mahibaluan kung diin padulong ini nga suspetsado. So sniper ang ginsakyan nga motorsiklo sa suspetsado Bombodan Bumukar lang. Bombodan. Laban-laban ko na hagip giman isang kamera, ilabi na ko nang iyaka sulad sang Bacolod. Laban-laban na masyado naman ikaburon mo. Kay siling ko gani ang eye of the tiger, eye in the sky nga ordinansa Bacolod. Daw mga pang-install ng kamera daw imbis nga resolution daw ka low resolution gid. Ang itsura sa tao daw hindi mo na mamurutan. Amo gani Bombodan. Tanaw na sa CCTV, ambot lang ko mamurutan ng itsura sa tao nga among suspitsado. So muna aton sining kabantayan na Bombodan, no? So kabay pa nga maklaruhan o kung klaro ang tuka Bombodan, no? Sa CCTV footage Bombodan. So pag mayari diri duwa kang ginalantaw nga motibo ang Police Station 2 sa pagtiro patay kay Adeva Bombodan. Amo ang personal grudge kag kung mayara ako na kang tanan sa droga Bombodan, no? Ang wala pag-insendihanay Bombodan sa biktima kag sang suspetsado. So mo na subong ang ginalantaw Bombodan sang kapulisan sa Police Station 2. So Bombodan pamatian bala naton ang pahayag gikan kay Police Captain Paul Vincent Pandon.
Okay. Sige daw, alang-alang din kay Josephine doon. Yes, Bombodan, no? So, amo na ang aton sining information man nga nakuha agikan kay Paul Vincent Tapendon ti kagabi na kamakot na nato ng iya sini nga utod nga si Pochole Adeva gali kay ti Bombodan wala na ini siya naghatag ako nagpa-interview gid naghatag lang ini siya sa background sa biktima. Yes, Bombodan. Although nga daw maalarma kita kay halos gabi-gabi na gid lang adlaw-adlaw may nagakapatay. Pero ang mga nagkakalamatay nga ini do kalabanan gid droga, may kang tanan sa droga o kun personal nga mga pagdinumtanay, may personal nga mga grudges bala. Ti pa ito kagabi ito ano tong hambalya, naling-an na gid ako sa imo. Katapusan amo na ni imo katapusan? Yes, amo na ini ang imo nga katapusan, naling-an na ako sa imo. So, ano ginawa niya mbal? Amo na ini imo katapusan or ang naling-an? Bombodan? Anong una niya ginambal? Amo na imo katapusan o kung nagambal sa anay naling-an ako sa imo? Katapusan mo na, naling-an na ako sa imo. Amo na? Yes, Bombodan. Di paano niya ginambal, be? Ikaw na lang. Ha? Ako So, na ini imo katapusan. Naling-an ako sa imo. Muna? Yes. Pwede ba drama sa bumburadyo ba? Amo gani, grabe man itong manupatay. No, may dialogue pa sa yan, no? Amo gani, amo niya manupatay siya, hindi siya gun for hire. Kaya iba niya, gun for hire na mo. Nga, basta lang tinuhon ka, wala niya pakialam. Kaya why man niya sang personal nga kaugot si mo, himo niya malang nakagimbayaran siya. Pero kung mag-amo sila nga may ginwigit pa nga istorya, laban-laban ba si close man ni sila nga mag-abyan o galing may nag-traidor lang galing de? Amo gani Bombodan, no? So kung lantaon na muna, no? Isa sa mga motibo nga ginalantaw sa aton sa kapulisan amo ang personal grudge Bombodan kay ti amo ni no may tinaga pa nga ginbilin ang suspetsado anti sa gintiro ang biktima Bombodan. So Bombodan nga ang naling-an na siya kuno. So mabada na muna ang ginahibalo pa sa subong sa kapulisan sa Police Station 2 kung nga analing-an gini siya, no? So that's why nga duwa ka mga motibo diri personal grudge kag may kang tanan sa droga Bombodan. Sige pamatian nato labi ang payag ni Pindon. Ang Police Station 2 nag-follow up sa pag-investigar natin sa natabong insidente sa July 2 around 8 o'clock sa gabi sa isa kaya shooting incident natin kung sa diyan na ang atong biktima kilala kay Jory Adeva i-assist 52 anyos sa Proctutong Barangay Filisa, Bacolod City. Nakakuha kita sa mga CCTV footage sa establishment to. And then tomorrow maghahatag sa kopya ang eskwelahan kung sa din ang isa ka camera na nagatutok sa dalan, no? So makahatag sa clear nga itsura or identity sa aton suspect. Initially ka na ibaloan naton sa July 2 nga ang salakyan, ang motor nga gamit sa aton shooter is a sniper nga itong nga ang description is naka-jacket maong kung naka-bonnet. So gin-confirm ni siya sa isa caretaker sa isa ka establishment kag sang isa man ka witness naton yung malapit lang sa insidente. Sa background aton pag-i-confirm nga ang information nga natiroan siya sometime 2019 ibaloon kagidigap naton kung ano nga kaso na ano ang involvement kag sino ang involved. So far we have received informations kag mga validated inputs nga nag-engage ang victim naton sa illegal drug transactions. Siguro sa paglantaw kag sa pagbahin-bahin sa police station ko ang buya sa suspect sa iya katapusan mo asubong kay naling anak ko sa imo
ginalantaw na to ni sa personal grudge or basi may kaangtanan man ni sa illegal nga transaksyon sa droga. May it be wala sila nagsubtanay sa presyanay sa ilang transaksyon or may ginpalagyo nga mga kwarta. So dira pa lang malibot-libot ang istorya. So isa ka motibo naton sa paglantaw dira is personal grudge kag ikaduwa is most probably basi may kaangtanan sa illegal nga droga. Bongbodan, so mo to na ang pahayagi kan kay Police Captain Paul Vincent Tapendon regarding sa development pan sa ila sining investigasyon sa pagtiro patay kay Edeva Bongbodan. Tiyan mo na gani, no? Sige lang tiyan, no, ang mapayag sinisang aton nga City Director, balikan ko lang na karon na Bumbo Carla, ang payag sa aton City Director, kidaw may ato mando siya ang aton bagong City Mayor? Yes, Bongbodan, so aton ni karon nga pagpamatian Bongbodan. Sige kay balikan talaga na dugay-dugay kay maging kaupod man naton karon si Councilor Al Victor Espino nga siya panisubong ang committee chairman sa Committee on Police Matters kag Peace and Order sa siyudad sa Bacolod. So ibalo naton kung ano naman ang dugang pa niya mapayag sa sining padayon nga mga killings, no, diri sa siyudad sa Bacolod, Bumbo Carla. Yes, Bongbodan, amoy ng report gikan sa patrol ni Bumbo Carla may defensor para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent of all number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bumbo. Salamat gid Bumbo Carla may defensor. 34 minutos ang nakaligad sa tag ng alas 4. Banwa sa aton nga pagbalik, mangin kaupo na naton si Councilor Al Victor Espino. Standby. Ano ang masami nga rason sa pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kaglabaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat.
Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaluon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy anti-ill kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, magud nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto. Ang Cardava banana naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging. Makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good.
Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bakod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may bulan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga naging paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kon sunog nga pagkaon. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa Pabalik na mga kabayanan sa ito na pagpangalagad sa palatuntunan na Bombo Report Sunday Edition. 44 minutos na kaligat sa time ng alas 4 this time. At sa piyakalinya si Councilor Al Victor Espino. Sir, mayong hapon. Hello, sir. Okay. Sige, Abi. I-check na itong liwat. Sa piyakalinya, si Councilor Al Victor Espino. Sir, mayong hapon. Okay. O basi naka-mute siya. Hindi magsulod ang iyang audio. Okay, sige. Mangin ko po na ito mga kaibigan si Councilor Al Victor Espino. Palikod na bumbukim. Sa piyakali niya, Councilor, maying hapon. Okay. Hello? Sige daw, hindi makasulod iyang audio. Sir, maying hapon. May hapon, Bombodan. And of course, sa tanan naton nga taga-subaybay sa imong programa sa sining hapon. Labi na sa mga taga-Bacolod, may hapon sa inyong tanan. Okay, daw naging suki ta na kang interview on, sir, kay tungod sa sining series of shooting incidents nga nagaluntad dito sa Bacolod. Although masiling naton nga ang ini nga mga shooting incidents may mga kadahilanan gid man kay it's either nga basi hindi nagka-intindihan sa transaction ng druga or may mga personal nga mga grudges, may mga rason gid ang nagakatabo nga krimen. But still it's a crime. It's a krimen, it's a killing. May killing gid nga natabo sa siyudad sa Bacolod. So bilang committee chairman sa Committee on Police Matters kag subong peace and order sa Bacolod, na interview ta kay sa nagligad. Ti sa subong ano ang imong nga pamatyagan sini kay daw sige na gid sa pag-interview naton si imo to daw pila pa lang tuon na patay subong daw pila na ni ka 14 ka 15. Councilor? As of last night, Bombodan, 15 na no ang na-report sa aton nga na tabo diri sa syudad sa Bacolod nga gingamitan sa armas luthang, I mean, violence against the persons, no, resulting to their death or homicide.
So bumudan ang aton sila diri, these are totally unpreventable nga mga incidences. When you say crimes against person, very very hard, no, if not impossible nga untaton ini siya. Ang aton ginapangabay bumbudan nga kinahanglan may resolution ang ini nga mga kaso. May mafailan gid dapat sang kaso. May ara gid dapat ma-convict kag will be persecuted to the full extent of the law. That is, I think, no. As a matter of fact, si Mayor Albi Benitez may opisyal nga deklarasyon, no, that hatagan naton sang nagakaigo or pangibabaw nga mga suporta ang aton nga Bacolod City Police Office, no, sa idalom sang pagpamuno ni Colonel Joseph Martir as City Director. Ang aton, we will expect of course results from this, no. Amo nang hambal ang official statement ni Mayor Albi. So aton ini katutukan bumbunan. Ang crimes against person is very hard to prevent simply because ginausar ini nga abi, for example, si Bombo Daniel gusto ako sakiton. Paano na sang otoridad, except if I have my personal capacity to defend myself, then that is a different story. But if you rely on law enforcement to prevent crimes against person, that is virtually impossible, Bombodan. Ang importante, and what will also serve as deterrence sa aton nga mga ini nga mga tawo nga gusto nga maghaslik sa ilang katuntuhan diri sa syudad sa Bacolod pagi sa pagsakit sa iya isang katawo, are we have to have results. May prosecution dapat ang mga perpetrators nga nagaobra sini sa syudad. And I have been assured personally by Mayor Albi that we will leave no stone unturned nga kinahanglan ini hatagan gid sang pagtutok, hatagan ini sa nagakaigo nga suporta, and we will expect results. So ginatugyan na aton ini sa aton nga kapulisan paagi sa idalom sang Bacolod City Police Office Bombodan, and we will get to the bottom of this, and we will discourage, no, incidents like this to happen in Bacolod City. Pero sa akong nga paglantaw, klaro abi ang kun nga ang do ka hapos lang maghimo sang krimen o kung kapos lang sa sininga mga tawo nga maghimo sang krimen, kay tungod nga nakita nila nga madamo na nga bes, hindi lang isa, duha, tatlo, kundi kadamo na mga beses. Alin pa sa mga nagliligan nga tuig, hindi pa ni si Colonel Martir ang City Director. Kadamo sa mga kaso nga ginpamatay, naka-riding in tandem ang mga suspitsado, gina-charge lang ini nga may kantanan sa druga, pagkatapos nga madeklarar nga ini konektado sa druga, daw wala na lang dayon, wala na sang resolusyon, wala na gani may baluan kung sino nagpatay, wala man si may napasakaan kaso, kung may napasakaan man kaso, daw wala man si may natumod gid kung sinong pasakaan sang kaso. Kalabanan gani mga jandos lang man ang napasakaan sang kaso, kag kung may mga ngalan man daw hindi mo man gani patod kung tutuod dini nga ngalan. Magluwas sina dira nga nakita sang pila ka mga kauturan naton nga may mga criminal instincts, kag ang iban sila digani guro basigan for hire pa nga daw kapos na sila mag-ubra sang krimen kay hindi makita ang ginatawag bilang nga kaagresibo, posible kaagresibo sa aton nga mga kapulisan, nga kung nabalang may maghimo sang krimen, makita nga may madakpan dayon, kundi daw maka-create man sa pagpangduwa-duwa sa mga kriminal nga hindi sa maghimo sang krimen. Plus pagid sa kamaturan nga may ara kita tud mga CCTV camera, ang syudad sa Bacolod nag-provide man sang mga CCTV camera sa tanan nga kanto do magin pamutang man tuanay perti mga kamahal nga mga camera. Pero masyado man kaburon, siling ko gani silang ligad pag programa ko singko ang aton kamera yang linti daw matas ang kuring nga miraon councilor. Correct ina Bombodan, that's why si Mayor Albi sa iyang inaugural address, no, his first official statement bilang aton alkalde sa nagtinalik July 1, naghambal gid siya sa iyang inaugural address that we will address these concerns sa Bombodan. Labi na gid ang aton nga pagpatuman sang aton nga CCTV nga program sa syudad sa Bacolod. We will install high quality video camera, CCTV cameras para ma-identify nato ng ini nga mga tawo, no. As a matter of fact nga kinahanglan tagit amuna the best deterrent, Bombo Daniel, and I share your sentiment. The best deterrent sa ini nga mga buluhaton is law enforcement filing the exact cases
that will lead to a legal resolution sa sini or may prosecution nga matabo sa ining mga tao nga gaobra sang sini nga mga trabaho. Ang akon ginakulbaan Bombodan sa kadamuon sina diri nga ginabuhat nila subong sa Bacolod. Ang ako na ding concern is this would kumapuno na bala ang tao Bombodan. Kumapuno na ganing tao and they will take up the law into their own hands. May ginatawag ta ba na Bombodan nga vigilantism nga kung tam-an nga pamigos ang tao kag gani magbato ning tao, that will even be a bigger problem, not just for law enforcement but to the city of Bacolod. We do not want to send the impression that Bacolod City is unsafe, no? But if there is still failure on the part of law enforcement to have successful prosecutions or pagpile sa mga kaso nga dapat madakpan ginining mga tinuga nga naga ubra sang sini nga mga buluhaton sa syudad sa Bacolod, then I will expect something like that to happen. And we do not want that to happen to Bacolod City. That is why ang aton nga ginapanawagan, we cannot dictate upon the Philippine National Police Bombodan, but we can implore them to exercise tanan-tanan nga pwede nila mahimo nga maskin isa lang o duwa lang nga may mapailan kita sang kaso, may madakpan kita nga manag-obra sang sini nga mga nga buluhaton. Amo na taning aton nga ginapangayo sa ila. And the city of Bacolod, actually I have been directed kahapon, nag-meeting kami ni Mayor Albi, and I have been directed by Mayor Albi to source out funds, no? Mangita kita sang pundo nga ihatag gilayon sa aton kapulisan para mahatagan sila sang ilang mga kinanlanon para ma-resolve ang ini nga mga kaso. Ti amo gimana no? Why siguro sang irason pa ang aton nga BCPO kung tanan nga mga kinanlanon nila i-provide man sa nga syudad sa Bacolod. Sa ibugin mention na kagiin bagulang ining may dapat ma-filean sang kaso. In one of my interviews sa kay Colonel Martir, yaman ginpaya gani nga may mga sa asod-asod yung mga shooting incidents, may mga ginpang-file na kung sang kaso. Pero amo na gani siling ko, base hasta lang ta sa pag-file bala, kag kinalanon siguro nga kadungan sa pag-file sang kaso, may aragi kita ya physical nga tao nga suspitsado nga mapresentar nga mo gani sa himo sang krimen counselor. I agree, Bombo Daniel. And the people are ang panawagan sa pumuluyo naton nga may ara gid dapat nga resulta no, hindi pwede nga sa papel lang kinahanglan may resulta gid. We need to have results, no? We need to bring these people to justice, no? We owe it to the lives of the people, regardless kung ano na sila klase sang tao. Ang kabuhi sang tao isa ka sagrado nga butang Bombo Daniel. And anak kuya, ako mismo I will not allow that to happen in Bacolod City. And with the support of Mayor Albi, the Sangguniang Panglungsod, Congressman Greg, I know that malambot agad ini nga klase sang resolution sa sini nga mga problema naton Bombodan, because not only does it speak badly for the peace and order situation of the city, but no ang isa sa diri nga nga mensahe is that ang obligasyon nga ginhatag sa aton sang pumuluyo naton kag magtindog-tindog lang tadi kag magpa-cute-cute, then that is not our mandate. Our mandate is to perform for the people of Bacolod. Okay, sige. Balikan natin ang CCTV kay man ang pag-identify in identifying the suspects. Kung kisa hindi ba kita makarelay lang sa aton kaugalingon niya nga mga personal nga may makakita dira nga mga testigo abi nga personal nga personally kita ginila nga krimen, kay not all the time nga ang mga kriminal maghimo sang krimen nga may tao nga ara sa palibot. Ti sa subong ang teknolohiya naton available na ang halos tanan-tanan nga kinahanglan naton ara na sa market, babakal na naton kag tanan-tanan halos tanan-tanan na eligible na sa ginatawag yang aton nga subong mga technology, tanan nga mga gadgets nga pwede naton gamiton ara na available na sa market. Ti dako ang mabulig sa sining CCTV actually, no, sa pag-identify sa mga suspects. Kung ang mga CCTV naton mga high resolution, kay makabakal man lang kita sa mga high resolution nga mga CCTV camera, hindi na kita mag-budget pa sa tag 1 milyon sa kada isa lang nga kamera. Pero ang sunod sa Bacolod may na-install na nga daan, di ba? Sang una,
damo na ni-install kag may ara na gani kita daw nerve center nga na hamtang na sa may Old City Hall. Ambot ano na ang update ang natabo subong councilor, nagagana pagin man mga kamerata, ang aton nga command center nagagana pagin man o wala na, councilor? Bombodan, as a matter of fact, paghambal muna sa akon, that is not part of my committee abino, but nevertheless ang akon nga obrahon sini buwas nga adlaw tungod sa imo nga pagpasanag sa akon nga mga mata. Akon ini kadtahan ang sitwasyon, no, so that I can see for myself sang progress ang ini nga proyekto sang nagligad nga administrasyon. Ang kulang dugang para mano, because the courts are now accepting CCTV footage as admissible evidence, no. Pwede yun na ni siya as ebidensya sa aton nga mga korte. So aton inapabakuron, aton pagadugang ang kakulangan sang kapasidad sang syudad para makita naton matrace kag matagan sang madasig nga resolusyon ng ining mga kaso, Bumbudan. Oo, kay sang nagligan nga semana, ginadiscuss ko di sa program ko Bumbuanay sa Udto. Siling ko ang syudad sa Bacolod maka-hire sang madamo nga mga job order casuals nga pwede gani naton i-train nga magman sa command center. Kung magbutang kita sa command center nga may ara sang let's say may ara 50 ka or bisan isa ka gatos pagka monitor dira sa isa ka gatos man ka CCTV camera nga i-plaster naton sa mga nagkalain-lain nga bahin sang sa syudad sa Bacolod, particularly sa downtown area, sa mga numbered barangays, kag basta sa heart of the city, i-plaster naton isa ka gatos ka kamera. Kag then sa isa ka gatos ka kamera, kag may isa ka gatos man ka monitor nga ara sa command center. Kinanglanon naton abi sa isa ka tawo, isa ka individual, pulo abi ka screen ang monitoron niya. Kung napulo ka screen ang monitoron niya, kinanglanon man lang naton is napulo ka tawo mo sa isa ka gatos ka TV screen nga nabutang sa command center. Kung ibutang ta paginabi para mas mapapos pagid kag wala sang lisa nga ma-monitor gid kada pamusod sa syudad sa Bacolod sa command center nga may isa ka gatos ka TV monitor, butangan taman sang 20 ka nagaman dira kag kada isa tag 5 ka monitor. Do ka imposible guro nga kung may matabo nga krimen sa isa ka intersection hindi ma-monitor dayon kag matimbrihan dayon ang aton nga BCPO nga may krimen sa muna nga street, dapat may checkpoint sa amuning nga mga lugar sa napulo ka o kung napulo naton ka police station siguro kag i-activate ini ba araw na hindi badakpan ang criminal, councilor? Correct, that is a very good suggestion, Bombodan, no? And isa ina naton nga pagatutukan mahatagan sang insakto nga tion sa sini naton nga term, Bombodan. Amo gani kay ang syudad sa Bacolod capable man siguro mag-hire bisan more than 3,000 casual employees kung gustohon gid, councilor. Kundi ang aton nga casual employees subong gina aton nga pagatutukan ang instruction ni Mayor Albi ang pag-usisa kag paidalom sang ini nga insakto nga pagtuon kung pilagid ang job order casuals. Ang aton nga pundo nga gin-allocate para sa job order casuals for this year was 365 million pesos, no? So that's about kadako ina nga kantidad para sa aton nga job order casuals. Then again, ang isa pag making it Nagutod-utod gina, councilor. Bombodan, ara? Sige na, okay na. Making it more efficient, we will examine all of these things. So, ang isa pag naton, pwede naman actually ma-outsource ang monitoring and reporting or ang pagpadalagan sang sini nga CCTV nato, no? Ang isa pag naton nga innovation, Bombodan, is ang ginatawag naton nga contactless. Okay na, utod naman liwat. Councilor, gakautod imong audio. Nautod na gid siya. 1 minuto mga kabyan na nagkaligad sa tagna nga alas 5. Nautod gid ang kuanya ikuan na lang siguro sa telepono na lang guro. No, kay alang-alang na mag-send liwat sa link. Okay. Nabatian niyo mga kabyan si Councilor Victor Espino, ang committee chairman sa Committee on Police Matters. Banwa,
hindi mabudlay maghimo, magtukod kita sa command center. Okay, nagbalik siya. Councilor, nautod ka, please come back. Correct. Hatagan naton sang ini nga pag usisa Bombodan, and I will let you know, and even over maybe isa ka pag inon-anon kita nga duha mi istorya, ang imo mga suhestyon naton idal-o naton ini sa pulisiya man sang syudad. Rest assured nga on your level sa imo nga naibalaan bilang sa pagpractice ang imo nga profesyon, kabalo ko may mga obserbasyon ka may madugang nga mga suhestyon para sa aton nga maobra diri sa syudad. I will consult you sa ini nga mga buluhaton, Bombodan. Ate, sige, way masang problema. Kaya anyway, kung suportado sa aton nga city mayor ang imo nga programa, wala gid siguro sang rason nga hindi ma-accomplish ang dapat nga i-accomplish naton na councilor. Yes, Bombodan, and of course we need the cooperation of not just our elected officials but tanan-tanan nato nga pumuluyo diri sa Bacolod. Sige. Lastly, councilor, may nagapamangkot sa ako, nagutik, why ka kuno sa inaugurasyon ni mayor? Wala ko ka-attend, ko ka-attend. Ili daw intriga bala nga pamangkot sa akon diri, nga ipamangkot kuno si imo, pero ti amo na nga man councilor nga why ka ka-attend sa inaugurasyon na councilor? Wala ko ka-attend kahapon, Bombodan, but it does not make me less of a councilor, or ang ako na nga prinsipyo sinit does not make me less of a councilor, and it does not mean nga wala ko I am very proud to have Mayor Albi as our mayor in the city of Bacolod. Ako nagapati ako that we are destined to do great things sa sininga term, with the support of the Sangguniang Panglungsod, sa mga programa kag mga plano ni Mayor Albi. Nabatian nyo naman to sang July 1 ang iyang agin saysay sa iya inaugural address. Rest assured that Councilor Ali Espino is 110% sa likod ni Mayor Albi. As a matter of fact, we have ang isa sining amon pagatutukan ang pag-implementar sang paghimos ng mga spaghetti wires sa syudad sa Bacolod. It is a very neglected problem kung lantaon mo. Maski dira sa sagwa sang imong stasyon Bombodan, lantaon mo ang danger nga ginapoys paglanglingon mo sa sagwa sang bintana mo. Ang spaghetti wires lang tuwabla kay nagasag na dira o nagaluy-luy ng mga pusti naton tungod sini sa ila, posing an imminent danger to our pedestrians and our motorists. So ini ang aton ini nga we have already started to work on that. Sini nga si Mana papungkoon ko si Mayor Albi kag ang task force nga akon nga gin-form bahin sa mga private nga kompanya nga responsable nga konsidin ila ni ang mga wires nga nagakonect sa mga pusti naton. But so amo na ang aton Bombodan nga ginasaysay subong. I am ready to work kung si Congressman Greg Gesataya. Watch us work, Bombodan, and kadako kadaan sa responsibilidad nga ginhatag sa aton sa pumuluyo sa syudad sa Bacolod. Ang mandate nga ginhatag nila kay Congressman Greg kag kay Mayor Albi tuman kadako, and we are aiming to accomplish and not to disappoint. So amo nang aton nga misyon subong Bombodan, trabaho na kita, tapos na ang politika. Amo gani man. Sige. Councilor, salamat gid sa imong oras kag siguro basi madamo pa nga mga interviews ang matabo sa palabuton. Salamat, Bombodan. Anytime ang akong linya bukas labi sa imo kag sa Bombo. Salamat gid. Okay. Dapat magkabiyanan si Councilor Al Victor Espino, ang committee chairman sa Committee on Police Matters. Ang ining problema sa syudad sa Bacolod, ining asud-asud nga shooting incidents, mga kabyanan, ining mga killings nga nagakatabo, ining mga murders nga nagakatabo halos everyday. Masulbar ini banwa kung kaga makaangkon sang kakulba ang ini mga kriminal sa paghimo sang kaangay sini nga krimen, kung nabat siya kanila nga aktibo kayo ng aton kapulisan, kaga ko nakita nila nga may ara gid nagkaladakpan personahe nga ginpresentar amuning suspitsado nga nagpatay sa kay amuni nga ginpasakaan na subong sang kaso. Pero kung magsiling man lang abi kon ang pag-file sang kaso, masiling kita may ginfilean na sang kaso, may suspitsado na kitang ginfilean sang kaso,
mga si amo ni ngalan niya kag may upod siya nga way ma-identify, 5 ni sila kabilog, ang isa amo ni ngalan niya pero daw hindi man gani patod ko naga-exister gina, kag ang apat si Jandos ti paano makaangkon sang kakulba ang mga kriminal sina. Plus pagid nga ang aton nga mga CCTV camera, particularmente nga iya kasyudad sa Bacolod, do hindi tanaga ni may baluan kung nagagana pa na subong kung wala na. Ang ilang nga command center nga sanguna arada sa may arada sa may daan nga City Hall. Actually, ang ilang mga CCTV kag ang monitor diya sa daan nga City Hall mga kabyanan, kaya ginagamit na monitoring, halimbawa may mga bagyo, may mga nagabinaha, may baluan ng area kung dito may mga baha. Kaya yan nasang DRRMO. Pero pwede ginaya magamit nga double purpose, sabi. Gamiton para sa disaster, kagamiton sa batok sa krimen. Kaya balo ka mo banwa, ang krimen daw sobra pa sa disaster. May mga disaster pa yung wala sa may magkala dula nga kabuhi, pero ang krimen niya dula gid ng kabuhi. Amo na nga sobra pa sa disaster. Ang disaster nga mga pagbaha sa siyudad sa Bacolod wala pa rin sa may magkalamatay na. Pero ang disaster nga ginahimo banwa sang mga kriminal, amo na yang magkamamatay. Disaster ginaya matuod kay kabuhi sa tao ang nagakadula. That's why nga halin pa man sang una sa nagligad hasta subong, amo ginayang akon nga battle cry diri. Nga kinahanglan nanon mangin kuha na kita, mangin high-tech na kita. Kag gamiton na naton ang tanan-tanan nga mga available nga mga teknolohiya nga ara man lang sa palibot mabakal naton, ma-acquire naton, gamito naton ang ini nga mga teknolohiya, ang mga gadget, kadamo-damo na available, mga kamera, masyado na kabarato, banwa. Kaya mo na gani, kung mangin sincero lang si Councilor Al Victor Espino sa ginpangambal niya, manami ang maabdan sila siyudad sa Bacolod, kung sabahin sa impisan order ang pag-istoryahan. Kung tutulong tani, nga total may ara man kita sa nga available nga pundo, mabakal kita sa madamo nga mga CCTV camera, i-kuha naton ini siya, i-real time naton nga makita dito ya sa command center ang kung ano nagkakatabo sa bilog nga siyudad sa Bacolod. May ara monitoring, pwede giya ma-monitor bisan gani siling ko isa kagatos pa ya ka TV monitor ang iplastar sa isa kadako nga room, kag kada isa ka nagaman sang o kada 5 ka monitor may isa ka tawo nga nagaman. Amo lang na yung obrahon niya, shifting 3 ka shifting sa isa kadlaw, kay 24 hours man mo ang isa kadlaw, para nga wala sang lisa, 3 ka shifting. Ibutang pa nato nabi nga mag-employ kita da sang sa unang shift tabi butang ta 20 ka tawo, ikaduha nga shift naman 20, 40, 60 man lang gali ka tawo kinahanglan naton da sa command center. 60 lang ka tawo. Tiyang 60 ka tawo ikuhao naton na sa 3,000 ka mga job order casuals nga gina-employ sa siyudad sa Bacolod nga ginasweldohan sa dako nga iban ko na diri. Kasami gina nga isyu nga mabatian naton nga ang iban nga mga casual employee kuno mga job order casuals, hindi man kitaon do mga murto kuno mabatyagan ng ilang presensya kung tiyo na sinugkuha sa sweldo gani. Di kon panggamiton tadi tanan i-utilize ng tanan-tanan nga mga job order casual kana kun ako isang budget nila sa isa ka tuig para sa isweldo sila. Tuma naman siguro kadamo na kung ang 3,000 ka mga job order casuals mapalimpyon ta sa dalan. Gamito naton nga man sa command center para nga lang tahon ang tanan nga ginuos-gius sa siyudad sa Bacolod. Pag may nakita tong krimen, may shooting incident dahil timbre sa police station sa BCPO. Kag dapat sikerong ginaton
ang LGU sa syudad sa Bacolod kinahanglan maghinid-id. Nga once nga may nagakatabo nga kangay sini nga krimen, para bala nga hindi na mag palululaminday la ang ato mga kapulisan ka mag-aktibo sa ilang trabaho pagka may halimbawa kagabi may shooting incident o itsikon dayon sang konsinuda sa committee halimbawa tsikon dayon abi ni Councilor Al Victor Espino bilang chairman sa Committee on Police Matters tsikon dayon abi ano oras natabo ang krimen, ano oras kag may nagtimbre sa police station, ano oras nagresponder ang aton mga kapulisan para may baluan bla suktanay. Amo na ginasiling nga resibo, ipakita tang resibo sa pagtrabaho ta. Para nga mabalaan ta kung ano kadasig ang pagresponder sa mga kapulisan, kaya ano imuon naton para mapadasig. Kung may silingabi nga amo ni kahinay, nga ang amo ni kahinay, ano ang problema? Di kung diskusyonan kung anong problema, amo ni ang rason nga naghinay ang internet connection ta, hinay ang pag-dispatch ta, hinay ang pag-ihos ang pulis nga masakay sa patrol car, pinapaka minutos kag makasakay, tapos pandaron pa, bla bla bla. Isa-isahon tabi para nga mahabalan ta kung ano gid ang rason sa diin kita nagsangit nga ang kahinay kang marespondiran ang krimen kay hindi naton malagas ang kriminal. Amo nang himunta. Kung sa tiyon nga may baluan nga amo ni galian nga problema, ti subong na baluan ta na kung nga hindi ma-identify kag mabudayan kita magita sang testigo sa krimen kay na-identify ta naman ang isa sa mga rason nga wa isang bulig gikan sa CCTV camera nga iya ka syudad sa Bacolod ang atong ginahimo subong ang mga commercial establishments. Pero dapat ang mga commercial establishments i-require tigidaya nga mag-install sila sa mga high resolution nga mga kamera para nga makita gid ang hitsura sa sini mga kriminal. Kung ang kada intersection, kada dalan may mga na-install nga mga CCTV camera, mamonitor na kung di siya napalagyo mo siya pagkatapos siya gilgidi mong krimen, naglagan siya sa dalan Lacson, nagsulod siya sa Lusuriaga, nagsulod siya sa Luxin Street, nagsulod siya sa San Juan. Makita, matrace na yun kung saan di siya nagkanto. Kag samtang ongoing nga nagalagan siya, timbre na sa kapulisan siya, amo ng direksyon, attention all units, tanan nga mga patrol cars, mabatian ang komunikasyon sa radyo. Ang suspitsado, naglagan pa kanto sa dalan sa San Juan. Kanda ka mo sang checkpoint sa may amuning area. Kundi dasig lang. Pinsan ninyo, sa pelikula na yan nagkakatabo, hindi. Sa iban nga mga kapungsuran, amo na nang ginahimo subong. Amo na nakaitik. Nga magsagad kita sang pangabudlay kung ara man lang yang teknolohiya magamit naton. Kung madumduman ko pa sang una sang hindi pagidya kita ka high-tech, nga wala pa mga cellphones. Ang aton ginagamit nga telepono, wide pa nga telepono lang yakapil dikti na nga mga telepono. May ara pa na sila mga telephone directory. Ang directory may yellow page pa na nga aran na naka-ads ang mga commercial establishments kung ano ang mga balaligyan nga nakabutan na dayon nga let your finger do the walking, no? Hindi na kakinahanglan magkanto pa sa downtown pagitaon ang amon nga mga auto supply kay aran na sa yellow page sang directory sang PLDT may nakabutan to let your fingers do the walking. Buti nga noon nga ang imo na lang kamot ya magpangita sa yellow pages kag dayalon mo mamangkot ka kung anong kung may available sila nga spare parts ya mo na amo to ya sa una high tech na to mo tong high tech nga makasiling ka na ya nga aral pwede mo lang gamiton ng fingers mo nga malakat ka pa ya kadto sa auto supply mamangkot ka kung may aras ya sang karburador kay pwede ka naman katawag sa telepono. Napadali nato ng trabaho. Ang punto ko sa Ibanwa, amo man nang imuon naton sa pag-away nato sa mga criminals. Ina nakita kinala niya nga hala maglulumbi yung maglibot, magtiyog-tiyog, asaran kita sa tiyog-tiyog. Kung pwede ta wala magamit ang mga CCTV camera, nga amo ang magtiyog sa aton. Halimbawa ako, city director ako, sa Bacolod City Police Office, di masakay gikuya sa patrol car, kag libuton kong bilugasyon sa Bacolod, matiyog-tiyog ko, kay parang panilagan ang mga ginios-gios sa mga katawan. No! Nagkapoy na kuya sang libot-libot na kagastos ang gasolina. Kung may araw man sa kamera nga mo magatiyog para sa akon.
Makadto lang ko to sa command center sa Jabe, tanaw tang dalan Lacson, ang dalan sa San Juan, dalan sa Lusuriaga, ano pa gina nga mga dalan sa siyudad sa Bacolod, bitan ang tabing Burgos sa market. Diba kita ko lang yan, tinga malakat pa ko. Ang kagamo na yakadasig kung gamito naton sang insakto ang available nga technology. Galing kaya ang siyudad sa Bacolod, hasama lang kita sa paghimo sang ordinance. Dasi kita sa paghimo sang ordinance, mga kampiyon nga mga ordinansa na ginpautukan sa mga councilors. Nagatululo, balhas sila ni kapaminsar sang paghimo sang ordinansa. Ano nga nangin ordinansa na napirmahan na, naprubahan na, isa na kalukal nga kasuguan. Ang implementasyon naman ang nagkulang. Kung may aragi masang implementasyon daw, kaalang-alang ang implementasyon. Plus magigyabi nga sa pag-implementar sa mga ordinansa, may ang iban sila na siguro do may lain man yung mga katuyuan, may mga personal mga katuyuan, ati bakal kita sa mga kagamitan nga sobra-sobra ang balor. Ang performance agil-il. Kabay pa Councilor Al Victor Espino, Committee Chairman sa Committee on Police Matters, maplansa ini kag mabutang ta sa insakto nga perspektibo ang pag-monitor kag pag-preempt sa kung ano man nga mga krimen ang posibleng nga magkalanabo sa palaabuton. 17 minutos sa nakaligad sa tagnang alas 5. This time mga gabianan ko panumalik report ni Bombo Carla May Defensor. Ano ang payag ni Police Colonel Thomas Joseph Martir, ang aton nga BCPO Director, sa mando karon ni Mayor Albi Benitez nga tutukan gid ni mga krimen nga nagaluntad. Kaga mapangdako pa mga suspitsado, matagan sa hustisya mga biktima, kag parang makangkon sa kakulba mga kriminal nga maghimo sa mga krimen sa palabuton dinhi sa siyudad sa Bacolod. Sa biyak linya, Bombo Carla May Defensor, please come in. So very challenging sa BCPO ang ginahingyo sang bag-o nga alkalde sang syudad sa Bacolod, Bombodan, no? Mong si Mayor Albi Benitez, Bombodan, no? Nga pagkasulbaron ang mga krimen nga nagaluntad diri sa syudad sang Bacolod, especially ining asod-asod nga mga shooting incidents nga nagaluntad diri sa syudad sang Bacolod, Bombodan. Susunod kay Police Colonel Thomas Joseph Martir, pagatinguhaan nga masulbar ang mga krimen nga katabo diri sa syudad sang Bacolod, Bombodan. So sa ka mga shooting incident ka nagluntad na ligada bulan na Bombodan. So mayara na sang anom na mga napasakaan na sang kaso, tatlo diri ang on process Bombodan ang ginatingwaan nga mapasaka na ang kaso, kag mayara naman sa mga suspetsado nga mga nagkaladakpan diri Bombodan. No? So yes, Bombodan. Sa mga napasakaan sa kaso, dapat matanaw nato nini kung sinugid man ini napasakaan sa kaso kay sila sa ato City Director, pila na to, 4 na napasakaan sa kaso. Anom. Bombodan. Tanawon ta gidabi sino ning anom nga napasakan sa kaso, may personalidad giban nga amo ning nga ngalan kag anong status nila, ari pa sa Bacolod or sa probinsya sa Negros Occidental o kon base wala naman diri. Amo naton sila nga pag-checkero na Bombodan, no? Kaya nagligad nga pag-update naton, Timmy, ari ini sila nga ginamonitor nga isa ka suspetsado nga involved sa mga pila ka mga shooting incident diri sa syudad sa Bacolod, Bombodan. Dumayara ini siya nga napasaka na siya, way labot nga napasaka na siya sang kaso, isa ka kaso, dumay-duwa pa ini siya nga kaso nga pag-atubangon, Bombodan. So desad subong ti amo niya ang ginamonitor sa aton sila nga kapulisan, Bombodan, pero hindi pa nila ma-divulge kung sino ini nga persona bangod nga para man maprotektahan man ang safety sa mga witnesses Bombodan sa mga nagluntad ni shooting incident diri sa syudad sa Bacolod, Bombodan. Ti ang gidi nga anom ka mga napasakaan na sang kaso, amo ni ang isa diri amo ang sa area sang Sumag, ang diri sa may barangay Pilamonte, Bombodan, sa area sang Station 4, no, barangay 36 atong police bala Bombodan, kiti atong natiang na sa Labato, Bombodan, o kun accidental firing nagpasaka gid atoy sang kaso Bombodan, no, kag ang sa may area sang Sumag, ti ang sang na inisya na takpan inisya sa area sang Himamaylan na may mga warrant o arrest man inisya nga pending Bombodan. So napasakaan na sa kaso kag gayara na sila sa kustudiya sang aton sini nga kapulisan diri sa syudad sang Bacolod, Bombodan. So the rest amo na aton sini nga hibaloon kung ang ining status sa mga suspetsado, Bombodan, kung diin na ini sila Bombodan, no? Kung existing ini sila diri sa syudad sang Bacolod, Bombodan. Pero very challenging man, Bombodan, no, ang hingyo sang Mayor Albi Benitez sa aton sini nga BCPO, bangod nga
Bumadan na madamo dan sa mga insidente nga nagalundan diri, pero tinguan sa gyapon sa aton sini nga mga kapulisan bumadan paagi sa ila sini nga may ini sila yang mga mga pagbantay man nga pagahimuon diri bumadan nga ini nga ginahimo na iniya daan nila before ang ining pag-check sa mga riding and tandem ni bala bumadan. So may kung ini nga bumadan ang mga persona ni nga mabanggaan nila sa mga checkpoints, so check ini nila kung may mga related sa ubra ang lakat o kung hindi bumadan. So sige ila sini nga pagpatigayon sa nga checkpoints abong madan. So hindi naman ini sila magdugang sa groups or kung teams abong madan para sa peace and order bangod nga kada police station libot man sa ila sini nga area of responsibility abong madan. So abong madan pamatian nato ng pahayag gikan kay Police Colonel Thomas Joseph Martir. Pag deliver ng speech ni Mayor Albi and clear kid sa ako ng instruction and tinguan ginanamon masolbar ng inatanang kaso no para matagaan ta manostisya mga victims. In fact, may 6 na kami na file na case, solve na ng 6 Yes, sir. sa mga shooting incidents. And next week kasi may 3 pa gid kami nga may file nga case. 3. So siyam. So may remaining kadiyotay na lang. Tinguan tagin ng remaining masolbar ta na. Yes, sir. So, sir, ini, sir, sa ni sir, may nadakpan na diri, sir? May nadakpan naman atong sa Station 9. Nadakpan naman to, diba? Yung iba rin yung mga rugby boy, hindi naman ni madakop, kay minors ni siya, but the case is being prepared naman. Other cases naman nga, mostly identified naman siya, jutay na lang ang wala. Muna lang nang follow up na pagin. Anyway, after the filing of case, mga 2 months, 3 months, pagwa na ng warrant of arrest nila. Yes, sir. So, sir, challenging man ini, sir, ang ini nga ginahinyo man ni Mayor Albi sa BCPO, sir? Yes, ma'am. Very challenging gid, ma'am. No? In fact, naliwat-liwat ko na remind mga personnel to do their best with this man. Kay very supportive si Mayor Albi. Tanang request na promise siya gid nga maapot sa BCPO, request ng mga station commander. So supli ang tagit sa mayo ng service. Yes, sir. So, sir, magadugang kamo, sir, sa team for peace and order, sir? So far, wala man. May mga checkpoints naman nga ginapatigayon. Subong adlaw kung gabi, focusing on motorcycle riding suspects na siya. So, at least mapreventa ang shooting incident. Ginatingo, ang tagid, shooting, pero away man to sa neighbor, sa ilang ginawain sa kalom. Pero ini, sir, ang inyo, sininga checkpoints nito, ang inyo, pag-check yara, sir, sa mga riding and tandem, sir, lalaki, or mayara man, sir, kinasita nga lalaki kag babae, sir? Yes, may kina-check kita, no, kay may city ordinance man regarding riding in tandem, no, pag alas 10 hasta alas 4 daw, bawal na riding in tandem unless nga call center ka o may trabaho ka sa hospital or may mga ibang ka nga trabaho kung gabi. Pwede na ma-check. Gina-check lang na namon at may para deterrence lang bala. At least balanta mo din sila makadto para safety man sa tanan. Ang may reaction, sir, kiti mag-invest si Mayor Albi Benitez sa pag-install ng CCTV footage kag solar power street light sa mga area wala nga madulom, sir, o kung dara gid mismo nagaluntad kung kaisa ang mga krimen? Yes, so ma'am, no, ang installation ng CCTV, yung mga high-tech yung CCTV, solar lights na nakuhin na mabulig sa peacekeeping efforts diri sa Bacolod City Police Office sa Bacolod, no? Kay ang CCTV sa ginamakabulig na identify sa mga would-be criminals if ever nga may incidents na matabo. Yes, so no, I've been repeating this every now and then sa aton kapulisan nga with the new leadership sa aton city mayor. Very supportive siya. Tinguhan tagid, sukli ang tagid ang efforts ang ginahatag sang city government sa aton, no? Ayon tagid aton obra and better serve the Bacolod. Bombadan na mo to no ang pahayag gikan kay Police Colonel Thomas Joseph Martir, reaction ni ini no sa pahayag o sa statement ni Mayor Albi Benitez sa Bombadan. Bumbo Carlati emo na bisan si Colonel Martir nagapatigid sa kakinarlon sa CCTV. Tigaling kay nagaligad ang inadlaw. Daw wala pa mangyapo ni klaro kung bala ano na ang programa sa syudad sa Bacolod sa bahin sa CCTV ordinance kagang aton nga ay in the sky ordinance nga dapat tutukan na ini sa gilayon kay bisan may CCTV na kag wala man sang nagakaigo nga tawo nga mag-monitor sila direti kung damo CCTV mo
pinalambi ka na hot sa tao nagamonitor tayo maarapalan niya na. Amo gid yan ni Abong Madan. So amo ni aton sini nga paggabantayan gid Abong Madan. Okay, di bago pa man lang ang pagpungko. So man aton sini nga paggabantayan nga kabay pa nga mga CCTV nga igabutang Bomadan is clear gid no. Makita gid bala kung ano ang mga nagakatabo diri sa palibot sa syudad sang Bacolod, Bomadan. Di sige, tanaw naton ini no kay bago pa man makapungko si Mayor Albi Benitez. Tanaw lang naton kung ano ang improvement sini sa masunod nga mga inadlaw. Sakto gina Abong Madan amo ning aton sini nga paggabantayan Abong Madan ini uno kag dos nga daan Abong Madan kagabi no may rasang nagluntad nga insidente o kun shooting incident so kabay pa nga hindi na ini naman no dayon dugang amo gani Abong Madan kabay pa nga hindi na din madugangan kiti syempre ano man no mabudlay man para sa tanan Abong Madan. By the way, kumusta na to ang gintabangan ginang na lumonsto? Yes, Abong Madan. So, nagkigangot pa kita sa aton sini nga kapulisan. So, subong ati Abong Madan, wala pagi kita sa nga final gid nga dates gid Abong Madan. Pero sa information naton, naghapit kita dito sa area sa Police Station 2, DOA Abong Madan. Pero amo pag gid nga aton sini nga ipa-confirm gid ako nga kung ano gid kadalumon ang nalungsan ni sini sang biktima Abong Madan. So, taganin din naton karon sa full details gid ang investigador ay adto pa sa ospital Abong Madan. Sige, i-update lang karon na Bumbo Carla para may baluan ta kung ano ang latest medical bulletin sa sining biktima. Yes, Abong Madan. So, Abong Madan, idugang ko na lang, no, isa ka vehicular crash ang nagluntad sa may area sang sitio Mambucano, Barangay Kabatangan, Abong Madan, kung sa diin na isa ka van, carry van na Abong Madan, ang na aksidente Abong Madan sa may overflow dito sa area sang sitio Mambucano. So, may aras ang 15 ka mga pasahero ang karga sang carry van Abong Madan samtang nagapadulhog sa overflow nga gikan sa isa ka mountain resort sa sitio Mambucano Abong Madan. So sunod sa driver na amo ning information naton nga nakuha sa DER mo Talisay City, Negros Occidental nga nadulaan sang kontrol ang salakyan kag nagbuslog padalo mga ang Abong Madan ang salakyan kag nagbunggo sa kilid sang dalan antes ini makalabot sa suba sa idalom Abong Madan. Di makita nato ang sitwasyon sang carry van Abong Madan no. So mayara sang duha ka pasahero ang nakaagom sang kapilasan kag ini sila Abong Madan ti okay naman ini sila no, hilway na ini sila sa Katalagban Abong Madan. So mayo kay magresponde man ang Chamber Volunteer Fire Brigade EMS Abong Madan kag amo man ang Kapwestuhan Highland Resort Emergency Response Teams Abong Madan. So meron man kay may mga may mga ambulance man to sa area sa babaw Abong Madan. So mani karon na ato siningay baloon kung ano pagid ang sitwasyon sa ibang pagid nga mga pasahero. Pero ini ang duwa ni Abong Madan ti hilway na kay ini sila nakaagom gid sa kapilasan Abong Madan. Pero may kay way man sang may lala gid abi nga nakuan sang kabuhi. Yes, Abong Madan no, may man kay wala no. Kag galing kiti nakita gid naton nga do wasak gid ni ang carry van Abong Madan. So Abong Madan ti area ho ang nagluntad nga aksidente sa may area sang Bago Abong Madan kung sa diin 9 anyo o kun 9 ka tuig nga babayi nga bata Abong Madan ang napatay matapos nga mabungguan ini siya sang isa ka auto kag isa ka tricycle Abong Madan. So sa impormasyon naton nga nakuha sa aton sining nga mga kapulisan, so mabasko gid ang pagkabunggo kag nagtabog ang biktima sa tiyak nga dalan Abong Madan. So nalapakan ini siya sa isa ka tricycle Abong Madan nga mayara pa sa nga karga nga feed. So amo ni karon nga aton sining nga ibaloon pagid sa aton sining nga kapulisan kung paano gid ini luntad ini nga aksidente Abong Madan. So dead on arrival ang 9 anyos nga bata Abong Madan sa nagluntad nga aksidente sa area sa Bago Abong Madan sa may barangay Lagasan, Bago City Abong Madan. Okay, sige. Yes, Abong Madan, may nang-report gikan sa patrol ni si Bumbo Carla, may defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bumbo. Salamat kid Bumbo Carla, may defensor. 32 minutos na kaligan sa tag ng alas 5. Ginakulapos kita banwasa nga oras diri sa ito na pagpagalagad sa palatuntunan na Bumbo Report Sunday Edition. Updanay kita karon sa gabi sa palatuntunan na Bumbo Harana kag iban pa. Upod sa inyo anchorman, ini si Bumbo Daniel Lecciones para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bumbo!
masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan. Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content. Kaangay sang citrus fruits, kaglabaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agud mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories nga gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Kabumbo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaluon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas? Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kag
Pagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang sab-a nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw pinaagi sa pagtanok suni. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga sab-a ginalulod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga sab-a, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang sab-a nga saging. Ang saging nga sab-a ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang sab-a bilang praying hands, bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang sab-a nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga sab-a nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang sab-a nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang sab-a nga saging nagalubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang sab-a nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Makapila ka beses kung magpangapi sa isa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bakod may ara ini sa hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may bulan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung maghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation. Bombo! Ikaw lang ang aking ibigin magpakailanman. Sa kalipay ukon sa kasubo, sa kahamungayaan ukon sa kaimunon, sa maayong lawas ukon sa balatian,
tubtub sa amon kamatayon. Ang pamilya karon. Ang pamilya isa ka bugay sang Dios, kag matahom nga bunga sang iya nga gugma. Apang ano ang nagkakatabo sa aton pamilya karon? Ang pamilya nga dapat kuntani mabakod nga sarandigan sang katilingban, naging mahuyang nga bahin sang katilingban. Nga ano ang natabo sa aton pamilya karon? Ikaw lang ang aking ibigin, Ang pamilya karon. Maayong adlaw kag malipayon nga pagpamati sa inyo tanan, mga pinalangga ako nga mga abyan sa kahanginan, kagyari naman kita sa aton programa, Ang Pamilya Karon. Ako sa gihapon ang inyong abyan sa sining aton programa, Sister Ninia Lorillas, ang Daughters of St. Paul. Kagaupod man naton diri ang aton matutom kag maukod gid nga pari, si Father Francis Perez, Kura Paruko sang Triumph of the Holy Cross Parish, Kamingawan, Bacolod City, sa paghatag sang laygay sa tagpadala sang ila kasaysayan. Welcome kag maayong adlaw, Father Francis. Maayong adlaw, labing hinigugma nga mga kauturan, ari naman kita sa aton nga programa sa aton palatuntunan sa kahanginan, si Father Francis Perez sa gihapon ang inyo alagad kag abiyan. Kaupod naton gihapon si Sister Ninia sa sining aton nga programa Ang Pamilya Karon. Magpadayon kita sa aton matahom nga programa para sa aton pamilya. Ilabi na gid ang tagsa nga nagapamati sa sining nga programa kada semana. Upod kay Angelica kag sa iya bugos nga pamilya, mga muyo kita. Umahigugmaon nga Dios namon, amon ginabayaw ang tagsa ka pamilya. Ang aton mga amay kag iloy sa panimalay, ang intensyon ni Angelica. Amon ginatugyan sa imo pagtabang ang palaligban sang amon utod nga si Angelica. Bendisyon ni ang iya katuyuan nga masunod ang imo dalan. Initanan, amon ginaampo pagi sa imo anak nga si Jesucristo sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga matuig sa mga katuigan. Amen. Aton karon pamatian ang pagsaysay ni Angelica sang iya palaligban nga gindangup man diri sa aton programa pagi sa isa ka drama. Paghatagan dayon ini sang panugdaon ni Father Francis. Isa ako kalamharon, kag aktibo gid sa amon barangay. Teenager ako, kag ang hilig ko, among pag-reach out sa amon mga kasimanwa sa barangay. Tawga lang ninyo ako kay Angelica. In short, Angel. Daw duna gid sa akon nga magpasilabot sa anuman nga dapat buligan sa amon palibot, sa amon mga neighbors. Gani ang tawag nila sa akon, anghel nila nga tagabantay. Kay siling ko sa ila, luyag ko nga magbulig at your service. Sa pagsugod ko, gid. Uy, friend Angel, do Angel de la Guardia kagid yan, no? Kung may nagakinahanglan gani isang bulig mo, untahin kagidayon yan, no? Abaw kanami gidya sa imo kay may concern kay gidya bisan kay sino lang nga nagakinahanglan sang bulig mo. Ara ka naman. Ikaw balaw mo? Gamay lang na nga bulig Isa pa wala man sang madula sa akon kung magbulig ako. Tiyempo lang ang puhunan ko kag presensya. Kido kanami gidya sang akon pamatsyag kung makabulig ako sa iban Fulfilled ako. Kag hindi ba lang charity man sa aton mga kaingo dere? Ay, kung sa bagay. Correct ka dyan.
Wala ka naman sang gina-expect nga balos halin sa gila. Matuod gidyang imo nga pagserbisyo diri sa aton barangay, day. Siguro, kung nagpadalagan ka sang youth coordinator sa aton barangay, madaog ka giday mo. Kiti sikat ka mo. Kag-ara gidyang imo pagkabalaka sa nagakinahanglan sang bulig. Balaan mo, friend, kung may nabuligan ka out of charity, sobra pa sina ang mabalik simo mo. Damo man nga blessings mabaton mo kay Lord. Kag happy ka pa kay may nabuligan ka. Ay, tani, pareho lang ko sa imo, no? Maalwan sa imo panahon kag presensya. Kahilisa ka bala friend mo? Suno sa akon amiga nga si Alma, damo gali ko nung nahisa sa akon sa pagpaambit ko sa akon kaalwan kag pagpakig-isa sa amon mga kasimanwa sa barangay. Apang wala ko ginasapak ang akon mga mabatian Padayon lang kuya sa gihapon sa pagbulig sa ila. Sa pagpadayon ko pagit. Oy, Angel, ikaw tong ginachismis dito sa kanto, oh. Do si sino ka kuno? Kay damo ka kuno ginabuligan diri sa aton. Wala man kuya pasilabot sila da. Gabulig lang kuya sa nagakinahanglan sang bulig. Wala man kuya nagatinikan. Paway, ilang da sila. Ang importante, nakabulig ka sa iban. Ang matuod, sayang nila chimpo. Kay sige lang sila kutso-kutso. Kung ginbulig na nila sa iban, may blessing pa sila nga mabaton. Hindi kay puro lang da sila yung kutso-kutso nga wala man sang kamatuuran. Oo man. Kung gusto nila magbulig, kundi bulig sila Bulig sila sa mga kaupdana naton kag kaingo diri sa barangay. May merito pa sila kag buhat sa kaluoy sa iban. Ay matuod yan na Angel. May mga tao gidya bala nga wala iya sang ginahimo. Ang ila ginahimo iya pamantay sang iban. Hindi ganin sila kabantay sila ko ganingon. Pero sige sila sa pasilabot sa iban. Ay ko na ko sa imo Angel. Tarayan ko na sila kaghambalan. Mind your own business. Babay, ilan na da sila. Kaya kung kapoy na sila, mauntat lang na. Gusto nyo nga mag-upod sa akon dito sa balay ng Nanay Elma? Kapangayo to siya bulig para sila barangay activities mo. Enjoy lang ta bulig Para nga malipay man sila. Kag kita man, malipay man. At no problema. Kaya wala man ko subong sang himuon. Kabulig ka na, enjoy ka pa. Oh, ikaw ya, Rolly? Busy ka o pabisi-bisi ka lang da? Day na! Ay, ambot daya ikaw bala Angel, hindi gid bala ako kabalibad sa imo. Ibang gid yung aura mo pag abot sa bulig diri. Bulig diri, bulig didto. Wala na ko sa may say. Sige na lang gani. Hay, sus. Doon napilitan ka lang imo ya. Karon hindi ka gid sina maka-enjoy. Sige na, let's go. Go, go, go! Hay. Madamo ang mga komentar nga dabaton ko tungod sa akon pagbulig. Apang ginapabayaan ko lang sila. Anyway, ginasiling ko na lang sa akon kaugalingon. Basi hisa lang sila, kay wala man sila sang nahimo sa amon mga kasimanwa. O kung nahuya sila, tungod bisan bata pa ako, ara ginang pagtinguha ko nga makabulig bisan sa magagmay na nga akon man masarangan. Padre, tagai man ako sang advice, agon nga mangin mabakod pagid ako sa anuman nga mga challenges nga akon masugata. Paabuton ko gid ang advice mo, Padre. Madamo gid nga salamat. Ang tagpasakop, tawga lang kay Angel. Aton subong ginpili naman ang isa kasulat ang ngalan si Angelica Lamharon, young, active, on the go. Kag waay nagakataka sa pagbulig sa isig katao. Kag subong man waay man naga-inchende kung ano ang isiling sang iban. Sige lang Angelica pabay Angelica, sa akon nga basa sa aton nga pagpamati sa gindrama naton nga sulat nimo, anom ako katuig nga nag-eskwela sa Iloilo sang una kag dira bala sa Banago.
dira nagadungka ang tanan nga mga barko ulihilanin diri iya sa piyak na diraho kag ini sang una ginapanagyan sang kompanya sang Negros Navigation, no? Kag nakita na akong dira sang una ang dako kag plywood nga advertisement nga nagasiling service is our business, no? Kanami, no? Service is our business. Nga ang pag-alagad bala, business ini, negosyo ini. Pagkakita na akong sa isa kabis, sabihin ko, kung magbulig ka gali, business gali ini. Butsing ganun, kung magbulig ka nga business ini, ang butsing ganun may paabot ikaw. Ti, balos, ang butsing ganun. Ti, ang ilagali nga, bangod kay barko, bangod service ang ila business, kung hindi ka makasakay sa barko, way ka inogpliti sa barko, te hindi ka kalakat, te perde ang business. To? So, business woman ikaw, Angelica, hindi ya sang kwarta, kundi sa pag-alagad sa imo isig kataw. Abi mo, Angelica, sa imo nga sulat na dumduman nakon ang akon nga tema bala sang Huwebes Santo. Kundi kung mag-Huwebes Santo, nagapanghugas ang tiil sa mga apostoles, no? Kag isa ka Huwebes Santo sadto, akon nga ginbutangan sang dako nakon nga caption sa ibabaw sang altar nga nagasiling, ang pag-alagad katumbas sang paghigugma. Kita mo na, ang pag-alagad katumbas sang paghigugma. Not service is our business, but service equivalent sang paghigugma. Tiya mo ini ang imo attitude, Angelica. Bulig at your service. Kaginatawag ikaw sang imo nga mga abyan nga ang Anghel de la Guardia Beauperte, ha? Angelica, concern ikaw bisan kay sino, no limit. Kagway ikaw iya nag-intindi kung anuman ang isiling sa iban. Basta lang iya nga makabulig ka. Ano pa, kinambalan ka na sang iban yang mapadlagan ka lang opisyal sa inyo barangay kay. Pero amugid ini iya, no, Angelica? Abi mo, nadumduman pa ni mo, Angelica, kag labing hinigugma nga mga kauturan, ang bagyo sang unang ruping. Abi nyo, sa Balyadolid pa ko sadto na assign sang pagbagyo ruping. Pagkadto sa akon inhis happy memory ni Father Leon Orbista, buta ako nga daw, mau isa to iya ka joker man si Father, Father Orbista, no? Ti siya ang aton nga bagyo subong ruping, no? So, base sa ulihi, hindi to siya propeta, no? Pero, joker, lahog-lahog. Sili niya, base sa ulihi, may bagyo nga ginatawag nga flooring. Kung ruping niya, kundi atop, kung flooring niya, tinano niya, kundi asa nasa salog. Dumduman ninyo sang una nga may nag-abot nga bagyo nga ginatawag Yolanda, no? Ti dinto na igo ang Yolanda nga ato. Hindi gid kita diri na taman, kundi didto iya somewhere sa Luzon, no? Now, amo to ang bagyo, kundi ropeng dason amo tong Yolanda. Ti sadto gid mismo sang bagyo ropeng, bawa grabe to ang panghatagay, no? Sang aton simbahan, guba ang mga balay, guba ang mga establishmento kag iban pagid. Ti sa gagmay nga mga balay may panghatag to ang simbahan nga mga lansang, mga kung ano-ano padra, may mga nipa, mga iban pagid. Kag at the same time, Beauperte pa to ka-active sang ginatawag nga CRS. Ano inang CRS? Catholic Relief Services. Sa tanan-tanan nga mga simbahan, may ara sina panghatag bulgur, panghatag gatas, panghatag bugas, panghatag kiso, iban pagid. Kag nakabenepisyo gid ang halos tanan, hindi lang kabataan, kundi ang mga panimalayman nga biktima sini. So, bangod kay ti inada nga lugar almost abaw-ara gid ang tanan nga relihiyon. Ti amo na, nga sadto gid ya pagkatapos ang bagyo, ti nagapanghatag ang simbahan sang bugas. Ang akon mga nanay sang CRS o kung sa Catholic Relief Services,
nagpamangkot sa akon isa ka bes. Siling nila, yati Father, sino ang aton tagaan sang aton nga mga goods, mga Katoliko lang bala? Nakibot ako sa ila pamangkot kasi nasiling ko na kadamo sa mga relihiyon sinada nga lugar, no? Ang akon sabat. Ang problema subong gutom, hindi kay relihiyon. Hatagi ang nagakinahanglan. Ti tuod man, no, labing hinigog mga kauturan, nga amo sadto ang pamangkot nila sang akon nga mga nanay nga mga lideres sang CRS. Subong mga buhi pa na dang iban pero mga tigulang na almost nagkalamatay na. Kay di bangod sang kadamo ang mga relihiyon, may mga relihiyon iya nga kung may good sila, ang ila iya nga ginahatagan ang ila lang mga miyembro. No? Halimbawa bi karon kung Katoliko, ang akon rason niya ti gutom ang tanan, hindi kay relihiyon ang ginagutom. Taga bisan ano nga sahi sa relihiyon. Ti ang ila lang miyembro, no? Ti sinati sa aton man niya nagalin ko pabay ilang ihatag kay ginagutom ang mga tao. So amo man na labing hinigog mga utod nga kun amo ining aton nga buhaton pareho sang eksperyensya ni Angelica, damo siya sang mga kritik, no? Damo sa nagahikay sa iya, ginakadlawan siya kag iban pagid nga sa diin daw sino gid siya, no? Abi mo Angelica, may daw kahalamutan bala kay samtang ginapamatian ko ang imo nga drama kang imo mga sulat sa akon ginabasa kag sa ang criticism sa mga tao sa imo nga daw sino kagid kinakabulig ka. Nadumduman akon Angelica si Bishop Elder Camara. Sino ini siya? Ini siya nga obispo, baw grabe gini siya kamunogbulig sa mga tao. Sa iya nga tsimpo sang una, kadamo man sa mga problema sa palibot. Gani, nagsiling siya isa ka bes. Kung magbulig ako sa mga nagakinahanglan, sa mga ginagutom, nagamasakit, ginatawag nila ako nga santo. Apang kung magpamangkot ako, nga imol sila, nga ginagutom sila, nga ginauhar kag wala sila sang inugbakal sang bulong, kag nga ginatawag sila nga mga imol, kag nga wala sila tingog sa sosyedad. Ang sabat sa mga tao ilabinagid sa mga tao nga sa diin ila lang kaugalingon ang ila ginatanaw, komunista siya. Nya diin ang mas maayo ang pagbulig, siling sang aton Ginoo o kon ang pagpatay. Maayo pagali kon makabulig gali kita. Apa nga ang tawgon kita sang amo sini nga address. Nga gintawag nila si Bishop Elder Camara nga komunista, sang nagpamangkot siya, nga imol sila, nga ginagutom sila, nga ginauhaw sila. Kag kung nagbulig ako tawgon nila ako nga santo, kung nagpamangkot na gali ako hindi na amo. Na, amo ina Angelica, kung maghimo kita sang maayo sa aton isig katao, sigurohon mo gid Angelica, nga may madamo ikaw nga kritik. Sigurohon mo gid nga damo sa mga tao nga magakadlaw ka magalibak sa imo. Kag siling nimo kun magbuhat kita sing maayo, magbulig sa iban, damo hisa kag kutso-kutso. Mga tao, Angelica, nga siling mo pamantay lang, gani ang siling man nimo mind your own business. Hindi sila pagsapaka, Angelica. Padayuna ang maayo nga mga buhat. Korek ka dyan. Bulig ka na, enjoy ka pa. Bulig diri, bulig didto. Kay siling sang aton Ginoo, kung ano ang imo ginahimo sa labing kubos nimo nga utod, ginahimo manimo ini sa akon. Angelica, amo ini ang last judgment nga gospel nga usaron sang aton Ginoo kon magkarisa sa ikaduha nga pagkari. Husgaran kita, siling ni Mother Teresa of Calcutta, hindi kay kun ano kagkadamuon sang diploma ang imo nga kurso nga natapos. Hindi bangod kay damo ikaw sang kwarta o kun pagkabutang nga natipon sa sining kalibutan. Hindi kay bangod dungganon ikaw, politiko ikaw, kung sino man ikaw, kundi husgaran kita sang aton Ginoo sa sinigid lamang nga ebanghelyo,
sa tinaga nga nagasiling. Kung ano ang imo ginahimo sa labing kubos nimo nga utod, ginahimo manimo ina sa akon. Amula na, why na? Di mo na gani nga, may nakita gani ko nga karatula sa isa kagamay nga chapel sang una, pakadto sa sur nga nagasiling, no? If you die today, where will you spend eternity? Na, kung napatay ka subong, diin ayhan ikaw makadto, ano nga klase sang kabuhi ang imo nga ipangabuhi kung napatay ikaw on the spot subong. Panumdumon ginaton tanan, labing hinigugma nga tagpalamati, isa lang ang aton kabuhi. We will not pass this way again. Pag mapatay kita, why na kita sang mahimo? Why not begin subong? Panumdumon gid naton, why stay idle every day? Nga naga tilindog lang kita, kagway kita sa nagahimo nga maayo. Panumdumon gid naton tanan, ang tion nga sa diin aton ginusikan subong, hindi na ina magbalik buwas pa. Minus na ina. Today is the beginning of the rest of your life. Subong ang pagsugod sang nabilin nga mga inadlaw sang imo kabuhi. Gani, usara ina nga kabuhi sa maayo nga pamaagi. Usara ina nga kabuhi sa maayo man nga pagserbisyo sa imo isig katao, katulad sang ginahimo ni Angelica subong sa pihak sang imo nga kaayo, ginalibak ka ginachismis ikaw sang iban, kay nahisa ina sila sa imo. Angelica, no retreat, no surrender. Padayo na ang imo maayo nga ginahimo, kay nahisa lang ina sila sa imo. So sa inyo tanan, labing hinigog mga kauturan, kabay pa nga hindi kita malingkang sa bisan ano nga mga panglibak. O galing kay tao man lang tayo. Kung kisaya, makabati gani ita, ang aton niya nga reaksyon, mabalos kita dayon. Pero, ang aton Ginoo iya sa gihapon, nagahambal gid sa aton tanan, before He died, siling niya, I will be with you till the end of time. So, sa katapusan nagsiling siya, Father, forgive them, for they do not know what they are doing. Amay, patawara sila, kay wala sila makahibalo sang ilang nga ginahimo. So sa inyo tanan, maayogid nga pagpamati. Sa aton liwat nga pagkitanay sa Madason, si Father Francis upod sa kay Sister Ninia, nagapaalam sa inyo ka nagatamyaw nga nagasiling, may God bless us all. Madamo gid nga salamat Angelica sa imo pagpadala sang imo kasaysayan kag sa imo pagsalig sa aton programa. Kag salamat man Father Francis sa imo panugdaon sa palaligba ni Angelica nga nakahatag gid kasanag sa iya huna-huna kag tagipusoon. Angelica, kabay nga imo panumdumon perme nga ang pagbulig sa aton isig katawo may kalakip gid na nga criticism nga kun kaisa hindi man makabulig. Apang sa piyak sini, kabay nga padayon ka sa pagbuhat sang kaayuhan, ilabi na gid ang pagbulig sa mga nagakinahanglan. Padayon ka nga mangin reflection sang kaayo sang Ginoo para sa imo isig katawo. Sa aton pagpangamuyo para sa pamilya, aton gid iupod ang intensyon ni Angelica. Pangamuyo para sa pamilya. O mahigugmaon nga Dios kag Amay namon, bendisyon ni ang mga pamilya nga may kabalaka sa katungdanan, kag nagahimud-o sa pagtuman sang imo kabubuton, kas sa pagbalay sang amon pamilya, ang puluyan nga simbahan. Katulad sa Sagrada Pamilya sang Nazaret, kabay nga mangin sentro ini sang amon pagtuo, paglaom kag paghigugma. Ang pamilya nga mapinangamuyoon kag matinuohon, agod ang paghidait magluntad sa tunga namon, kag mangin maligon sa pagbalay sang imo ginharian diri sa duta. Tuytuyi ang amon kabuhi o Diosnon nga Amay. Iwagi kag ubayi ang amon pagpanglakaton, kag saktagon ang tanan namon nga hilikoton. Amon ginatugyan nga may pagsalig sa imong grasya ang mga pagtilaw, kahul-anan, pag-antos kag kalipay sang amon kabuhi. Kag ang tanan nga mahanabo sa amon pamilya, kag sa tanan nga pamilya sa bugos nga kalibutan, sa pagbulig sa Sagrada Pamilya ni Jesus, Maria kag Jose.
Kabay nga ang bugay sang paghiliusa kag pag-isa, kag ang bendisyon sang mahal nga Dios, upod sang iyang anak nga si Hesukristo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, magpabilin sa tagsa ka pamilya, karon kag sa gihapon. Amen. Mother, let me live. Don't take away my life. Mother, let me live. Defend life. My life is God's gift. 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 Our life is God's gift. Friends, our life is God's gift. No one has the right to destroy it. Defend life. Lord, help us to appreciate your gift of life. Help us to nurture and protect it. May the innocent, helpless, and unborn child be given the chance to live, to love, and enjoy life. Forgive us, Lord, for all the times we have attempted to destroy your gift of life. Inspire us always to defend life from its very beginning when it is conceived in the mother's womb until the time you take it back to yourself. Amen. Don't take away my life. Mother, let me live. I want to live my life. Mother, you will see when you look at me and you hold me in your arms, you'll fall in love with me. A message from the Daughters of St. Paul and this station. Akon gid ginapasalamatan ang tanan naton nga tagpalamati kag tagdumalahan sini nga istasyon sang radyo. Subong man ang tanan nga nagbulig agud ini nga programa mapalayag sa kahanginan. Ang aton mga collaborators kag benefactors. Tubtob na lang anay kita diri mga abyan kag magabalik kita liwat sa masunod nga semana sa aton programa ang Pamilya Karon sa among gihapon nga takna kag istasyon sang aton radyo. Kabayng ang bendisyon sang mahal nga Dios magpabilin sa tagsa ka miyembro sang aton pamilya. Amen. Ikaw lang ang aking ibigin, Ang Pamilya Karon. Isa ka programa nga ginadulong sa mga madre sang Daughters of St. Paul. Kung luyag ninyo nga magpasakop o kung para sa inyo mga mensahe, ipadala lang sa sining address: Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 Ilopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. O kung Daughters of St. Paul, Bacolod, 29 Corner, Hernais, Henares Street, 6100 Bacolod City. O kung magtawag sa telephone number 433-1648 o kung mag-text sa 0943-5410-771. Kag iniman sa pagbuylog kag pagbulig sang aton simbahan sang dioceses, agud sa paghatag sang dako nga importansya sa pagkadungganon sang isa ka panimalay nga labing importante ang bahin sa pagpasad sang Kristohanon nga simbahan kag katilingban. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content.
kaangay sang citrus fruits, kaglabaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach, magpakonsulta sa doktor. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Start time, 13 minutos na nakaligid sa tak ng alas 6 ang gabi. Mayang gabi Pilipinas, good evening Western Visayas. Welcome sa syudad sa Bacolod sa probinsya sang Negros Occidental. Yari na ang pagdulong sa inyo sa mga panibago. Mainit yan nagabaga ang mga balita diri sa Bombo News and Views Evening Edition. Adlaw kita sa Domingo, petsa 3 sa bulan sang Hulyo sa nitag 2022. Kagkaroon sa ilo kita sa aton nga mga headlines, sa aton nga balita lokal. National Disaster Release akon Resilient Month. National Disaster Resilience Month ginabserbar subong nga Hulyo. Mga focus ang problema ginpat-pat sa Office of the Civil Defense. Pins nagalaom nga masolbar sang Marcos administration ang nagapanguna nga problema sang pungsod. Senior high school student nga nakabaton sang highest honor sa graduation. Ginpat-pat ang bintaha kag desbintaha sang K-12 curriculum. Highest honor sa naging graduation sang senior high school sang NOHS. Ginpat-pat ang journey tubtob sa nalabot ang achievement. Samtang sa aton nga balita national, COMELEC preparado na sa resumption sang voters registration buwas Hulyo 4. President Bongbong Marcos Jr. ginimbitar ni US President Joe Biden nga magbisita sa Washington, USA. Transport sector nagpanawagan sang regular nga fuel subsidy. Samtang sa balita international, masobra 2 ka dosena nga crew members missing matapos ginigos ang bagyong barko nga nagalayag sa baybayon sang China. Engkwentro sa tunga sang Russian kag Ukrainian forces sa Lysychansk, Ukraine, nagsanyog pa. Sa balita sa hinampang coach ang Philippine Women's National Football Team, positibo makalabot pa sa mas mataas nga level ang team. Balita sa entertainment, 58th Grand Coronation Nights ang Bidibiding Pilipinas 2022, patigayunan sa Hulyo 31. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 15 minutos na nakaligid sa tak ng alas 6 sa gabi. Kagamuyad to mga kabombo ang ato niya mga headlines. Karon, sa ilo naman kita sa detalye na sa ato nagapanguna ang mga balita. Upod sa inyo, mga tagbalita. Bombo Glory Faith Alshario. Kag Bombo Zali Foro the second kagaron. Sa ilo nakita sa detalye na sa ato nagapanguna nga balita lokal. Ginpat-pat sang chief sa Disaster Risk Reduction Management Division sang Office of the Civil Defense o kon OCD Region 6 ang nahanungod sa selebrasyon sang rehiyon
sa National Disaster Resilience Month subong nga bulan sang Hulyo. Suno kay Maria Aleta Nogra, importante para sa aton nga mga Pilipino nga pinaagi sa Executive Order No. 29 sang Hunyo 28, 2017 kung sa din kinpirmahan ni former President Rodrigo Duterte ang pagbago sang anay National Disaster Consciousness Month sa karon nga National Disaster Resilience Month. Pinaagi siniyang anay disaster awareness ang nag-shift na sa disaster resilience kaya niyang inapatigayan pinaagi sa pagkuman sa mga aktibidad agod niya makatukod ang pungsod sang may mas resilient batok sa bisan ano nga disasters nga nagaabot sa Pilipinas. Panugyan ni Nogra nga dapat ipromote ang disaster resilience nga nagatumod sa kasarang sang pumuluyo, komunidad, organisasyon kag pungsod nga maka-adapt ug maka-recover gikan sa mga disasters pinaagi sa epektibo nga risk management. Panawagan sini nga dapat iobserbar sang tanan ng National Disaster Resilience Month sa bilog nga pungsod pinaagi sa mga aktibidad nga makabase sa 4 ka pillars nga nahanungod sa nagahuman sang resilience. Ang 4 pillars ng inalkipan sang disaster management and mitigation, disaster preparedness, disaster response kag rehabilitation and recovery. Ang mayor nga imbolbado sa selebrasyon ang tanan nga local government agencies kon LGUs, local government agencies, mga katapos ang National Disaster Reduction and Management Council o NDRRMC, samtang ang Office of the Civil Defense o OCD naman amo ang executive arm kang secretary sang council. Ginpanugyan sa mga Pilipino, pamilya, komunidad, civil society organizations, kag public and private sector nga makigbahin. Ang tema subong nga tuig amo ang sambayanang Pilipino nagkakaisa tungo sa katatagan at maunlad na kinabukasan. Ini ang nagpakita sang importansya sa kolaborasyon sa tanan nga Pilipino agod nga malampuwasan ang kabudlayan sa pandemic kag new normal kag mapreparahan ang mga panibago nga mga disasters. Pinaagi sa pagtukod sang safer, adaptive kag disaster resilient nga buwas damlag sang pungsod. Ang aton nga focus subon is to reduce risk in order to build the resilience of our communities and nations against any hazards or disasters nga nag-abot diri sa aton sa Pilipinas. So every month of July, kinanglan i-promote gid naton ang importance and significance of disaster resilience. Ang kabayan sa pagpayag ni Maria Aleta Nogra, Disaster Risk Reduction Management Division Chief sa Office of the Civil Defense, Region 6. Samtang nagalaom ang Trade Union Congress of the Philippines nga hindi kuntani malipatan ni President Ferdinand Bongbong Marcos ang natalupang niya nga mga problema sang pungsod nga dapat tatagan sang nagakaigo nga pagtamod. Sa interview sa Bombo Radio kay TUCB spokesperson Alan Tanhusay, mabatsyagan ang sensibilidad kag honesty ni Bongbong Marcos sa iya nga inaugural address sang Hunyo 30. So kay Tanhusay ginpakita ni Marcos nga nabatsyagan siniyang problema sa mga Pilipino bangod sa iya ginhambal nga ang pangarap ninyo pangarap ko. Para sa labor sector, ginmention sa presidente ang creation ng trabaho kag patas nga sweldo. So kay Tanhusay, ginapahibalo sang presidente sa mga employers nga ihatag sa mga empleyado ang nagakadapat nga sweldo agod nga makarecover ang mga Pilipino nagikan sa epekto sang pandemya. Kunyara ang endo, wala sang matuod nga pag-umuad suno kay Tanhusay, bangod samtang nag-recover ang pungsod, may mga empleyado sa gihapon nga hindi permanente sa ila trabaho kag hindi mag-igo ang ilang nga sweldo. Ginarekomendar man sang TUCP ang tayuyon nga relasyon ni Marcos sa mga mamumugon kag iban pa nga mga sektor agod nga iya mahibaluan kung ano ang kinahanglanon sang mga ini. So diri hindi dapat nga magdistansya si Marcos sa mga sektor agod nga maggamit sini ang political will nga sulbaron ang problema. Hindi kaangay sa nakaligad nga mga administrasyon nga wala sang nagakonsulta sa apektado nga mga sektor. Bukod silingon, naintindihan niya ang aton tanan nga sitwasyon. Kapin pa ang mga the poorest of the poor. He's trying to send signal na he understand our situation. But aside from understanding, you have to take action, and that's the most important thing to do. Ano ang iya himuon? All of us understand what's the problem. Tanan kita naka-experience na Ang kabahin sang pahayag ni Trade Union Congress of the Philippines spokesperson Alan Tanhusay. Samtang ginpatpat sang estudyante nga naggraduar with highest honor sa senior high school sang Negros Occidental High School o NOHS, ang mga nakita sini nga benepisyo kag disbintaha
sang K-12 program. Madumduman niya ginbando sa panibagong administrasyon sa pungsod ang pag-review sang K-12 curriculum. Suno kay Charito Radan, ang nakita sini nga bintaha, o disbintaha sa K-12 program mo ang dugang duha ka tuig sa pag-eskwela kag ang gastos nga kaupod sini. Samtang pag-abot naman sa bintaha, ginapakamaayos sini nga pinaagi sa grade 11 kag grade 12, nagakahatagan sang oportunidad ang mga estudyante sa regular class nga matudluan sa mga advanced subjects, partikular na ang paghimo sa research nga dako ang mabulig sa preparasyon para sa kolehiyo. Patag sini nga mga nasamit nga subjects sa natudlo na sa ila sa special science class. Ganit dugang sa ila nga ihibalo kag makabig naman nga review ang gindugang nga duha ka tuig. Suno kay Radan, makabulig man sa estudyante ang K-12 agud mas maatahagan kun ano nga kurso ang ilang nga kuhaon sa kolehiyo. Aminado man ini nga wala siya nakahibalo kanon ang mga epekto kun paluson ang grade 11 kag grade 12. Mga dinhi ang iya na nga naabutan kag wala ini sang ideya sa diferensya sa nakaligad nga curriculum. Sa ako nga perspective do ang grade 11 and grade 12 is do preparation pagid before pagid magkadto ka college. Do bale do ang ginatudlo da ang mga subjects wala man siya ginatudlo sa junior high. Bale do ka dugang pagid sa special science class kami daan di mayara kami mga research subjects, mga advanced nga chemistry subjects. Sa regular nga class wala na siya ginatudlo mi. Sa regular class nga perspective magkadto na sa senior high dira pa lang itudlo ang mga mas dalong pagid nga research topics. So amo na siguro ang I think advantages sa grade 11 and grade 12. Ang kabayan sa pagpahayag ni Charito Radan ang naggraduar sa with highest honor sa NOHS. Sa pinakabahin, konforme naman ang iloy sini nga si Nancy Radan nga palusod ang K-12 program kag ibalik sa daan nga kurikulum. Bangod sunod diri, madugay na kuntanin nga kolehiyo ang iya nga bata kung wala ang dugang nga duha ka tuig. Nagdako ang kalipay sa isa ka bag-o nga naggraduar sa senior high school sa Negros Occidental High School o kan NOHS nga ini ang nakatapos nga with highest honor sa iya nga pag-eskwela. Si Charito Radan ang naggraduar sa NOHS Senior High School sa strand nga Science, Technology, Engineering and Mathematics o kon STEM sang Hulyo 1. Patag sini nga ang ilang nga graduation ang natunga sa duha ka adlaw kon sa diin ang STEM kag Humanities and ang Social Science o kon and Social Science o kon HUMSS o kon HUMS ang sa una nga adlaw sang Hulyo, samtang ang Technical, Vocational, Livelihood o kon TVL kag Accounting, Business and Management o kon ABM ang sang Hulyo 2. Si Charito amo ang Vice President sa Student Council sang NOHS sa iban pa nga mga organisasyon kaangay sang school paper. Ini ang agot gikan sa lima ka maglulutod kun sa diin siya ang achiever na humalin pa lang sang siya ang elementarya. Suno ka Charito, humalin sa elementary, masami na ini nga nagapasakop sa mga kompetisyon, ilabi na sa patag sang mathematics. Siya ang naggraduar sang elementary sa syudad sang Silay, apisar nga sila ang tumandok sa syudad sang San Carlos, bangod ang tatay sini ang sadto nagatrabaho sa First Farmer. Gikan sa Silay, siya ang nagsaylo naman sa NOHS kung sa diin siya ang nakasulod sa special science class. Ng special science class ang lain sang sa regular class kung sa diin sila ang may mga 3 tubtob 4 ka additional nga subjects kada tuig, kadungan pa sa mga research kag science experiments. Patag sini nga masami madamo sang nagakataktak sa special science class bangod may ara sang maintaining grade, samtang tumalagsahon lang ang sila ang nagakadungan. Sunod day bangod huyog sini ang math kag inline man sa ilang special science class, gani nagkuha ini sang strand nga STEM. Dako man ang pagpasalamat sa estudyante sa iya ginikanan nga manunudlo kasubong man nga mga coaches nga nangingiya agud maangkon sini ang achievements. Siya ang nagatuyo nga mag-eskwela sa Carlos Hilado Memorial State University o kon Kamsu kag magakuha sang kurso nga Civil Engineering. Atong mga amotong achievements, hindi man to ako nanggid nga hard work, kundi hard work man to sa tanan ako yung mga coaches, nga mga teachers nga nag-upod sa akon para dito sa tanan yung mga awards na nakuha ko dito. Be attentive, get in class. Kung dito pa lang, samtang gatudlo pa lang ang mga teachers, kung namati, nagid, dumayara, nagid ko pala idea. Tapos ang mga tuon nga obrahon afterwards, so ka-follow up, refresher na lang be, santanan yung mga lessons nga nakuha na mo dito sa amo nga session. Ang kabahin o kunang dugang nga pahayag ni Charito Radan ang naggraduar nga with highest honor sa NOHS. Samtang kinasuportahan sang iloy ni Charito Radan ang mga niya nakagraduate nga with highest honor,
sa senior high school sang Negros puro tuon ang iyang bata bangod may tiwan man hindi sa mga hampang partikular na sa video games. Nagapati ang iloy nga ang katutom sang iyang bata ang nasunod sini sa iyang magulang tungod sang si Charito ang 3 pa lang katuig masami na sini nga ginasunod ang mga magulang samtang nagasulat kag nagatuon patag ni Nancy nga napulo katuig ang age gap ni Charito sa nasundan sini utod dugang pa sang iloy nga bisan ano kasalawayon sa classmate sini wala nagaka-apektuhan ang iyang bata kung gatutok lang sa lecture sang manunudlo. Bisan ang mga manunudlo sini ang nagapangita sang paagi nga masaylo ini sa ibang classroom kung magahatag sang penalidad sa mga salawayon nga estudyante agad nga hindi maulamid ang iyang pagtuon. Patag sini nga sa kada pag-abot sang ilang mga kabataan masami sini nga ginapahanindom ang pag-obra sang assignment kay ginapahanundutan ng mga ini nga makahampang sa mga contest sang bata. Siya man nga iloy ang nagaservice sini nga escort kag aminado man ini nga makapoy ang pagsaka ang pagtakod sa madamo sini nga mga medalya humalimpas ang siya ang voluntarya apang hindi man ini konforme sa mga pagpulaw sa iyang bata ilabi na nga halos binhap-an na sini ang tanan nga mga extracurricular activities gani panugyan sini kay Charito nga sa pagtatak sa kolehiyo likawan na ang pagbaton sang tuman kadamo nga responsibilidad kay mag-focus sa pagtuon. Positibo naman ini sini nga ginabato ng mga ang mga ginsudlan nga responsibilidad sa iyang anak ilabi na nga apisar sa tuman sini kasako nahimong gihapon sini nga makakuha sang with highest honor kadungan sang iban pa nga mga awards. Dugang pasang iloy nga mas luyag sini kung tani nga mga doktor o medical technologist ng iyang bata apang suportado naman sini ang desisyon ni Charito nga magkuha sang civil engineering nga kurso. Ang mahambal ko siya kung nano siya ka-active sang high school siya tani paglabot siya sa college listen niya ibugin-bugin na niya kag mag-focus sa tani na lang sa iyang eskwela kay ang college kag ang high school hindi parehas na obserbahan ko siya ano kadamo yun bala sa iyang mga extra nahambal ko siya kadamo yung siya mga extra masarangan mo pa na paano ka makapokus sa iyong academic kung may kadamo sa iyong extra. Ang kabayan sa pagpahayag ni Nancy Radan ang iloy ni Charito Radan. Kag sa katapusan nga balita lokal, ginapahayag sa homilya subong nga Domingo nga isalig sa Ginoo nga kita ang iyahatagan sang kalipayan. Sa homilya ni Monsignor Felix Baskin, Parish Priest sa Our Lady of Candles Parish, kinpahayag sini nga sa tanan nga naton nga pagpangabuhi, dapat nga kita ang magakalipay bangod magaabot ang adlaw nga ang mga anak sang banwa sang Pilipinas nga nagapangatubang santuman nga kapigaduhon ang magapauli sa normal nga pagpangabuhi. Aminado si Monsignor Paskin nga sa karon tuman kasakit ang agi sang tuman kapag mahal sa mga balaklon kag presyo sang gatong. Apang padugyan sang pari nga dapat magsalig sa Ginoo sa kita ang hindi niya pagpatumbayaan. Dugang pa ni Monsignor Paskin nga ang balatyagon pa lang nga may pagsalig kag pagtuo nga ang Dios ang hindi magpatumbaya sa aton ang dapat nga makahatag na sa aton sang kalipay. Samtang ginapanugyan man ni Monsignor Paskin nga ang pagka-lay person ang makahatag sa aton sang kahigayunan nga mangin isa sa lawas ni Jesus. Patag sang pari nga ang lay person ang may katungdanan nga mag-obra sang parehas kay Kristo. Suno kay Monsignor Paskin bilang isa ka Kristiyano nga nagakabuhi sa pigado nga lugar, dapat makita gihapon sa aton ang dalayawon nga pagpangabuhi kung sa diin pinaagi sa aton pagginawi, madumduman sa iban nga tawo sa aton ang Ginoo. Ini ang mahimo pinaagi sa mga maayo nga binuhatan, santo sa natural nga intensyon, bangod ang mga lay person ang sarang makabuhat sang buluhaton ni Kristo paagi sa pagkamaluluyon. Dugang pa ni Monsignor Paskin nga ang nasambit nga buluhaton ang katungdanan sa tanan nga tawo. Pasalig sini nga magsalig lang sa nagsugo sa aton kag kita ang hindi mapabayaan bangod kung ano ang misyon nga ginahatag ang may kaupod man nga suporta nagikan kay Kristo. Panumdom ni Monsignor Paskin sa publiko nga kita ang hindi dapat magpadala sa kalainan sa kalibutan, dapat magkalipay bangod ang pagsunod sa Ginoo ang nagahatag sa aton sang kasiguruhan nga ang aton pangalan ang nakasulat na sa langit. One such opportunity is the witness of a Christian and holy life. Isa ka Katoliko, isa ka Kristiyano, nagakabuhi sa isa ka purok, sa isa ka pigado na lugar, apang
iya nga kabuhi dalayawon kag ang iya nga kabuhi kag panghambal pag ginawi makapadumdum sa iban sang Diyos sa kalibutan. Ang kabahin sang homilya ni Monsignor Felix Pasquin ng Parish Priest sang Our Lady of Candles Parish. Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time. 30 minutos na nakaligad sa tak ng alas 6 ang gabi. Karon siya naman kita sa ato nagapangunang balita national. Ginpahayag sang Commission on Election o COMELEC na naghahanda ng mga ini para sa resumption sa voters registration sa Lunes o buwas Hulyo 4. Sunod kay COMELEC spokesperson Attorney John Rex Laudianco, ang resumption sa voters registration ang mag-uumpisa buwas Hulyo 4, 2022 tubtub sa Hulyo 23, 2022 kag patigayunon naman Lunes tubtub Sabado alas 8 sang aga tubtub alas 5 sang hapon. Ang tanan nga sa isang aplikasyon ang ginakinahanglan naman nga in person. Ang mga voters application ang mahimo magpadulong apan voter applicants ang mahimo magpadulong sa Office of the Election Officer sa tagsa ka mga distrito, syudad o kon banwa sa nasabit nga period kalakip na sa mga holidays. Suno kay Laudianco, target sang COMELEC ang mga new voters para sa sangguniang kabataan o kon SK polls ang magparehistro sa nasambit nga registration period. Sarang nga magparehistro ang mga magatungtong sa 15 anyos antes ang Disyembre 5 kag 15 anyos na sa karon tubtub sa 17 anyos. Samtang ang mga kwalipikado nga mag-apply sa pagboto para sa regular elections, kalakip na ang barangay elections amo ang mga manog 18 anyos antes ang Disyembre 15. Ang barangay SK elections ang patigayunon sa Disyembre 5 tugtub ang 2022. Suno kay Laudianco, ang sarang nga makabutar sa SK polls sa mga nag-edad 15 tugtub 30 anyos, samtang makabutar sa barangay elections sa mga 18 anyos pasaka. Samtang mga voters nga edad 18 tugtub 30 anyos ang kinahanglan niya mag-fill out sang duha ka balota para sa barangay kag SK elections. Dugang pa ni Laudianco nga nakabutang sa layi nga kinahanglan niya patigayunan ng barangay kag SK elections sa Disyembre 5 kag tubtob nga wala sang layi nga para sa postponement. Ang COMELEC ang magpadayon sa ilang nga preparasyon sa nasambit nga piniliay. Samtang ginpahayag ni Philippine Ambassador to the US Jose Manuel Romualdez nga nagpadala sang imbitasyon si US President Joe Biden kay President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga magbisita sa Washington, USA. Habang sa karon wala pa sang schedule nga naplastar para sa pagbisita. Ginkumpirmar sa ambassador nga ang letter of invitation ang gindaho na kay Marcos Jr. ni Second Gentleman Douglas Emhoff. Si Emhoff amo ang nagpanguna sa presidential delegation nga ginpadala ni Biden agud nga magtambong sa inaugurasyon ni Marcos Jr. nga ipatigayon sa Hunyo 30 sa National Museum of Fine Arts sa Manila. Sa karon wala pa nakapagawa sang statement ang campus ni Presidente Marcos. Samtang apisar sang extension sang Marcos administration sa free ride scheme sa EDSA bus carousel tubtob sa katapusan sang 2022, pila ka mga katapos ang transport sector ang nagahinyo sa gobyerno nga ipadayon ang implementasyon sang fuel subsidy sa mga riders kag drivers nga apektado sang tuman kataas nga presyo sang gatong. Payag ni June De Leon sang Laban TVS nga mahimo nga mapilitan na lang ang mga transport app workers nga mag-untat sa pagbiyahe kung wala sang mabaton nga additional nga bulig. Sunod diri hindi na mga ini magpanawagan sang untat biyahe, kundi hinali na lang ang mga ini nga magauntat bangod perde ang mga ini sa nasambit nga trabaho. Dugang pa sini nga kulang ang libreng sakay gani panawagan sini sa panibago nga administrasyon ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga tun-an kung paano mabuligan ang transport sector. Dugang pa ni De Leon nga ang kulang nga subsidy ang nga ila na baton sa nga kulang ang subsidy nga ilang nga nabaton sa idalom ni sang Duterte administration. Ginugyonan man sa panawagan ang motor taxi rider nga si Alfredo Hucog sa panawagan niya paghatag sang regular aid. Aminado ini nga ang nabaton nga 6,500 pesos sa nakaligad nga Hunyo ang nakabulig sa ilang mga galasuhan, ilabi na nga wala ini nakabiyahe sang 4 ka adlaw sa nasambit nga bulan. Apang magluwas sa paghatag sang financial aid, nagapati ini nga mas nagakaigo kung i-address ang gobyerno ang nagasaka nga balor sa gatong. Apisar nga may ginalauman na nga rollback sa masunod nga semana, ginakahangawa ni Hukom nga ini ang bawion sang mas malala nga pagsaka sa presyo sang masunod nga mga semana. Kag sa katapusan nga balita national, nag-abiso ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources on B4 sa publiko nga likawan ng pagkaon sa mga shellfish nga nagikan sa 5 ka mga lugar nga nagpositibo sa toxic red tide.
Sando sa laboratory results nga ginpatigayon sa BFAR kag local government units o LGUs ang mga lugar nga natukiban nga positibo sa paralytic shellfish poison o toxic red tide ang naglapaw sa regular limit as of June 30 ang ginalikipan sa kadagatan sang Milagros, Masbate, kadagatan sang Dawi kag Tagbilaran City, Bohol, Domanquillas Bay sa Zamboanga del Sur, Litalit Bay, San Benito sa Surigao del Norte, kag Lianga Bay sa Surigao del Sur. Pahayag sang BFAR nga ang mga shellfish kag hipon nga nakuha gikan sa mga nasambit nga mga kadagatan ang hindi safe para sa human consumption. Ang apang paathag sa ahensya nga ang isda, lukos, pasayan kag kasag nga na-harvest na gikan sa mga nasambit nga kadagatan ang safe nga kaunon apang dapat nga ang mga ini ang fresh kag nahugasan sa maayo. Samtang ang mga internal organs kaangay sang hasang kag binlod ang dapat nga makuha antes pa man nga lutuon. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 36 minutos na nakaligad sa taknang lasay sa gabi. Karon saylo naman kita sa detalye na sa ato nagapanguna nga balita sa luwas ang pungsod. Masobra duha ka dosina nga crew members ang missing matapos magubang isa ka barko bangod sa bagyo sa nabagatan nga baybayon sa China sang Sabado sa isa ka engineering vessel ang nahamplang 160 nautical miles southwest sang Hong Kong nakaangkon sang substation damage kag sa tungat kag natunga sa duha. 3 ka mga persona ang una nga na-rescue kag gindala sa ospital para sa pagbulong. Makita naman sa footage na gikan sa mga otoridad sa Hong Kong ang isa ka persona nga gin-rescue padulong sa helicopter samtang nagabaskog ang balod. Sunod sa 3 ka mga nakasalbar, posible nga ginaanod sang balod ang iban nga mga crew members antes pa man nag-abot ang helicopter. Sang Sabado sang hapon naglandfall ang Typhoon Chaba sa Guangdong province sa southern China. Nag-dispatch naman ang government flying service ang duha ka mga fixed winged aircraft kag 4 ka mga helicopter samtang ang mga Chinese authorities ang nag-dispatch ang isa ka rescue boat. Kag sa katapusan nga balita international sa Lisinchang, Ukraine, nagsanyog pa ang enkwentro para sa uli nga ginahuptan nga lugar sa Lisinchang, Ukraine sa strategic nga Eastern Province sa Luhansk samtang gintayog naman sang mga pagsigabong ang Southern City kasunod sang pagtaas sang death toll sa sibilyan sa mga banwa sa likod sang frontlines bangod sa mga pag-atake sang Russia. Ginpahayag ni Rodion Mironchik, Ambassador to Russia sang pro-Moscow self-styled Luhansk People's Republic, ngayara na sa ila nga pagkontrolar ang Lisinchang apang ginakasubo sini nga wala pa nila na-liberate ang lugar. Ginpakita sang Russian media sa ang mga videos sang Luhansk milisya nga nagaparade sa dalanon sa Lisinchang samtang ginawagayway ang hayahay kag nagahinugyaw. Apang ginapayag naman ni Ukraine National Guard spokesman Ruslan Musichuk sa Ukraine National Television nga ang syudad ang nagapabilin sa gihapon sa kamot sa mga Ukrainians. Suno kay Musichuk, karon nagapadayon ang mainit nga pagilinaway malapit sa Lisinchang apang wala pa napalibutan ang syudad kagyara sa gihapon sa kontrol sa Ukrainian Army. Pahayag sini nga ang sitwasyon sa Lisinchang kag Bakhmut areas kasubong man sa Kharkiv region ang pinakamabudlay sudlon sa bilog nga frontline. So, diri ang goal sa ilang kasungpong amo ang mapabilin ang access sa administrative borders sang Donetsk kag Luhansk regions. Dugang pa sini nga nagapatigayon man sa mga pag-atake ang Ukrainian forces sa Sloviansk direction. Samtang report naman ni Oleksandr Senkevich, ang alkalde sa southern region nga Mykolaiv, kung sa diin ang borders ang makabig nga vital Black Sea port sang Odessa nga may nagaluntad nga mga mabasko nga pagsigabong sa nasambit nga syudad. Ginpost sini sa Telegram messaging app nga magapabili ng shelters kadungan sang paghuni sang air raid sirens. Wala gilayon mahibaluan ang gintunaan sang pagsigabong tubtob sa nagapahayag ang Russian nga nagigo nila o kon naigo nila ang isa ka army command post sa nasambit nga syudad. Gipayag sa otoridad nga ang missile ang nagtupa sa apartment block malapit sa Odessa sang Biyernes kung sa din 21 ka sibilyan ang napatay. Samtang isa ka shopping mall naman ang naigo sang Lunes sa Central City nga Kremenchuk kung sa din nagdangat sa 19 ka sibilyan ang nagkalamatay. Samtang sa ato naman nga balita sa hinampang,
Naghimo sa dako nga tika nga mga players ang Philippine Women's National Football Team sa sulod sang pila ka bulan. Apang ang coach sa mga ini ang nagapati nga mahimo pa sila makalabot sang mas mataas nga level. Gindayaw ni Alin Strajcik sang damlag lang ang encouraging results performance sang Pilipinas kung sa diin nalakipan sang bronze medal sa 31st Southeast Asian Games against slim 1-0 defeat sa higher-ranked Ireland. Kasubong man ang pair of victories batok sa Bosnia kag Herzegovina. Apang madasig naman ang nagpahayag ang coach nga madamo pa sang nabilin nga ulobrahon bilang preparasyon para sa madason nga tuig nga FIFA Women's World Cup nga umpisahan sa AFF Women's Championship nga mag-kick off nga adlaw sa Rizal Memorial Football Stadium. Sunod kay Statchik sa press conference ang damlag lang nga sila ang naga-progress kag sila ang naga-evolve kag naga-emerge bilang team. Apang aminado man ang coach nga kinahanglan pa nila ang dugang nga progress. Sunod diri ang resulta sang hampang sa Europe ang encouraging. Kag sunod pa diri nga nagahampang man sila sang maayo sa pila ka aspeto sang hampang kag nakahibalo ang team kung sa diin ang mga areas ang ilang nga nahampangan sang maayo. Nagatutok man sila karon sa mga areas na kinahanglan nila i-improve. Agud nga mahibaluan man nila kung ano ang dapat nga i-improve. Gin-highlight man ni Statchik nga kinahanglan i-improve ang fitness sang Pilipinas kag ginote nga ini ang kinahanglan nila nga ma-emphasize sa ilang nga kampanya sa AFC Women's Asian Cup. Proud man ini sa mental resilience nga ilagin display. Ilabi na sa SEA Games kung sa diin sila ang liwat nga naghampang agud nga maluto sa Myanmar sa bronze medal match. Samtang ginpayagman ni Statchik nga luyag man sini nga makita ang Pilipinas magapabilin sa pag-move forward. Ilabi na sa World Cup sa masunod nga tuig. Ang Pilipinas ang nakwalify sa pag-showcase sa event sa labing una kahiguynan sa bulan sa Pebrero sa mga ini nakalabot sa semifinal sa AFC Women's Asian Cup 2022. Kag sa balita sa entertainment, patigayunon na sa Hulyo 31 ang Grand Coronation Night sa Binibining Pilipinas 2022. Ini ang hiwaton sa 58 Grand Coronation Night sa pageant sa Smart Araneta Coliseum. Humalin alas 10 ang takna sa gabi. Samtang nangin masako naman ang mga kandidata sa Binibining Pilipinas sa nagkalain-lain nga event nga may kaangtanan sa pageant. Sa nakaligid nga bulan sang Mayo, nagpartisipar ang mga ini sa Grand Santa Cruzan. Sa pageant kaupod ang mga sadto pa kag sa karon nga mga nagauyat sang titulo. Ang ilang nga mga opisyal nga glam shots sa ipagwa man subong nga bulan. Nagpatigayon man sang talent competition ang mga delegado sa adtong Hunyo 23. Kag sa karon natalana nga magpartisipar sa National Costume Fashion Show subong nga Hulyo 16. Apat ka mga titulo ang ginaagawan sang mga kandidata para sa pageant subong nga tuig nga ginalakipan sang Binibining Pilipinas International, Binibining Pilipinas Intercontinental, Binibining Pilipinas Globe, kag Binibining Pilipinas Grand International. Ang nasambit nga mga korona ang ginaoyatan ng Diana Arnold, Cinderella Obianita, Maureen Montaigne, kag Samantha Pandilio, santo sa pagkasunod. Oras sa buong Radyo Bacolod Philippines Standard Time, 43 minutos na nakaligas sa taknang alas 6 sa gabi. Kagamuyad do ang ating mga balita diri sa buong Winizan News Evening Edition. Sa Domingo, Petsa 3 sa bulan sa Hulyo 2022. Kagkaroon antes kita magtawag dito kita anay balik sa aton nga mga headlines, sa aton nga balita lokal. National Disaster Resilience Month ginaobserbar subong nga Hulyo. Mga focus ang programa ginpatpat sang Office of the Civil Defense. Trade Union Congress of the Philippines nagalaom nga masolbar sang Marcos administration ang nagapanguna nga problema sang pungsod. Senior high school student nga nakabaton sang highest honor sa graduation ginpatpat ang bintahang disbintaha sang K-12 curriculum. Highest honor sa dangin graduation sang senior high sang NOHS, ginpatpat ang journey tubdob sa nalabot ang achievement. Sa aton nga balita national, COMELEC preparado na sa resumption sang voters registration buwas Hulyo 4. President Bongbong Marcos Jr. ginimbitar ni US President Joe Biden nga magbisita sa Washington, USA. Transport sector nagpanawagan sang regular nga fuel subsidy. Samtang sa aton nga balita international, masobra duha ka dosena nga crew members missing matapos kinigos ang bagyo ang barko nga nagrayag sa baybayon sa China. Engkwentro sa tunga sang Russian kag Ukrainian forces sa Lisinchang Ukraine nagsanyog.
Sa balita sa inapang coach ng Philippines Women's National Football Team, positibo nga makalabot pa sa mas mataas nga level ang team. Sa balita sa entertainment, 58 Grand Coronation Nights ang Binimiling Pilipinas 2022 patigayunan sa Hulyo 31. Kagamuyab to ang atong mga natipon nga mga balita diri sa Bombo News and Views Evening Edition. Kag sa katapusan kami ang inyong mga nangtag balita. Bombo Glory Fatal Shario. Kag Bombo Zodi Foro II para sa mga isang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio Bombo! Kagkaroon sa ato naman nga Bombo News analysis nga ginpadala sa ating maukod nga tagpalamasi. Pagabasahon ni Bombo Daniel Lecciones may tigulo. Panubon. Kauhaw ang halos hindi mabulong. Gamay na gid lang ang sa iya ginatughong. Tangki nga nagakalong, tuma na gid kamahal sang gatong. Amoy niya ang masalimuot nga sitwasyon sa mga katawhan duga nga palasanon. Pagsaka sang gatong nga nagapadayon, gindasnan man sa pagsaka sa mga balaklon. Mga katawhan nagabalakhuon, nagahingyo gatong ang panubuon. Mga tsuper wala na sang ganansyahon, kita sang biyahe talakraron. Sa nupayhan magpahuay, ang gatong sang pagsinakaay, halos ang gasto sa ginatughong, sa bulanan nga ginabayaran, nagatupong. Ang ini nga panguna-una ang pananawan ang ipadala ni Virgilio Reyes sa Barangay Mansilingan, Bacolod City. Sa mga tagpalamati sang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Evening Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandilagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address sang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod@bomboradyo.info. Ano ang masaming rason sa pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radyo Bacolod. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Kabumbo,
O paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaluon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands, bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto. Ang Cardava banana naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sang aton nga immune system kag makaamlig sang aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good.
Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kon sunog nga pagkaon. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sa Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade o kung subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization o kung WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit o kung malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit o kung internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba o kung tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects o kung materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kung matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kung mangin nodules tubtob
nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnant o kon nagsupot nga tubig agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo! Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba? Nga pala tuntunan, bumbuharana kag iban pa. Mayong gabi sa aton nga mga maukod nga taga Palamati. Kaagaliwat kita magharana sa inyo sa silinga kagabihon sa paglingaw sa inyo, pagdulong sa mga matahom nga mga ambahanon sang kahapon kag karon. Upod sa gyapon sa inyo alagad sa kahanginan, ini si Bumbo Daniel Leccionis mangin kaupod ninyo tubtob sa tagna nga alas 9 sa gabi. Dili sa gyapon sa paglingaw sa inyo sa palatuntunan Bumbo Harana kag iban pa. Sa inyo nga mga request, sa inyo nga mga greetings, pwede nyo lang mapadala diri sa Facebook live sa nga Bumbo Radio Bacolod. Kag makita babatian man kita banwa pagi sa YouTube channel sa nga Bombo Radio Bacolod. So sa gyapon, sa nasiling ko na inupdanay kita tubtob sa tagna nga alas 9 sa gabi diri sa pagpangalagad sa palatuntunan Bumbo Harana kag iban pa. Okay na kamuda, present na. Ayos na ang aton nga paghilay-hilay
nakapanyapo na, nakaluto na. Ang iba no, wala pa. O amat-amat na kamudra, hikot kay manyapo na kita. Samtang nagapamati sa mga matahom nga mga ambahanon. This time mga kabiyanan, ang una nga igapamati naton nga ambahanon ang may tigulo nga balod sa baybayon. Sa baybayon, nagatapya sa aton, sakit sining bato, nagakahinon anon, hindi mo pala hintay, na ang pangkungaman, na ang ay ang balot, at baybayon. Isulat mo na hintay, ang buong mo, sa balas at tinilan, sining bato. Akong nga ginaulan, sing walay pagkataka, ang mahal mo nga sabay, sa santo pa. O sa santo pa, o sa santo pa, imo ba't yagon, tago'y sang gugma. Akong nga ginahandom, may dala nga paglaong, maalwan mo nga gugma, sa santo pa. O sa santo pa, o sa santo pa, di mo ba't yagon, tago'y sang gugma. Akong nga ginahandom, may dala nga paglaong, maalwan mo nga gugma, sa santo pa. Okay mga kabyanan, ang ambahanon nga may tigulo balod sa baybayon, pang imbukada naton iningalad, pang opening song para sa aton karon nga matahom nga lalanto nga pagdulong sinyo sa matahom nga mga ambahanon diri sa Bumbuharana kag iban pa. 7 minutos na nakaligad sa tagna nga alas 7. This time mga kabyanan, ato na pagkantuan ang aton nga mga maukod nga mga tagpalamati nga nagaupod gid sa aton sa tag sa kadomingo. Tubtob sa tagna nga alas 9 sa kagabihon. Okay? Sige lang taon naton abi sa aton nga Facebook Live ang mga una nga batch no sang aton nga mga maukod nga mga taga-palamati. Good evening Bumbudan, pakitamyo sang akon tatay nga si Edito Barbasan nga nagapamati si imo programa subong from Emilyn Ferrer. Shout out sa mga anak, Julius, Jing, Cristel sa Hacienda Carmen, Barangay Matabang from Emilia Dulorfo. Bumbodan, maayong gabi, patamyaw kay Nanay Elsa Arsenas nga ari di subong sa Talisay. Gatanaw siya subong sa YouTube kay gusto niya ka makita. Pa-request ka sa iya nga paborito nga kanta Mutya sang Kasakit. Mutya sang Kasakit. Paliw ko na abi isang Mutya sang Kasakit bumbukim. Kaya daw wala ko isang Mutya sang Kasakit. From Christine Arsenas. Mayang gabi Bumbudan, monitoring kami kada Domingo, Liog Tamyaw, Rodolfo Escultor, Nolan, Banhao, Jelaid Teodosio, Romnick Hamito, Okan Hamilo, Joey Sotabento, Ilbern Rojo, Sel Albert Alova, Larry Bayog, Bukol Umanya, sang Pakul Bago City. Request lang kami sang Kuring ni Nining, Manjo Arnejo ang nag-request. Okay, may Kuring ni Nining pagid, ipanglista na nga daan. Para hindi malipatan. No? Kuring ni Nining. Okay. Ari pagid. Din pa to. Si mayong kabilang sa kay Emilia Dulorfo. Dumdum ang parent mga kalantahon.
Sige, kalantahan. Good evening, bumbudan, ginatamiyaw ko lang akong lola nga si Lola Elis Tupas ang barangay Kambao Ginigaran nga pirmigid nga pamati isang Bombo Radio Bacolod kag pa-request na lang dayon lihog sang ambanon nga kuring ni Nining from Teres Ann Rafael. Okay, sige. So, amo ni anay, no? Ang unang mga talamyaw naton diri sa palatuntunan, Bumbo Harana kag iban pa. This time mga kabaran, ano ganitong una tong request, mutya sang kasakit, do kay Virilio Pirot gini mo. Okay na, ayari na ang ambanon nga may tigulo, mutya sang kasakit. Ganon sa buhat ugaling butigon, maluid kagalising tagipusoon, ang akong pag-amlig madugay nga tion sa isa ka pisok. Nadula gilayun, diin nang matamis mo nga ginpanuan, labas pa kaayo sa pahanumduman, sa hinali lamang imogin kalimtan mo tiyasang kasakit. Ako nalikupan, bagay sining sulat, gisi-gisiun ko, gisiun sunubun upod sang litrato, agog malimtan ko ang kaluiban mo, bilangon ko na lang nga isa kadamgo. Pananglit dampulang ini nga istorya, dili ko na gusto nga matulugan pa, gusto ko kalimtan ang mga tinion nga mo ang nagpilas sa tagipusoon. Bagay sining sulat, gisi-gisiun ko, gisiun sunugun upod sang litrato, agod malimtan ko ang kaluiban mo, bilangon ko na lang na isa kadamgo. Agod malimtan ko ang kaluiban mo, bilangon ko na lang nga isa kadamgo.
Bombo Radyo Bacolod. Number 1 Bas Paradyo Bombo. Okay, mutya sangga kasakit. Okay. Samtang mga kabiyanan nagalantaw ko mo iya sang Facebook Live, makita nyo sa Facebook Live ang video sa background sa aton nga music nga ginapatukar, no? Kaya ginalaragway nato na mga lugar diri sa probinsya sa Negros Occidental. Kag sa mga sa mga may greetings dira, gusto nyo tamyawon, may shout out kamo, may isang problema, no? Padala lang kamo diri sa inyong mensahe. Pa-shout out lang kamo diri kay i-shout out naton. Pamasyaran nato na bianay ang YouTube channel, kang iban sa YouTube channel sa nagalantaw, ang iban ara sa Facebook Live. Sa YouTube channel ginatamyaw naton si Jimar Martizano. Okay, nag-check attendance sa disato, no? Good evening, bumbudan. Liog ko tamyaw, kanday Mary Ann, Marlo, Paning, Ate, Teresa, Maylin, Princess, Kirby, kag Auntie Nora. Kag request ko, dili tanan guwapo. Dili tanan long hair, kwan, guwapo. Tiganahe ko na dili tanan nga ni Kim. Dili tanan. Okay. Din pagito. Salamat gid and more power from Arturo Sari. Maayong gabi bumudan watching from Canlaon City. Request lang ko kabuhi isang piece. Okay, kabuhi isang piece. Dili mapupol. Okay. Dili tanan. Kabuhi isang piece. Kanta masak. Ang request ni Jimar Martizano. Okay, balikan ko abi ang sa YouTube sa Facebook Live. Good evening, Bumbudan. Please request Babe. From Babe Lunggakit. From Babe Lunggakit. From Lovely Lunggakit. Request niya Babe. Okay. Din pagid. Good evening, Bumbudan. Kami di sa Regent Alihis. Nagapamati. Greet ko lang si Marta, si Miggy, si Paulo, Mami Che, Jess. Request ko Dandansoy. Ang request naman nga Dandansoy, iyan ni Doc Paul Onyal. May nakapapamati sa kay Doc Paul Onyal. Good evening, Bumbudan. Gatanaw gid kami sa Singkang. Leonard Fusin. Good evening, Bumbudan. Greet ko lang akong ara sa dyan ay nga si Tiyay Laida. Kag si Yabana nga si Tiyoy Eddie Birao. Thank you, gid. Kag God bless. From Tatski, Sinugbuhan, Tantiado. Ari pagid. Bumbudan, mayong gabi. Liyo ko na tayo sa mga tiyo ko na sa Gimara, sila Tiyoy Bilyo, kag Subungman. Di na to, dahil lang kag Subungman, si Itik. Pa-request ako ang Namunit ni Pirot. Buka damo sang request ng kanta ni Pirot ba? Ako ang Namunit. Okay. Din paginto. Ang nag-request ng ako ang Namunit para ni kuno kay Tatay Paing from Flor Steve. Mayong gabi Bumbudan kapamatin kami kada Domingo liog ko tamyaw sa season family kay tanan nga taga Mabini Pulupandan, especially kay Nanay Marsing o kung Nanay Mersing nga gaigda samtang nagapamati kay Karen, kay Inday, Jojeline. Request ko na yun Barumbado from Ermi Season. Okay. Kag ari pagid Bumbudan, hello ulit. Patawag sa gyapon Bumbudan si Mama Nini kag si Papa Bibot. Request ko kinabuhi. Nag-request si Emmanuel Jan, Tatlong Hari. Okay, kinabuhi. Mayong gabi Bumbudan. Mayong gabi Bumbo Daddy Moons. Grabe pa. Listening from Sabud Ilahas, Dingli Iloilo. Si Juanito Habunal, no? Panamyaw. Mayang gabi na kay Juanito Habunal. No? Good evening, request ko balod sa baybayon. Napatukar ko na ito giina from Digi. Mga maayong mga ngalan nila ni Sumunga. May mga digi pa. May basi dugay-dugay, may tiki-tiki naman na. Daw si Rivalira. Ribuliro. Magalit siya Ramos, sir, ang Kurman, sila ni Jenny Olsen. Valera. Mga gabi Bumbudan, ginatamyaw ko ang akong tiya nga si
Margarita Brinquis dira sa Abuanan, Bago City. Nga pirmi nagapamati sa inyo. Salamat bungbudan watching from Batangas, John Francis Erasmo Luzada. Bumbudan, good evening. Leong Kutukarsang, if we hold on together. Okay. Hindi pwede mapakanta naton ri kay ginautod sa Facebook Live para sa Domingo Lacson National High School softball team kag sa among palangga nga coach Tony Oquindo. Sir, good evening. Amo ni galing mga manuglakat, amo ning inyong kwan nga team song, no? Sa ang softball team. Do kadamo man sang may matabida nga sa inyo nga paglakat sa pa-Amerika. Ang buto ka damo gadya mo. May ara pa taga sa Bacolod nga contingent ba. May ara gani buwas lang sa Bumbuanay sa Udto kay panglawagon ko bala ang mga maulupod ni sa softball. Nga daw gulpiada lang man ni nagulhot, may ara gani mag-asawa do agid kabilog mo. Bo mo huya-huya man kamo, asawa kag ang bana upod mo. Duhagid ka mag-asawa? Aras. Ang may ara nga ang asawa daw kinahanglan gyud man to mag-upod kay may papel gyud man. Pero ang bana ginimuan na lang papel mo para may papel. Ay, ano, may ara pa team, ma'am. Imagine nyo na. Ayo. Nadumduman ko lang ng issue sang softball kay may nagapanamyaw dire o mga manugampang, mga maghahampang bla sa Amerika, mga kabataan dire halin sa Negros, no? Manuglakatan ni sila mo. Bumbudan na mayong gabi, pwede pa request sa diin, by ulihing tubo, para sa pinalangga namon nga tatay, paing, Flor, manamong salamat. From Michael Flor, sa diin. Okay. Base aral na guro sa unhana. 21 minutos na kaligad sa tagnang alas 7. Panayon ko mga nagapamati diri sa palatuntunan, Bumbo, Harana, kag iban pa. Okay, this time mga kabyanan, ang aton nga, ang sunod na to gani, Kim, ano ganito, may kuhan ko na si Muway man, okay lang? Okay, sige. Diri kita sa gin-request nga kuring. Ang kuring ni Nining nga sunguranon, bao nalipay, gikubla kay, uda wala sang absent subong, no? Ara gikamutanan. O sige pa sa jahon tani ang Bumbo Harana kag iban pa. Ari na ang gin request nga ambahanon nga may tigulo kuring ni Neneng. O sige abing. O larga na. Dugsing, mabuot nga kuring, kalipay ni Nining, happy sila sa bidingin. Sampisa ka adlaw nga Sabado, naglapat ang kuring, nagkato sa disco, nagsunggod kay Nining, mabuot nga kuring, tungod lamang sa kay akin. Wala sing kalipay, halos manginaon. Sa adlaw kagabi, kuring ginahandom, pirmi lang ga konsumisyon. Sa tihak nga bahin, subok man ang kuring. Wala sing kalipay, kung wala sining. Abang kay anhon niya, ara iya galing. Pinpin di Sara, pindi almasin. Nagligat ang oras, adlaw sinimana, damot-damot tawo, pasyar sa may plaza, dito man sinining, kay masinunupon, dito man ang kuring kasi kungkong. Dito sa may plaza, nagkita ang duha, kalipay sa tughan, nagkali na gumba, nalipay ang kuring, nalipay sinining, story nga may happy ending.
Story nga may happy ending, mga kabyanan, ang istorya sang kabuhi isang kuring ni Nining. Kag subong man ni si Nining nga may nga nagasagod sang kuring. Okay, isunod naton na Bumbo Kim ang ambanon nga dili tanan. No, dili tanan. Pangitay ko ta sang dili tanan. Dili tanan Kim gwapo, di tanan gwapo daw si Kim. Kimera nga si Kim gidya. Pero gwapo man gyapon. Ayo. Sige dali kita na. Karon lang dugay-dugay ang dili tanan gwapo. Pero tanan kita gwapo No, kapin pagid ang mga naga-monitor subong nga nagaupod sa aton hasta mag-alas 9 mga gwapo gidya kay mga gwapa mo. Good evening mo Radyo Bacolod watching from Makati. Pabati po sa mga kapatid ko, family Tubong, Diana, Eliana, Maki Gab, sino pa gini isa? Kilay, Kabugwason, Mansilingan. Okay. Bacolod City, kumusta lang po kayo dyan? Lahat, halong, KKK, as you, KKK, as you po dyan, God bless all. Sige. From Tesa Tamayo. Ari pagid si Francisco Sinaon. May gabi bumbudan, liyog ko tamyaw kay Nanay Evangeline Sinaon. Inday dako kag chay maget la chika sa Alis. Bacolod, subuman sa Primavera Family sang Panukoy. Request ko mauli gid ako sa Antiki. Okay, mauli sa Antiki. Okay. Mauli sa Antiki. Ilis na nga daan. Mauli sa Antiki din pagito. Ang nag-request Francisco Sinaon. Good evening Bumbo Daniel, palihog tamyaw sa nanay ko nga sa palangga namon nga sa nanay ko nga palangga namon kay wala gid ina nagauntat pamati sa Bumbo Radio amo gilang na ang kalingawan niya sa ako nanay nga si Eva Batusin. Okay, happy listening ko no nay. Nanay Eva Batusin from Juliet Batusin. Good evening Bumbudan, watching live from San Enrique. Please greet John Paul de la Cruz kag Roland Villalba from Joseph Pacifico. Okay. Ari pagid. Good evening, tamyaw ko si Titom Bailon kag si Arnel Pineda. Nagapamati kami di Turagsoy amo na from Rainfall Bailon. Ang Turagsoy hindi ko ma-play kay gintisingan ko na di gina-stop sang Facebook Live. Ari pagid bumbudan ang gwapo mo gali. Bao mo ning pinakamaayo yang text nga nabasahan ko subong ya bumbukim. Oh, tiway ka na iya sa amo na. Bago lang ko binaka Facebook from Anisito Guanzon. Okay. Salamat gid Anisito Guanzon Good evening bumbudan watching Facebook. Palihog lang ko da patamyaw kanday Tio Manoy angkong gamay Saison Tia Marlene Sarmiento kag kay Nanay Solima Mungkada sang Purok C3 Barangay Kalumangan Bago City from Gemini Gray. Okay. Din pagid. Ari, good evening Bumbo Daniel watching from live from Barangay Ginpanaan. Hordan Ilgario request mabugnaw ang talon. Okay, mabugnaw ang talon. From Jordan Elgario. Ari pagid bay gabi Bumbudan kag sa tanan nga nagapamati sang bumbora na kay iban pa tamyaw ko lang ang pamilya Salvador diri sa Hacienda Milagrosa San Isidro Pontevedra kag request ko lang Bumbudan Kampo ni Ladyo. Salamat gid. Ang nagapanamyaw Ronaldin Espanyola. Bodo kadamo sa matalamyawon subong. Okay. Good evening Bumbudan pa-shout out kay Roland o kun Roldan kag Marilo Patrivo sang San Dionisio kapamatigid sila. Makalilingaw nga mga ambahanon from Sidayon Ginny. Good evening Bumbudan, request ko It's Hard to Forget. Salamat gid Bumbudan Anisita Gamboa. It's hard to forget. Okay. Good evening Bumbudan, pag-greet ko lang kay mama nga gatanaw live kag gapamati sa radyo. Pa-request lang ko ring dinining. Okay, ara na may request na. From ni to Blitney. Nano na ang ngalan nyo man? From ni to Blitney. Okay. Sige.
Good evening Bumbudan, tamyo lang ko sa atanan nga taga Asinda Pula, Silay City from Boyet, Haliki. Mayang gabi Bumbudan, tamyo ko lang da ako nanay paing dala sa Bugnay, Lasal, Rosemary Cabigon. Good evening Bumbudan, ginatamyo ko di si Jackie Kai. Nga nagapungkosap na nagapamati si mo, request ko na yun. Gulong ng palad. Ay, ang gulong ng palad daw kalang-alang ko rin patukar na. Iban lang. Kaya utod sa Facebook Live. JB Josh. Okay, nag-request. Pa-request idol, mamunit sa pangpang sa gugma. Ati ko na siya. Ako ang namunit. May-ari na, no? Dugay-dugay, i-play ko na. Ang request ni Milvin Amorganda. Sige. Mayang gabi, manda sa kay Luli, Dipilyo, Nayon. Kag, din magid. Ang iban din nagdubling inyong mga pasulod sa inyong mga greetings. Sir, mga 1986 to 1987 kami nga mga gurang na Virginita Espinel Asinita. Sir, mga 1986 to 87 kami mga gurang na. Sige, magurang na. Hindi pa maging gurang kahubin pa gani, bro. Good evening mo, Bran. Kapamating kami simo kada Domingo. Taga San Enrique kami. Gali patamya da sa family Lobaton. Labi na gid sa kay Wilfrin kag Patit. From Efren Sakaran Lobaton. Basi pa rin. Tinini Grislin Lobaton, guray. Bumpudan patamyo sa mga members sang KAW, LGU, Hinubaan. Salamat gid. From Milvin Amorganda. Good evening, Bumbudan. Tamyaw ko family Matunding. Request ko Baliling. God bless. From Jima Matunding Grailios. Good evening, Bumbudan. Patamyaw family Enriquez. From Jeffrey Enriquez. Mayang gabi man sa kay Sherwin Marco Wee. Siling niya, mayang gabi ko na Bumbo Daniel is Lecciones na Demons. Kumplito ba? Okay. Domingo Lacson National High School Softball Team 1986 1987 nga naga-softball team ni Tony Oquindo. Ni Tony Oquindo, ti kon pwede lumabay-labay nga daw aso na lang. Okay, pagitay ko na lumalabay nga daw aso, Kim, kay way ko disang lumalabay nga daw aso. Pero sige lang, karon na kay unahon ko ang nakauna gid, no? Hay lang ko no sa kay Shane Ruado. Siya siling ni Sherwin siya. Good night, Shane Ruado. Dumayo ako. Din pagid. Mayang gabi Bumbudan, patamyo naman ang amon nga pinalangga nga mga lolo Filomeno Alarios kag lolo Mario Alarios. Gapamati Isla Subong. I love you mga lolo from Idal Iam Domingo Alarios. Si Lady May Domingo Ilarios ang nagapanamyaw. Din pagid. Hello din, good. Okay. Hasta mag 9 PM naman taya. Good night siling ni Shane Roado. Good night ko no siling niya. Para sa kay Sherwin Marco Wee. Ano na to ganing dason naton ipatukar? Sa diin. Sa diin to no? O dili tanan. Sige, pamatiin ninyo bala ang ambanon nga dili tanan. Sa mga maka-relate lang, kag maka-intindi sa dili tanan. Kaya daw, Bisaya ini siya kanta. Sige, abi, pamatinta ang dili tanan. La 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 la. Bato-bato sa langit ang may dili mapukol. Way manghagis kay ang pinuti habol. Yeah. Dili tanang laki gwapo, dili tanang gwapo laki. Dunay uban ilang dugo birdie, machutan aon niya uyab lalaki. Dili tanang babae gwapa, dili tanang gwapa babae. Dunay uban kanhi lalaki, na usab kay nagparituki. Yeah.
tanang buutan mo simba, dili tanang mo simba buutan. Dunay uban kay magpagarbo lang, sa ilang sinina nga bagong giutang. Dili tanang kurang politiko, dili tanang politiko kurap, na ay kurap tungod sa mga tao. Kay kung way kwarta, dili ibuto. Dili tanan, maoy akong giuluhan. Nining kantahan, walay tumong, ugway padulngan. Ang mga lyrics, gibali-bali, ugway hinungdan. Busa paghilom, paminaw o katawa na lang. Oh, dapat kita nih kuat ya. Kantanya tinuodnya sounds ba. Hey son, hey. Hey son, hey. dili tanang rocker long hair, dili tanang long hair rocker. Dunay uban para kiraker lang, unya di ay to way kalibutan. Dili tanan, maoy akong giuluhan. Nining kantahan, walay tumong ug way padulngan. Ang mga lyrics, gibali-bali ug way hinungdan, baby. Busa paghilom, paminaw ug katawa na lang. Okay, hindi tanan laki gwapo. Hindi tanan kuno gwapo lalaki. Kay may ara nga lalaki nga nagapamatsu-matsu. Gali lalaki, gali ang iyan nubyo. Pero di mga patama sang kanta ba? Hindi tanan babayi gwapa. Hindi tanan gwapa babayi. Ayo. Pero ang grabe gid nga patama sang kanta. Pag sininya nga hindi tanan buot gasimba. Hindi tanan gasimba mabuot. Sakto man, no? Sige. Ayo, hindi mo gito mapatuod kung ano ang pagtanaw mo. Hindi tanan lungher rocker. O hindi tanan rocker lungher. May ara nga nagapalungher-lungherang. Ay, may ara nagapalungher lang. Para nga daw kinsindi man kuno sa kanta. Ay, pero hindi kali rocker bumbukim. O sige lang bala, amo ginaya. Balaan mo paribula sa Facebook katanan nga mga gina-post dira, hindi na ya siling nga mo gina. Good evening Bumbudan, ginatamyaw ko gali ang akon lola nga si Judy Olminasan kay sa tanan nga Olminasan sang inigaran nga nagapamati subong from Maria Alfonso. Ang sunod naton gali nga pabati kabuhi sang pispis bumbukim, no? Ang ari pagidhilo mga kabumbo, God bless us all, Jeannie Mariano. Kag subong man, may gabi lang na sa kay Inday Vasquez. Good evening po ba na, ginatamyaw ko giling akong lola nga si Judy Olmina. Okay, natamyaw ko na. No? Good evening sa tanan nga gapamati sa Harana, sa Bumbo, from MJ Aguilar. Bumudan, mayang gabi. Mayang gabi.
Request kami linagpang at turagsoy. Ti daw alang-alang gid ang linagpang at turagsoy. Kay ginauto dayon sang Facebook ko ni Play naton. Rolando Dong Landi Katalog. Si mayang gabi landa. Mayang gabi Pilipinas from United Arab Emirates. Verly Layuso Berrio. Okay daw, balik-balik lang ang ilang request. Sige lang, okay lang na, Sherwin. Good evening, Bumbo Radio. Happy listening lang sa tanan nga taga Bacolod from GMG Soberano. Good evening, Bumbo Dan. Ginatamyaw ko lang si Daday kag Luis sa Tupad Balay kag happy birthday sa apo niya. Bakas nang lumipas ang alaala ay ikaw. Amo lang na every week ang favorite ko mabatian. Wala gid nag-absent sa pagpamati si Rose Sario. Baskin wala ga-comment, ga-pamati. Bao da kuya believe si imo nang leading Ikaw ya ang tagaan ko sang award. Sige. Ari pagid. Maria Riza. Pinsar ko si Maria Riza na. Maria Riza Garnado Albay. Pisar ko pala si Maria Riza. Gali kay si Maria Riza Garnado Albay. Maulanon nga gabi, Bumbudan. Tamyaw ko lang pamilya Tabacog. Watching here in Kaliling, Kawayan. God bless. Good evening man sa kay Eleuterio Malakad. Maing gabi, Bumbudan. Ginatamyaw ko kiling ako nubya nga si Susmita May Kibiti. Isang sityo Bukalan. Barangay RSB sa Lagaluta City. Kag ma-request ko tani isang ambanon nga Barumbado. Naga-request kay Diga Panamyaw, Junjun Blackjack Alpas Jr. Do bago ko lang nabat liwat si Junjun Blackjack, nagbakasyon guro ni siya. Mayang gabi Bumbudan nga Patamyaw Family Enrique sa Hacienda Fe, Barangay 12, si Ip ni sa Hacienda Fe. Sige, mayang gabi lang da. Good evening Bumbudan, watching from San Enrique, Flor de Lis, Gonzaga, Hulipas. Good evening Bumbudan, Patamyaw ko gali sa kay Nanay Mating Palabrika, salamat gid. From Toyo Man. Okay, Tuyo Man. Good evening, Bumbudan. Tamyo lang ko sa mga familia ko sa si Coutier, Aldas Garcia Cagruis family, Grace ni sang Barangay 10, Victoria City. Madamogid nga salamat. Sige, mayang gabi lang na sa kay Grace sa Barangay 10, Victorias. Good evening, Bumbudan. Absent kami kina sa gitara sa bumbo kay Burnout. Pero present naman kami, lalo na si Tatay Cap William Flores, Nanay Nilia Flores, bana ko nga si Sandro Ginsataw, Tio Roming Salinas, kag nung si Saracildo, kag tanan nga taga Zone 3, Pulopandan, nga nagapamati man subong sa imo, salamat gid, request ko, babe, Cora Flores Ginsataw. Mayang gabi man sa kay Nasyon, Linugon Regs. Good evening, Bumbo Daniel, pa-shoutout kay Mamang Concept, Kutkot kag Tiana, kag si Kutkot nga kasabad from Josephine Amo Loria. Good evening mo po na, watching from Japan, Salim Jeffrey. Arigato. Arigato gozaimasu. Okay, sa kay Salim Jeffrey, watching ko no from Japan. Daw sa tuyang man ba nagapamati sa radyo kung nagalantaw sa FB Live. Sila ni Sherwin Marcowi. Good evening mo po na, request ko Dandansoy, diri lang kami kapamati sa Purok Nara, Barangay Dumanan, ginatamyaw lang ko kay Bilma Nonoy Looking Apple kag Cosme Banto from Mercedes Gali. Okay. Panamyaw sa Nation Family sa San Carlos City from Nation Linugon Riggs. Sir, pwede po maka-request request lawahan. Okay, from Tisa Tamayo. Ang lawaan hindi ko ma-play kay ginautod sa nga Facebook. Good evening mo ba? Pa-shoutout diri sa amon sa Bulacan kag dira sa man sa pamilya ko sa Iloilo from Sickness Che. Okay, dali lang. Ginbaliskan mo naman. Si Che Ann Sanchez. Okay, sige. Bumbudan, ano malang bakya morning Flandres. Okay. Alfonso Flandres. Hindi ko hindi Alfonso sa imong mensahe. Good evening, Bumbo. Good evening po, watching from Victoria's Hacienda Caridad from Juan Jimena Cañal. Bumbudan, good evening sa imo kag Patamyaw Bagatela family from Jennifer Bagatela. Good evening, Bumbudan. Ginatamyaw ko gali ang akon lola nga si Judy Olminasan kag sa tanan nga
Okay, natamyaw ko na ni Gina. Good evening, Bumbudan, Patamyaw Family Mahilom, Lanyuhan, taga Minuyan, Murcia. Thank you. From Vinsky, Lanyuhan, Disikand. Bumbudan, good evening. Request sa kampo ni Ladyo from Mama and Inday Kata, Idol Tagid ka. Magkomentar from Purok Malipayon, Barangay Sampinit, Bago. Erwin Ispindi, Juarez. Salamat, Gid Edwin. Okay, maayong gabi sa Jaime Family, Happy Family, dira sa Barangay Andumanan, Bacolod City. From Bonifacio, Abkilan, Happy. Good evening, Bumbudan. Gatanaw ko di sa Barangay Alim, Hinubaan. Si Marcirsi Garrido. Marciros Garrido. Okay. Siling si Regia, dili tanan may kwarta. Dili tanan nagakadlaw may kwarta. Dili tanan may kwarta nagakadlaw. Ay, oo. Ano ganitong sunod naton nga pabati nga ambanon Bumbo Kim? Kabuhi sang pispis. Pag sinya siya gamamo siya. Gamamo na kabuhi sang pispis. Do alibangbang 41 minuto o 46 minuto sa kaligan sa tag ng alas 8, yari na ang kabuhi isang pispis. Tabo sa pispis? Ara na. Yang paghilai
Okay, nabatian nyo banwa ang ambanon nga may tigulo kabuhi isang pispis nga kanta ni Virgilio Perot. Okay, sige. Tanaw na to na rin ang aton nga YouTube channel basi ibalakon damo nagituod sa mga greetings diri ho. Hello, mayong gabi Bombodan, mati lang kami diri sa Canlaon City from Jean Marie Tirol Dizon. Good evening, Bombodan. Pa-request naman mabugnaw ang talon para sa pamilya Nikin sa Kanduni. Pamilya Nikin o kung pamilya Nakon sa Kanduni. Tarubalyes sa Barangay Tabaw. From Riani Espero. Jolie Soyo 123, good evening Bombodan, request ko Kuring ni Nining. Okay, na-play ko na kina Kuring ni Nining. Patamyaw ko gali ang pamilya Espero kag pamilya Vicino sa barangay Linutangan sa Canlaon City. Basta radyo, Bumbo, sila ni Riani Espero. Rinanti Chavez, may gabi iman. Watching from San Carlos City. Pa-shout out sa akon relatives na sa may sumag from Rinanti Chavez. Good evening Bombodan, ginatamyaw ko lang hindi gali mga taga barangay Ilopi Silay City, sila mama ko kag papa family Laudinorio and Urbano sa Espida family kay Elsa Espida, good evening. From Vanessa Laudinorio. Sa Gracia family. Kay sa iya ko ng mga neighbors, mga tupadbalay, may malipayon nga pagpamati. Bombodan palihog tamyaw kay Papa Mario Martizano from GMR Martizano. Okay, sa libis ng nayon ang request ni Julie Soyo 123. Libis ng nayon. Okay, sige. Ayos. Ang sunod naton ikapabati ang request nga ambanon mga kabyanan nga may tigulo nga ginkanta ini ni Cesar Barreta kag siya man ang nag-compose sa sininga kanta ang ambanon nga may tigulo Babe. Una ko pala ikaw makita, babes ako sa imo may luyag na. Bisan madamo pa mga istorya nga ikaw may ara pang iban nga palang ka, kag ako wala gila magapati. Wala man lang ako sang nakita, isa kagabi nga ikaw wala. Galim ay kaukod ka namang iba. Oh babes, ang siling mo nga ikaw magbago, kagakugin lang ang ihong maun mo. Ang tanan gali wala sa kamatuuran, ang tanan gali mga kabutigan na. Ginpilit ko nga ikaw ang kalingan, ginpilit ko bisan masakit sa dukhan, apang sang ikaw nagpalapit. Ang gugma ko sa imo liwat na nagbalik, nabatyagan ko nga wala kagit sang luya, nabatyagan ko sa mabugnaw mong halo.
ang pagpati ko tanan kamatuuran. Galiyang kong mamulahugin lang. O babes, ang siling mo nga ikaw magbago. Kagakugin lang ang higugmaon mo. Ang tanan gali wala sa kamaturan. Ang tanan gali mga kabutigan na. O besan o kapamagabag ko. O besan o mo pa inimahimo. Inhaboy mo lang ang tanan mong mga pangako. Kanugon lang sa mga ginhanon ko. Pinilit ko nga ikaw ang kalingkan. Ginpilit ko bisan masakit sa dukha. Abang sang ikaw nagpalapit. Ang gugma ko sa imo liwan ka nagbalik. Nahibalaan ko nga wala kagit sang luya. Nabatyagan ko sa mabugnaw mong halong. Ang pagpati ko tanan kamatuuran. Kaliyang gumamulahugin lang. O babes, ang siling mo nga ikaw magbago. Gagakugin lang ang higugmaon mo. Ang tanan gali wala sa kamaturan. Ang tanan gali mga kabutigan lang. O besan o kapamagabag ko. O besan o mo pa inimahimo. Ginhaboy mo lang ang tanan mong mga pangako. Kanugon lang sa mga ginhanon ko. Kanugon lang sa mga ginhanon ko. Kanugon lang sa mga ginhanon ko. Okay. Inyo na batyan mga kaibanan ang ambanon nga Babe, no? Nga gin-compose ka gin-kanta di Cesar Barreta. Kag nagdulong siya sa oras 2 minutos ang nabilin, kag magalangat kita sa tagna nga alas 8 sa gabi. May ari pa kita sa nga dandansoy, pero daligid lang antes kita magbubo sa nga pila pa ka mga importante nga mga panumdum. Hingagawon ko na nga mga talamyawon, sus, sa pagkadamo-damo sa mga talamyawon sa mga gabi ba? Mayara gid mga Sunday nga daw ka jutay lang sa mga pagpanamyaw. Pero subong daw hindi ko marapalan. Siling gani magsinulod gani ang mga greetings nga tagdamo gitubo, hindi ka man makarapal magpanamyaw sa ila, no? Sige, kinalan nga masarangan tagid ni nga tamyawon, ubuson tagid ni, no? Dali gilang bumbukim kay hingagawon ko na ang dugang pa nga mga talamyawon. Din pagito. Si Olminasan no daw na kuan ko na nabasa ko na ni. Okay. Din pagito gani man. Do nagsubur ang akon pagyapindot ako. ang akon nga mga talamyaw nagsulubran na sobrahan ko pindot ang kagina pa ni ang ginatamdan ko di subong do kagina pa ni gali, no?
Pangitaon ko ang para sa subong arena. Okay. Good evening, Bumbudan. Request ko sino dapat basulon. Sino dapat basulon. Okay, isulat ko ha. Kaya ginapasulod naton inibanwa parang patas bala, alalangay sino dapat basulon? Good evening sa tanan nga hinigaran bagsakan from Becca Andrade. Okay, sige. Kag ginatamyaw may nga pagpamati man sa kay Francisco Chavez. Kag subuman mayang gabi sa Santa Barbara, Iloilo from JZ Cortez. Kag good evening Kabombo. From Ilinar Alid Anric. Okay? Inilar. Ginasuli-sulit niyo. Alam niyo, yaman ko kumasa pa. Good evening, Sir Daniel from Maylin or Daniel Docto. Si mayang gabi man sa kay Maylin or Daniel Docto. Sir Dan, pabati po family Villanor dyan sa Tangob. Sila po Edna, Edwin, Rina Villamor Galine, Villamor. God bless sa inyo. From Teresa Tubong. Mayang gabi, Bumbudan, watching from Valladolid. Request lang ko kung pwede tamasak. Okay, do may-ari na po di bala na lista. Way pa, no? Tamasak. Okay. Kag Kuring Ninining. Ang Kuring Ninining tapos na play ko na. Mayang gabi lang. Sa kay Christian Gakula. Okay. Kag subong man. Good evening, Bumbudan. Pa-shout out kay Ildegardo Plaza. From Stephanie Plaza. Mayang gabi, liwat, Bumbudan. Mga bata ko nakibot sang gidsang paghambal mo sang ngalan ko. Bas ko lang diri kapamati man kami sa radyo samtang galantaw sa live. Bo kita mo lang na banwa. May radyo na may live pa ya mo. Salamat gid, God bless watching and listening here in Barangay Kaliling, Kawayan. Maria Riza Garnado Albay. Sir Dan, tamyaw lang ko na kay Mamang Emma dira sa Purok, United States. So, nagpatani sa United States United Fabrika Sagay. Happy birthday from Jimmy Magbanwa. Mayang gabi man sa kay Dimple Tiranya Chiva Sobrevilla. Okay. Kag good evening. Bumbudan, ginatamyaw ko sa tani asawa ko. Hindi ka magsiling ginatamyaw tani. Tamyawon gid naton. Why na ni sa tani. Tamyawon ginaton ng imong asawa si Odisa Luquias. Kag sa bata ko si Ayan and Zian Luquias sa Talisay Asyenda Binaliwan. Anaga panamyaw si Irene Luquias. Good evening, Bumbudan. Tamyaw man ang family Diaz sang si Bahay Kaliling, Negros Occidental from Alan Diaz. Good evening to all from Belin, Mendoza. Bumbudan, palig tamyaw sa akon pakaisa dira sa Cruising Ubay, Pulupandan. Kay Estila de la Cruz, ang nagapanamyaw Nurbing de la Cruz sa Barangay San Jose Antique. Okay. Good evening man sa kay Mingski Kasipli. Good evening classmate Daniel. Remember mo pa ako, Verang Blanza. Medyo daw matandaan ko nga daw hindi man. Sige classmate, maayong gabi lang Verang Blanza. Good evening po Kabumbot. Pag-greet lang Kasipli family sa Iloilo, kapamati ko sa Valenzuela City, Manila from Aminski Kasipli. Good evening man sa kay Alvin Nombres. Mayang gabi, Bumbodan. Patamyaw ko na si Nonoy Armin Syukon kay ang asawa niya nga si Inday Turagbaknaga. Gapamati si mo programa sa Arana from Tiof Abunales. Good evening, Bumbudan, watching from Barangay Ali, Minobaan, Negros Occidental, si Remigio Garrido Jr. ni. Kag shoutout ko family Garrido sa Kabangkalan City from Mercedes. Okay, Garrido. Si Mylene or Daniel Docto, sinya pwede ka request paduding. Meron na kanta nga paduding. Sino nagkanta sinang paduding man? Daw ko lang ko kabati siya nga title nga kanta paduding.
Good evening, Bumbo Daniel. Dili tanan nung hair rocker, pero daw si John Lennon paglantaw ko sa imo. From Marcelo Piñafiel. Okay. Good evening tamyaw ko si Titong Bailon kag si Arnel Pinida. Okay. Nakakuhan ko na nabasang ko na gili. Ayos. May gabi, liog tamyaw Flores family kag Zunyo diri sa Mindanao from Che Flores. Tamyaw ko gali si Titom kag si Boy Edgar from Dumaguete City. Ronel Bailon Udtuhan. Bauper TV. Si ang paduding kay Pirot pala. Sige. Tanawon talang ko malambot na karon ang paduding kay kada mo damo pa sa listahan ko diho. O tanawan niyo bala ang pasunod. Lawig-lawig pa ni Banwa. No, pero may gamay na lang kita nga oras nga nabilin. Hindi bang gigamay kay may mga kwan pa. Mga kulang-kulang isa ka oras, no? Magabalik kita pagkaligad ginamang sang pila ka mga importante nga mga panumdom. Standby. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content. Kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agud mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories nga gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Kabumbo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaluon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties.
Madamo sang sahi sa pagpamasahe kay isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakahibalo bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga sab-a sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang sab-a nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok suni. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga sab-a, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga sab-a, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang sab-a nga saging. Ang saging nga sab-a ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang sab-a bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang sab-a nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga sab-a nga kinahanglan gid sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang sab-a nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang sab-a nga saging nagalubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslano iban pa. Ara pa kamo dira. Ang iban do naga piyong-piyong na karon nang dugay-dugay alas 8 kwan pa lang 14. No, alas 8:14. Bago lang nyo nakita sa Facebook Live ang saging nga saba. Namigin man ang saging nga saba, no? Daw paano nagadula ang imbos na nga kwan mo, nagadula ang imbos na pagpalamoy po isang lawas. O kung sige-sige kakaon sang saging nga saba. Okay, padayuno naton ang pagalingaw sa inyo sa silingang kagabihon. Walang iwanan, no? Walang iwanan hasta mag alas 9 sa gabi. No, kaya ang iban maupod pa niya sa kwan karon sa Rosario. Bumbudan, good PA, mga pari, pamati. Pamati sa mga pari, ha? Nugay ka muna sa tinuntun, ha? May mga pari, pamati subong, oh. Sa pagpamuno ni Father Rimbert Rivera, may pads, may gabilanda. Patukarada pakinason, pamati mga pari, si Palay, Bantayan, Ilog, Dangkalan, Kabangkalan. Tikita mo lang na, no? Ambot ko may ara kada pakinason, pakinason sa baybayon. Sa silak sang anlaw daw mo na pala ang kanta pakinason. Tanawon talang pads ko, hindi na pag-i-mute sang kwan karon sang Facebook Live. Gapamati kami sa imo programa sa Bumbuharan na greet ko lang daang amigo ko nga sa Pangayo TV nga si Nono Liansing sa may bangga din mga bangga PLDT. Kag si July Inasal sa may bangga PLDT man Bumbo Radio gid ang ginapamatian
Kag si Kas-A Sapatos kag si Skylark gapamati sa subong sa Bumbuharana sa May Bangga Arca sa Mansilingin kag si Kagawad Alpha sa May Maaw, Barangay Bakong, Bombo Radyo man ang ginapamatian. Okay, kag si Nifmer Talabahan sa May Maaw, request ko Hard to Forget from Tutong Ski. Okay. Sige. Din pag itong ibang di kagiinaman, may ari pa di. Good evening, Bumbudan. Pwede ka request Never Dream. Okay, si Lito sang Valladolid. Okay, tanaw talang karon na Lito, no, sang Valladolid kung makaya pa. Uy, ara na sila, binalik naman sila. Nagkadula-dula sila, pagkadugay-dugay, ara naman sila liwato. Daw namuot ko sa inyo, subunga. 17 minutos sa kiligat sa tagnang alas 8. Ti, patukaran ta na man anay. May ari pa diri isang kwan, gin-request nga dandansoy. Kagkadamo pa, may ako ang namunit, barumbado, o kinabuhi sa diin, mauli sa antiki. Mabugnaw, ang talon, it's hard to forget. Okay, sa kadamo-damo lang sa mga request. Pero pasunuron, tani, tubtub sa malabutan. Kag madamo pagit sa mga talamyawon. Nagasinulod lang talamyawon, hindi ko karapal ba? Okay. Sige, this time ang ambanon nga dandansoy, pero hindi ka mo magtulog ha, kay ini nga kanta, pampatulog ni sa lapsag. Pero ipatukar ko, subong ipabati ko sa inyo, pero hindi ka mo magtulog, punggin nyo lang ang katuyo. No, tudluan ko lang kamo galing sa inang para hindi ka matulugan. Kung matulugan kagin man, ibulus-bulus, salang mata, pipimiro, ang wala lang anay, ipiyong mo na. Pagkadugay-dugay ang tuo naman na. Para hindi lang completely matulugan, kaya nyo na. Kaya na sang kuring ko sa umamo, kagabi si gilibugulo ni sang ako ng asawa siya. Siya di. Siya ipabulong kining kuring, okay, ang isa ka mata, kapiyong, antibiotic. Sige ko ba, mahumlad na nakadugay-dugay. Pagkadugay-dugay ito, nagumlad ang niya mata, singko, basigin sunod niya kublaga, matulog, isa lang kamata na yung piyong. Pagkadason, ang tuo naman, para lang makatulog. Anyway, yari na ang ambanon nga dandansoy, hindi ka mo magtulog, kay patukaron taning dandansoy. Ginkanta ni Lolita Carbon sang banda nga asin. Ini ang ambanon nga halingid sa ang nagkumpos ni taga Negros gid. No? Taga Payaw. Ari na, dandansoy. Ako sa payaw, ugaling kung ikaw hilawon. Ang payaw, di mo lang nantawon. Dandansoy kung imo apaso, bisan magparo. Ugaling kung ikaw uhabon, sa dalan magbubon-bubon.
asawa mo ako. Dandansoy bayan ka ikaw. Pauli ako sa payaw. Ugali kung ikaw idlawo. Ang bayaw di mo lang lantawo. Ang payaw imo lang lantawon, dandansoy kung ikaw hidlawon. Oh. Pero pasugot ka mo nga lantawon yo lang kung may ginakidlawan ka mo, hindi yan nga kantuan yo gid. Kantuan ta. Hidlaw, malantaw lang. Mayong gabi, bumbudan patamyaw man, bi, please, kay Armin Nunoy Syukon, kag sa asawa niya nga si Inday Turagbak, gapamatigid din sila sa imo programa from Tiof Aborales. Good evening, Bumbo Daniel, patamyaw diri sa kanunoy, nagapamati kami sa inyo kumpuso from Angela Himar. Okay. Good evening, Bumbudan. Pwede ko ka request tuburan? Tuburan. Tanawon ta ha, kung malabutan na ning tuburan karon ha. Tuburan. Okay. Ang nag-request si Henry Sonquaco Palma Jr. Bumbudan patamyaw ko gali isang pamilya Hiko sa barangay Maaw from Clark Julian de Leon. May gabi Bumbudan, ginatamyaw ko lang tani ang amon lola nga nagapamati subong Angelica Honota. Maraming salamat Bumbudan from Meryl Ispago. Okay. Sige. Patamyaw lang kay Hernani Blanza sa Asyenda Maasin from Virang Blanza, classmate. Kay Teresita Palomares, may gabi man. Ginapasalamatan niya si Mayor Marvin Malacon kuno. Proud Ibi Magaluna. Okay. Kumbawa, Bumbo Daniel, Adil watching from Japan. Uy, Adil, kumusta ka na? Long time no hear. Bago ka lang kaya nakaminsahi ba? No? Sige. Ano ganing kumusta sa kwan? Sa hinapon? Ginkidis ka? Ginkidis ka, Adil. Hindi ko makita ang imuyang ngalan sa Facebook kay hinapon, hindi ko maintindihan. Okay, si Alvin Nombres, may gabi lang na, no? Wala lang yan siya. Wala lang ko request, Tamyaw si Art Apsay para, okay, from Art Apsay. Bumbudan, kapamati kami tamyaw lang sa pamilya Sumpay. Buboy Sanarias, Sumpay. To Daniel, shout out, man, kuda, Corazon Dikito. Uy, si Nivor, bawa kumusta na Corazon Dikito. Nakalusot man si Corazon Dikito. Daw maayo sa mga gabi, daw kaswerte sa mga gabi, no? Kadamo sila nagasululod, do. O mayroong gabi lang na sa kay Corazon Dikito. Okay? Good evening, Bumbudan. Ginatamyaw ko Bumbudan ang akong lola nga si Patricia Tubal sang Talok, Bago City. Pinmigin ni siya nagapamati kada Sunday, Bumbudan. God bless. From Gigi Togle. Okay, Bumbudan, idol sang bata ko, gid. Bumbudan, idol sang bata ko. Good evening. Request ko barumbado from Monstrologo. Ari pagid, request ko barumbado from Barangay Kabog, Juanita, ibili kay Kisha Astrologo. Okay, sige, salamat gid. Ari pagido, si good evening Bumbudan, liog ambanon my way. Okay, ang my way ginautod man na sang kwan sang Facebook, no? Kagkabudlay ang my way kung sa karaokehan, no? Kay gabunan na dayon, no? Okay. Din paginto. Patamyaw sa mga pamilya La Chica sa Kaduhada Street sa sister ko Dorothy La Chica sa
mga kabatchmate ko 79ers from Ilisga. Bumbudan gabarak ang ibong mga panamyaw ba? Bumbudan gabarak imo panamyaw ba? Baskugid ang imong programa from Buboy Sanarya Sumpay. Salamat gid Buboy. Nakuan gid subong do, nagtilingob gid sila subong. Okay. Din pagid. Bumbudan tamyaw ko happy birthday apo ko Ford kag family Kahulaw kag si Jabul Barangay Tugi Sinigaran from West Kahulaw. Mayang gabi bumbudan lug lang tamyaw sa taga Lapas Barangay Pakul Bago City labi na gid sang Akon Bana from Ida Rivera Atangan. Good evening bumbudan, request ko tani isang Banggianay. Banggianay. Sige, lista ko lang din Banggianay. Banggianay. Dinto. Banggianay, listening from Leon, Iloilo. Salamat, gid. Imi Akalyar. Okay. Din pagid si Catherine Alikto Suay, mayang gabi iman. Din pa to na naglapaw. Okay, good evening sir. Ginatamyaw ko si Jocelyn Taliedo sa Magalyon. Salamat gid from Catherine Alikto Suay. Good evening bumbudan, ginatamyaw ko gali ang akong lola nga si Judy Olminasan sa tanan nga Olminasan sa iligaran nagapamati subong from Ram Minason. Bumbudan lihog tamyaw sa family Atangan sa nga Purklangka Barangay Pakul Bago City from okay, nabasahan ko ng Gina, no? Ari pagid si Ram sino ni Ram Minason. Good evening bumbudan, tamyaw gali ako lolang okay dalang nagasulit okay, nabasahan ko na nagadulubli gali ang ilang mga sending ay pang padala din may mensahe. Ari pa si Kwan ara ka pa da si Sirwin siya ari pa ko samtang gahulat Rosaria si gapamati man si Strugli na samtang nagahulat siya sang Rosary. Hello to everyone bumbudan, thank you from lovely Longgakit. Good evening bumbudan, happy Sunday, request ko song Hindi Ako Laruan from Barangay Payaw, Nining Virginia Amerila, bao taga Payaw siya, no? Mauli Santike, request si Ma'am Jeline from Alvin Numbris. Okay, karon dugay-dugay, no? Kay padasunon ta lang. Good evening bumbudan, patamyaw lang ko sa amon Papa Ronald Padasas nga ginatupad gid ang radyo para makapamati sa inyo from Barangay Balabag, La Carlota City, Rowila Padasas. Good evening sir from Margie Luda Bayot. Okay, this time mga kabyanan, ang ambanon nga may iyan ni gyapon ni kuanan ni Verilio Pirot, ang ambanon nga may tigulo, ako ang namunit. Ako ang namunit sa pangpang sang gugma, ang akon ginpaon madamo nga litra, parutugin sakyan sang subli nga rusa, lawod sang post office, lawod sang post office ang ginagya niya. Lawod sang post office ang iya ginagyan, sang subri nga rusa parutugin sakyan. Ang papel nga puti akon linayagan, kamot ko kag lapis amo ang kansalan. Wala gid sing swerte ang akong pagpamunit, taw-taw lang nga taw-taw, wala sing paghulit.
Sa wala sing swerte, baruto bumalik. Nagisi ang layag, nabali ang tarik. Matinaw ang bubon, mas labi ang sapa. Kay among katiling bansang tanan nga isda. Ang timpol mo inday nga makailila. Amo ang nagbihag, sining huna-huna. Ang mga dalaga kung imo tuyoon, nagapuno bisyo nga dili magbaton. Kumabos na gani yatong pamatanon. Uwak na galagpok, kag nagapanagitlon. Ang mga dalaga kung imo tuyoon, nagapulo bisyo nga dili magbaton. Kumabos na gani yatong pamatanon. Uwak na galagpok, kag nagapanagitlon. Uwak na galagpok, kag nagapanagitlon. Ako ang namunit sa pangpang sanggugma. Ya puwak na galagpok kag nagapanagitlon. Ano yan ang butsing ganon ni Virilio Pirot sang pagkanta niya sang puwak na galagpok kag nagapanagitlon. Sambanon nga ako ang namunit. Sige, 33 minutos na nakaligad sa tag ng alas 8. May gabi bumbudan, liog lang tabyaw sang taga Lapas, Barangay Pacol, Bago City, labi nagid sang akon bana nga si Marvin Atangan from Rivera Atangan. Ida Rivera Atangan. Okay. Nagapamatigi ang Atangan family. Okay. Hasta diri sa Makati. Labot ang pagpanaymiyaw. Ayos. Sa subuya nga teknolohiya nga, bisan sa din ka pangalupalop sa kalibutan, malabot kaya sa panamyaw. May kabilan sa kay Merlin Sobribiga. Merlin Sobribiga. Mga diehard listeners man niyo, fans club, Bumbo Radio International. Good evening, sir, from Punta Taytay, Puro Kaingin Dos, watching. Maria Yolanda Lamis. Hi, good evening. Good evening, man. Hilin Rohilya Bawaan. Okay. Sige. Din pagid. Good evening, Bumbudan. Patamiyaw ko lang family ko sa Barangay RSB, Lacaldota City. Family Sakudit, request song ko, Knife. Ilista ko lang ni Knife, ha? Pero hindi ko siguro kung malabutan tani karon. From Pamela Campantero. Good evening, Bumbudan. Ginatamiyaw ko giling ako lola nga si Jo. Okay? Nabasahan ko lang ni Gina. Bumbudan, good evening from Asinda Puyas, Murcia. Aladino Alan Arca Sr. Mayang gabi, Bumbudan, palig ko lang tamyaw sa akon di pamilya sa barangay Tinampaan sa mga family Tuazon from Majilin Tuazon. Okay? Good evening, tampatamyaw, Bumbudan family Larusa kag Azores sa Silay City from Judilyn Ann. Good evening, Bumbudan. Ginatamyaw ko si nanay ko, Jenny Diamante, dala sa Silay City. Request ko sa Imuluyo, ulihing tubo. Okay, Imuluyo, ulihing tubo. From Emmanuel Grados, Diamante. Alipagid, good evening, Bumbudan. Ginatamyaw ko na Ibanez family, Bacolod, ga-live kami, Taguig City.
Anthony Ibanez. May lang nga pagpamati dira sa Facebook Live sa mga taga Taguig City. Good evening, patamiyaw ko from Valderrama, Antique sa mga kapatid ko, Kaparintihan Gomez family and Juanillo family from Johnny V. Sungkayawon. Okay. Sige, 36 minutos sa kalikat sa tag ng alas 8. Yari na ang isa pa ka gin-request nga ambanon ni Virgilio Pirot Jr. ang ambanon nga may tigulo Barumbado. Lang kalisot kung ako maaguman. Sari-sari nga bisyo ang ako nasudlan. Sangit sang pagkakaya sang akong ginikanan. Si nanay, si tatay mo sa kukyani. Ang tila negosyo ang ginapalabi. Halos adlaw-adlaw masunsun ang pagbiyahe. Ang ila pagpalangga wala ko mabatiyagi. Dire ko kag natunan ang bisyo. Sinihan kag bitahan ang ginabalik-balik ko. May makadto sa diskuhan upod sa mga amigo. Diligid mapaiway ang pagkabarumbado. Pati na ang pagtuong ko ginpasitaan. Ay ang huna-huna ko sa sinihan kagbitahan. Labi na kung nakita ko ang huplas nga larawan. Daw diligid mapanas sa akon panungguman. Sang ako ang hantong nga lalaki, tinubuan sang luyag sa isa ka babayi. Wala gid makasalir ang akong mga diskarte. Kay ang iya mga Ingles dili ako kaintindi. Dire ko pag natuit ang nan nga ang pag-ispila di dapat pasipadaan. Kay ang kinaalam manggad sang kabataan. Kay hiyas nga bandi labaw pa sa bulawan. Sa karon ako na ang nasandan, nga ako man lang gali ang may kasaypanan. Kay ang paghimakas sang mga ginikanan para lang sa buwas damlag sang ila kabataan. Di ko pag natulit ang nan nga ang pag-iskila di dapat pasipadaan. Kay ang kinaalam manggad sang kabataan. Kay hiyas nga bandi labaw pa sa bulawan. Kay ang kinaalam manggad sang kabataan. Kay hiyas nga bandi labaw pa sa bulawan. Okay, dali lang. Tuod na ginambal ni Virgilio Pirot Jr.
nga ang kinaalam hiyas nga bahandi labaw pa sa bulawan amo na nga kinahanglan may ara kita sa nga kinaalam, no? Kay amo na gani isiling nga ignorance of the law excuses no one. Kaya ginasiling nga education is very expensive but it is more expensive to be ignorant. Kinahanglan gid ang kinaalam. Sige. 41 minutos na nakaligad sa tag ng las 8. Hingagawon ko ni anay bumbukim ang mga talamyawon antes kita magbuhi pagid sa nga pila ka mga mapuslanon nga mga panumdom. Di na tong iban nga mga talamyawon. Ang iban naga-reply na lang nila, nagasinabtanay sila sa sa comment section. Siling sang isa to nga nakita niya kilala siya. Siya daw pati ako na dala na sa tamyaw. Okay. Sige. Mayong nga gabi man sa kay Jojo de los Santos. Happy watching po from San Fernando, La Union, nami mga sonata. Daw siling ni Jojo de los Santos. Good evening, bumbudan, shout out Al Yunis family from Bayawan. Angeline Al Yunis. Nagapanamyaw. Okay. Siling ni Alvin Nombres, yan nami isang radyo sa tupad mo bumbudan, pwede ako na lang na. Salamat gid. Nami giman ito ng radyo diri sa tupad ko pero hindi ni pwede nga kwaon. Kay ako na diya nga model ang radyo. Sige lang basi may mga promo dason ang bumbu radyo malabutan gina nga mapangatag ang mga radyo pero hindi ni pwede ining sa tupad ko. Okay. Din pagid. May gabi man sa kay Nintorm. Okay. 43 minutos sa kaligat sa tag na nga las 8. May ari kita dugang pang-request o kinabuhi pero i-play naton ina pagkaligad ginamang sa pila ka mga importante nga mga panumdom. Standby. Ano ang masami nga rason sa pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kaglabaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agud mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Mga
Bumbo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaloon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety. Ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy anti-ill kag malayo sa food problems. Mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Iban pa, ang iban nagkalapugday na natulugan na guro. Napiyungan ng iba do. Pero may iban nga nagasulod kay dugay-dugay sa aton nga rosary. Liw ko greet sa mga suki sa imong program si General Lopi Vidya, si Borge Erasmo, si Dr. kag General Fornan, si Judge Remy kag Purita Octaviano, kag si General Ray Cugia, Philippine Coast Guard 3 Balico and the company sa Bridco, si Reverend Vimond Durumal and Nonoy Gascon and Junel Elban Buena. Greetings from Bumutuni, Ukindo. Okay. May request nga o kinabuhi. Pero ara pa kamuda. Kung ara pa kamuda ti plate na lang ning o kinabuhi para nga daw medyo magpulupagsik kag madula ang katuyo. Sige aber, i-play nato na karon ang gin request kag gina nga baron nga may tingulo o kinabuhi. Iniksidlak sa adlaw sa sayo sa kabuntagon. Masudunta ang kataho maning kalibutan. Gidayan-dayan ang sa nahigmata nga kalanggaman. Nga nanagawid ning kabukiran. Patulong sa pagsalop sa kahapon ug sa dughan nga walay naglaylay, sa kasing-kasing nga way nagsaplay, sa makanako nga sinalikway ay magamay. Ug kinabuhi sa makasaw sa gagapno, anot sa pulog ning mga luha. Way kinutuban, way hunong ang iyang kitulungan. Ay ay ay, ay ay ay, nganong sakit man. Iniksidlak sa adlaw sa sayo sa kabuntagon. Masutungta ang kataho maning kalibutan. Gidayan-dayan sa nahigmata nga kalanggaman. Nga nanagawid ning kabukiran. Ug mo patulong sa pagsa
salom sa kahapuno. Sa dughan nga walay naglaylay, sa kasing-kasing nga way nagsapnay, sa mata nako nga sinalikway ay magamahay. Kung kinabuhi sa makasaw sa kagapto, nga gihanot sa pulog ning mga luha, way kinutuban, way hunong ang iyang gitungan. Ay ay ay, ay ay ay, ganong sakitan man. O kinabuhi sa makasaw sa kakapto, nga gianot sa pulog ning mga luha, way kinutuban, way hunong ang gitungan. Ay ay ay, ay ay ay, nganong sakitan man. Ay ay ay, ay ay ay, nganong sakitan man. Ay ay ay, ay ay ay, nganong Okay, ay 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 ay, nganong sakiton man. 9 minutos sa lamang nabilin nga magadagat kita sa tagnay nga alas 9. Hingagawon ko na lang di ang isa ka request ng nagligad pa ni nga Domingo mo. Para kay Rose Sario. Ang ambanon nga may tigulo, bakas ng lumipas. No, bakas ng lumipas ni Edie Peregrina. Kapag ikaw ang umibig at saka masawi, di mo ba daramdamin ito tulad ng pagdaramdam ko sa'yo? At kung ito ang siyang tunay na mangyari sa puso mo, ay baka naisin mo bang maglaho sa mundo? At kung ikaw ay wala na, at tayo ay di na magkita, mga bakas ng lumipas sinta ay lagi kong alaala. Gabi at
Bakas nang lumipas, nagdulong sa inyo sa oras, 5 minutos na ginamang ang nabilin ka ba natin sa ng alas 9. Okay, okay ka padra si sakay Lula Sabeth. No, si Lula Sabeth sang sitio Estaca, Silay City. Okay? Sige, mayang gabi lang daliwat sakay Lula Sabeth. Din pagid. Hi Bumbodan, pa-request naman po, paborito sang utod ko si Danilo Tuanzon, mabugnaw ang talon. Pero damalang alang naging siguro, no? Good evening po, Kabumbo, pa-shoutout po ka Big Ting family watching from Alabang. Okay. Halin sa kay Imiros Maramida, Oksinyo Kabigting. Okay, sige. Ang iban nga mga request siguro base daw malang alang gid. Do kay maari pa diri request nga mauli sa Antique. Okay. Pero madamo pagid sang madamo pagid sang request nga way pa naton ma-play, no? Do hindi kikiguan do ka oras. Damo pa banwa o haring listahan ko. Ang sunod ko na nga ipatukaron ang mauli sa Antique, may mabugnaw pa din talon, it's hard to forget. Sino ang dapat basulon, libis na nayon, o tamasak, paduding, may paduding pakinaso ni Father Rimbert Rivera daw. Hindi naging malabutan siguro pads mo. O may talamyawon po ko di galian na yun. Ay, kabudlay. Sige lang ha. Sa aton nga mga hindi ma-play ang mga request, okay lang. Importante, natamyaw ka mo diri sa kahanginan. No? May ari pa diri ho. Sige lang, daw hindi ko na makita mga talamyawon. Anyway, yari na ang panghingapos naton nga ambanon nga gadulot sa inyo banwa. Ang ambanon nga may tigulo, mauli sa Antique. Sa marayot nga eskwela, malawit rin nga sa marayot nagaumbra. Galagas kang oras sa kanahigayon, sa masiot nga palibot magamo nga sitwasyon. Maulikid ako sa Antique, mapalikid ako sa lugar na matauhay. Maulikid ako sa Antique, ay nahilaw ng gitaken, magturog sa balay. Ay kahiritlaw ang isda nga labas, ang linakwahan ka, linaka nga lawas. Sus kahiritlaw, pandikag sirikwelas, ang atis kag kamunsil, singkamas kag payabas. Maulikid ako sa Antique, mapalikid ako sa lugar na matauhay. Maulikid ako sa Antique, ay nahitlaw ng gitaken ang raha sa balay. Kung mahimo pa lang nga sa akin pagpanaw, madara ang mga butang nga nagkapagtura kang kahitlaw. Kung halos pa lang nga sa akin paglagaw, mapalong nagpagpalangga, nagkapagpuhin kang kamingaw. Maulikid ako sa Antique,
ako sa antike. Ay nahidlaw rin gitaken kay tutok kag inday. Ay kahidlaw ang dapya kang hangin, ang mga huminga sa pispis kahalin. Sus kahidlaw ang paray sa taramnan, ang pagsalag kang adlaw, ang pag-ugsat kang bulan. Maulikid ako sa antike, mapalikid ako sa lugar na matauhay. Maulikid ako sa antike, ay nahidlaw rin gitaken marigo sa baybay. Maulikid ako sa antike, mapalikid ako sa lugar na matauhay. Maulikid ako sa antike, ay nahidlaw rin gitaken kang raha sa balay. Maulikid ako sa antike, mapalikid ako sa lugar na matauhay. Maulikid ako sa antike, ay nahidlaw rin gitaken kay nanay kag tatay. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo. Okay, okay na. Sige. Nabater mga kabanan ang ambanon nga may tigulom uli sa antiki pang hingapos naton tuyang ambanon. Ang mauli sa antiki. Kag updanay kita buwas na sa palatuntunan na bumbuhanay sa udto. Upod gapon sa inyo anchorman ini si Bombo Daniel Lecciones para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo! All Bombo Radio Philippine stations nationwide will now pray the Holy Rosary. We enjoin all our listeners to be one with us in asking the Lord that our country be spared from any widespread devastation and death caused by the COVID-19. This Holy Rosary is aired simultaneously in 31 Bombo Radio and Star FM stations in 24 key cities nationwide. Amon kamo karon ginadapit sa pagpadungog sa mahal nga Birhen Maria, Iloy sang Dios, sa pagampo para sa mga sala sang kalibutan, sa pagpangamuyo para sa katawhayan, sang paghidait sa sulod sang mga panimalay nga Kristohanon, kag sang bugos nga Pilipinas. Ang ining Santo Rosario buylog nga ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank,
kag Florete Group. Magupod kita karon sa pagpangamuyo. Ang Santo Rosario. Ang Santo Rosario nagapahanomdom sa aton sa mga hitabo sa kabuhi sang aton mahal nga Birhen Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. Mga hitabo nga may kangtanan sa aton kaluwasan. Subong man, ang Santo Rosario isa ka epektibo nga bulig. Agud masunod naton ang Ginoong Hesus nga nagmatinumanon sa Dios nga Amay sa langit. Amo ini ang regalo sa Santo Rosario. Kung aton ginapamalandungan ang mga misteryo sang kalipay, ang mga misteryo sang kasakit, ang mga misteryo sang himaya, kag ang mga misteryo sang kapawa. Sa aton adlaw-adlaw nga pagpangamuyo sa Santo Rosario, ilabi na gid kung ginaopdan ini sang pagpamalandong sa mga inagihan sa kabuhi ni Santa Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. May dako gyud nga bulig kag subong man pagabungahon sa aton nga pagkabuhi. Gani, aton ipasaniyog ang pagpalapnag sining matahom nga debosyon sang aton mahal nga iloy sang Santo Rosario. Kay ginasiling naton, ang pamilya nga nagapangamuyo sa Santo Rosario sing ululupod, sila man magapabilin nga hugpong. Kag magiliu sa upod sa atong Ginoong Hesus, upod sa Amay ka sa Espiritu Santo sa langit, paagi sa pagtabang sang aton mahal nga iloy, ang Birhen sang Santo Rosario. Sa ngalan sang Amay, kag sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Dios nga Amay, nga makagagahom sa natanan, magbubuhat sa langit kag sang duta. Nagatuo ako kay Jesucristo, iya anak ang bugtong aton Ginoo. Nagimalamkon sa gahom sa Espiritu Santo, ginanak ni Santa Maria nga Birhen, ginsakit sa sugod ni Poncio Pilato, ginlansang sa krus na manaray kag ginlubong, nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo ka adlaw nabanhaw siya nga naghalin sa mga minatay, kumayab sa mga langit, kag nagalingkod sa tuo sang Dios nga Amay, nga makagagahom sa natanan. Gikan dito nagakari pa siya liwan sa paghukom sa mga buhi kag sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gingkaupdan sa mga santos, sa pagkawala sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga walay katapusan. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga napatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay kag sa Anak kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. Aton pamalandungan ang mga misteryo sang himaya. Ang nahauna nga misteryo sa himaya, amo ang pagkabanhaw ni Jesus.
Ginapangita bala ninyo si Jesus nga taga Nazaret, nga ginlansang sa krus, wala siya dire. Nabanhaw siya. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, pagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaduha nga misteryo sa himaya, amo ang pagkayab ni Jesus sa langit. Si Jesus nagbalik sa iya himaya, kag naglingkod sa tuosang Amay. Samtang nagabindisyon siya sa ila, nagbulag siya sa ila, kagindala siya palangit.
Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawan ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga mong mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi nga gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikatlo nga misteryo sa himaya, amo ang pagkunsad sang Espiritu Santo sa mga apostoles kag kay Maria Santissima. Napunan sila sang Espiritu Santo, kag nagsugod sila sa paghambal sa iban nga mga lingwahe, suno sa ginhatag sa ila sang Espiritu nga ihambal. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imong ngalan,
umabot sa amon ang imo ginharian. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ikapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kadala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaapat nga misteryo sa himaya, amo ang pagdala kay Maria Santissima sa langit. Si Maria nagsiling, Ang akon tagipusoon, nagadayaw sa Ginoo, kag nagakalipay ang akon espiritu tungod sa Dios nga akon manluluwas. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawan ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit.
Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw. Kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga ang mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may nakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikalima nga misteryo sa himaya, amo ang pagkuruna kay Maria Santissima, nga reyna sang langit kag sang duta. May isa ka babayi nga ang iyabayo amo ang adlaw. Ang bulan yara sa idalom sang iya mga tiil. Kag ang iya ulo may korona nga 12 ka mga bituon. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon.
kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Maghimaya ka Hari, Iloy sa kaluoy, kinabuhi kinatamis, ginalauman namon. Maghimaya ka, nagapangalaba kami sa imo, nga pinanubol nga mga anak ni Eva. Nagapanghakol kami, nagabako kag nagapanangis kami, siningdutang mga para igalampo namon, ilingig mo sa amon, ang imo mga mata nga maluluyon. Ag sa ubos nga matapos, ang pagsugod mo sa amon, ipakita mo sa amon si Jesus, bunga nga santos sa tiyan mo, o maluluyon, o mahiluklogon, o matamis ulay nga Maria. Igampo mo kami, Iloy nga santos sang Dios. Agod manintakos kami sa mga pinanakda ni Kristo. Pangamuyo. O Diyos, kay ginduwas man kami sang imo bugto nga anak, pinaagi sa iya kinabuhi,
kamatayon kag pagkabanhaw. Nagaampo kag nagapangamuyo kami sa imo, nga nagapamalandong sa mga misteryo sang Santos nga Rosario. Sa balahan ni Birhen Maria, makasunod unta kami sa mga ginitudlo, sa mga santos nga misteryo, kag madangat unta namon ang mga ginsaad sa amon, tungod kay Jesucristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Madamo nga salamat sa inyong pag-upod sa sining Santos nga Rosario. Kabayng ang paghidait sang Ginoo yara gihapon sa inyo. Maayong gabi sa inyo tanan. Ang Santo Rosario buylog ang ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. We just prayed the Holy Rosary with the intention that our country be spared from any widespread devastation and death caused by COVID-19. Join us again tomorrow, same time and same station. Thank you from Bombo Radio and Star FM. We have come to the day's end. Let us rest from the day's work, that we may awake refreshed and renewed. God, in your mercy, we have this time to rest. We pray for your unfailing help and protection each day. Forgive us for our failures, for our selfishness towards one another. Open our hearts to forgiveness and reconciliation. Ease the burdens of the troubled and bring joy to those in sorrow. We pray for the safety of the province and those guarding the well-being of our nation, and for all those with great responsibility. Continue to shower us with your blessings for our families and preserve the unity of our society. Ladies and gentlemen, you've been listening to radio station DYWB, a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated, as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators, Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 95. The Bombo Radio Philippines corporate song. You are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. The reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the Bombo and
anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, and justice for all. Make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, and justice for all. Make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are